are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining Miyerkules, sa kapiestahan ni San Enrique, Hari. Ang matarong nagakalipay sa imo kusog o Ginoo, kag nagahugyaw sa imo dako nga bulig, imo siya ginhatagan sang iya naluyagan. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginbugayan sang bugana nga grasya si San Enrique, agud iya matalupangdan nga ang pag-alagad sa mga butang nga langitnon, labaw sang sa pagdumala sa mga butang nga dutanon. Paagi sa iya pagampo, nagapangabay kami nga sa mga taobhunas sining kalibutan, magtinguha kami sa paglambot sa imo nga may maputli nga kalag. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 11 bersikulo 25 tubtob 27. Sadto nga tion si Jesus nagasiling, nagapasalamat ako sa imo o Amay, Ginoo sang langit kag sang duta.
Kay gintago umiini nga mga butang sa mga maalam, kag may tinunan, kag ginpahayag sa mga magagmay. Huo, Amay, kay amo ini ang imo nahamutan. Ang tanan gintugyan sang akon Amay sa akon. Wala sa may nakakilala sa anak, kundi ang Amay. Kag wala sa may nakakilala sa Amay, kundi ang anak, kag ang bisan sino nga nahamutan sang anak, nga ipahayag ang Amay. Para sa aton pagpamalandong, aton liwat abi-abihon si Reverend Marvin Labasan, Deacon sang Diocese of Bacolod, para sa iya pagpaambit sa aton sang iya refleksyon na hanungod sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Reverend Marvin. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa aton mga tagpalamati sa kahanginan. Ang ebanghelyo nga aton nabatian, nagahambal kag nagasaysay sa aton sang isa ka pangamuyo sang aton Ginoong Hesukristo. Kakon sa diin, siya nagsiling, O Amay, Ginoo sang langit kag duta. Nagapasalamat ako sa imo, tungod kay ginpahayag mo sa mga di maalam, ang ginlipdan mo sa mga maalam, kag may mataas nga mga tinunan. Ini nga pangamuyo sang aton Ginoo, nagahambal sa aton sang duha kasahi sang manugpamati nga kun sa diin ini nga pangamuyo ginatugyan. Una, amo ang mga skriba kag ang mga Pariseyo, mga tawo nga ginakabig sang sadto nga tiempo nga may mataas nga tinunan sa balaan nga kasulatan kag sa mga layi sang Ginoo. Pero tungod sang iladako nga kaalam, kung kaisa, ang mga milagro kag misteryo nga ginapakita sang aton Ginoo, indi nila dasig mapatihan. Amo man ina sa aton nga pagpangabuhi bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko, samtang nagataas kag nagadamo ang aton tinunan, sa nagkalain-lain nga mga patag sang edukasyon, may tendensiya kita sa pagkalkula, sa pag-istima, and sometimes we think too high of ourselves. Pamatyagan naton, halos tanan na balaan naton, tanan maeksplikar naton, tanan maisip naton. Kagbangod sang sini nga panimuot, wala na sing lugar para sa anuman nga mga misteryo nga hindi mahangpan, hindi maeksplikar. But unlike the second hearers, the children, whom the society considered not special, not that intelligent, not that significant, ang mga kabataan, puro, inosente, kung ihalimbawa ta ini sa isa kasuludlan, wala sang unod, and it will be easy for them to believe and to accept the truth of the kingdom. Why? Because the truth of the kingdom, ang misteryo sang ginharian, ang misteryo sang Dios, ang misteryo sang aton Ginoong Hesukristo, go beyond calculation, go beyond estimation, and sometimes it cannot be explained by human reason alone. The mystery of the kingdom can only be accepted with the heart that trusts and with the heart that has confidence to the promises of the Lord. Kung nagatako kag nagatubo kita sa masami, nagasandig na lang kita sa ikasarang sang aton utok, sa ikasarang sang aton kaalam. Kagung anuman nga mga butang nga hindi mahangpan, hindi maintindihan, hindi maeksplikar, patod. Aton ini nga ipanginwala, aton ini nga hindi pagsapakon, ukon aton ini nga usisaon, agod ini maeksplikar sang tulid, maeksplikar sang klaro, maeksplikar sang patod. Pero, ang ginharian sang Diyos goes beyond
the power of the human reason. These truths can only be understood by an empty heart. Ano ang buot ko sing ganun sini? This explanation is beautifully explained in the lyrics of Memo Perez when he said, "Basong may tubig, lagyan mong muli, aapaw dahil wala ng silid." When we think too much of ourselves, we are like glasses full of water. Maski ano pada ang ibutang nimo, maski ano pada ang isulod nimo, inatanan mausik, inatanan mauyang. Nga kay puno. Pero ang mga kabataan, they are like empty glasses. They are open, and the truths of the kingdom, they received it without calculation, without estimation, without explanation. Only belief, only trust, and only confidence in the Lord. Sa aton pagpangabuhi, hindi ta mag-ekspektar nga maeksplikar ta ang misteryo sang Dios. Kaysa tsimpo nga maeksplikar mo na inang Dios nga ginapatihan nimo, hindi na Dios. Diyos mo na ina. Kabay, ang Diyos magbendisyon sa aton tanan. Amen. Madamo gid nga salamat, Reverend Marvin, sa pag-share diri sa amon sang imo tiyempo, kag sang imo reflection na hanungod sa aton ebanghelyo sa sini nga adlaw. Sigurado kita nga madamo gid sang natun-an, kag nakahatag gid ikaw sang inspirasyon sa aton mga tagpalamati. God bless you, kag hasta sa madason, Reverend Marvin. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape, bakod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheets. Standard time, 23 minutos na ang nakaligas sa oras nga alas 4 sa aga. Maynghaga Pilipinas, maynghaga Western Visayas, Siyudad San Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong, Miyerkules naman kita sa karon adlaw banwa, petsa 13 kita sa bulan sang Hulyo, tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob balas sa isang takna sa subong iyang aga sa pagdron sa isa pila ka marga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sang entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdron sa mga balita sa subong aga. Ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field, subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabila-pila ka mga pangunang mga balita ato niya nga tutukan sa subong yang aga mga top stories of the day. Nga ato niya nga diskusyonan ang
anay administration ni Mayor Bing Lunardia nagapanindugan nga mayara sang contractual agreement ining AstraZeneca kag syudad sa Bacolod kay man ang present administration hindi magbayad no sa sining mga bakuna nga ti natala na man nga sa idalom sang kontrata sang syudad kay man nagkala-expire na didto iya sa Department of Health Metro Manila kag ang vaccination no roll out sa pagbukas sang klase sa probinsya sa Negros Occidental nagsugod naman ibalaon ta dugay-dugay sa ato nga merkado no mahal ang presyo pating itlog do tanan na lang nagamalahal halin sa manok sa itlog no amo ning epekto sa karon ho mga balita pungsud nun ang pagbukas sang klase sa August 22 na kag subong man sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo sa dugang pa iyang mga balita pungsud nun nga aton iyang tutukan mandri sa aton iyang paratuntunan sa subong iyang agang protesta sa West Philippine Sea kay man sa ruling sang arbitral tribunal ti anom na niktuig ti nga iyan isang Pilipinas ti ara mangyapon ang China do gid pamati ang balita nagikan sa luwasang pungsod no nga aton iyang tutukan man sa subong iyang aga aton man iyang diskusyonan sa gyapon ang padayon iyang epekto sang inaway ang agresyon sang Russia sa Ukraine no lakip ng iba niya mga kapungsuran gidya ti apektado kag subong man sa ato riyang mga kabombo kahapon ang funeral ni Japan Prime Minister Shinzo Abe kag speaking sang Japan dugay-dugay Bombo Kim mangin kaupod nato ng ato niyang bombo international correspondent direkta iya sa Japan Sir Josel Palma no kay may hampang no damo tong mga activities sa Japan kay nga may hampang naman karon si Donnie Ahas Nietes versus Luka sang Japan. So kag subong man pila pa ka mga nagapangunang mga balita ato niya nga tutukan samtang kita ang nagapangalagad sa subong iya nga gadrigid lamang sa Miyerkules naman nga edisyon sang aton iya nga paratuntunan. Bombo Kim hindi na pagpadugayon pa kay mangin kaupod naton si Sir Josel Palma no sa aton iyang bombo correspondent iya mga kabiran direkta iya sa may Japan. Mangin kakaupod naton siya sa subong iyang aga sining hampang no hingagawon taman si Sir Josel no kay ining hampang ni Donnie Nietes no. So, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no? Damo mga nagkakalanabo sa Japan, mga activities subong, no? Sa aton iyang mga kauturan, no? So, amo niya, ang iya sining hampang ni Donnie Nietes versus Kazuto Ayukawa. Ang pronounce ni no although ang gina-claim syempre subong ni Nietes nga ma-restore ya no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ma-reclaim ang title kag ma-restore ang Filipino boxing pride sa subong iyang adlaw iya mga kabinan sa Japan ining much awaited rematch sa tunga ng 4 Division World Champion Donnie Ahas Nietes kag World Boxing Organization World Super Flyweight King Kazuto Ayukawa no sa sini no subong iyang adlaw sa aton iya mga kauturan sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya mga kabombo sa Otas City General Gymnasium no so ma-rematch gid ini sila. Na-perde niya na niyang iya kontra di ubot sang sadtong 2018, no? Si Nietes, so ganti sa edad nila, si Nietes, 40 anyos, si ining Ayukawa
33 years old, bata pa, no? That was New Year's Eve sang 2018 sang napierde sa Cotai Arena in Macau, China via split decision. Ining boksidor halin sa Japan na pierde ni siya ni Nietes o galing tanawon ta karon kay ti syempre ining Japanese boxer nga ni nagalao man ni siya mo nga mabawi ya kay ti lamharon pa siya. Bombo Kim, no? Ara na si Sir Josel sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Mangina kaupod naton sa subong iyang aga ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Japan, Sir Josel Palma. Sir, maayong aga. Sir Josel. All right. Wait, sorry, nakamute. Okay, sige sir, good morning. Good morning, Bumbuan. Kag sa tanan niya tagpalamati isang bumbo dira sa syudad sang Bacolod, jag probinsya sang Negros Occidental. Maayong aga, bali 27 minutos makalipas ang takna diri sa alas 5 sa aga. Kaga 23 degrees Celsius ang ato niya temperatura, maulan subong ang panahon, Bumbo. Maulan na ang panahon sa hampang ni Nietes, sir. Kag ni ano ginawag mong pronounce dira ay Kowa? Iyoka. Ano, sir? Iyoka. Iyoka. Okay, sige. Iyoka. Sige, maulanon, sir. Yes, oo. So, bali ang order rematch para sa World Boxing Junior Bantamweight title holder nga si Kazuto Iyoka kag ang former titleist niya si Donnie Nietes ang opisyal na ginpahayag kag ini natala na subong nga adlaw July 13 sa Ota City General Gymnasium sa Tokyo. So si Iyoka ang mayara nga 28 ka daog, 2 ka perde, 15 diri ang daog paagi sa knockout kag ini siya ang nalutos na sang 2018 December 2018 ni Donnie Nietes Ahas nga kun sa diin ini si Nietes ang nagauyat sang 43 ka kadalagan, isa ka draw kag 6 ka kalutusan kag 23 sini ang pagdaog paagi sa knockout. So ining una nila nga hampang Bumbo sang 2018 ini daw may kontrobersiya man gana ini Bumbo kay daw diri nagdaog diri si Nietes via split decision. So subong iya amo ayini ang ginhiwat didto sa may Macau Bumbo so subong bali amo ni ang ginaano nga rematch nila subong kag ang duha ka partido isa handa na ini sila subong adlaw Bumbo So si Nietes naga-edad na ini sang 40 anyo subong kag wala siya makahampang wala pa sa kaagi ka balik sa ring just until sang April 2021 kag isa gijak tuig, sir. Yes, Bumbo kag ini naman ang aton nga ini si Nietes bali nagbalik sa iyang porma kag nakaagisang duha ka hampang pagbalik niya iyang ginperde diri si Pablo Carrillo kag nag-draw nag-went draw kay Norbelito Jimenez sang last December. So ang ining fight Bumbo ang World Boxing Organization nag-ordered sang fight a couple of months back kag now ining si Iyoka after nga ining si Iyoka ginperdiya man ini si Aston Palecte for the sa bakanti naman iyang World Boxing belt sang June 2019 kag nadepensahan niya man ang iyang nga belt against kay Javier Centron kag kay Jose Tanaka kag kay Francisco Rodriguez Jr. kag subong man pati kay Ryoji Fukunaga. Subot silingon Bumbuan sa 5 niya kahampang puro niya gid ini na depensahan ang iyang belt.
So ining si Yuka subong nagapangiraron sang 33 anyos kag ginakilala man na 4 division world champion, no. Nga ini kung sa diin ini siya nag-uyat sang mga belt sa 105, 108, 112 and 115 pounds, no. So ini naman si Nietes ang na-achieve man o nalabot man ini ni Nietes ining mga 4 ka division na bumbo ano. So subong wala pa mabalaan diri kung sino ang magadaog diri sa ila or ini ginatawag nga revenge o kon pagtimalos o kon ma-depensahan man ni Nietes ang iyang pagperde diri sa iya sang nagliligad bumbuan. Oo. So, balantayan ni kay although kay split decision to sang 2018 ang ilang hampang. Subong kay 40 years old si Nietes, 33 anyos si Iyoka, no? So, butang balon sa edad, tanawon ta kung polo pareho man tong natabo bla kay Donaire, sir? Yes, amoy na bumbo So, diri wala ta kabalo pa diri kung anong matabo kay kun aton tanawon kun ang height is may advantage ining si Yuka kay 5 feet 5 inches ini siya, samtang ining si Nietes is 5 feet 3 inches. Then ang ilang reach bali 66 ang reach ni Yuka while 65 inches lang ining si Nietes. Then sa total fights niyang ni Nietes niya 35 man ang record dire kag 22 ang knockout. Then sa 28 ni Hyuka duha dire ang ang perde kag 15 ang knockout bumbuan. Okay, sige. So kamusta dira, no, sir? I mean, kabalo ko mga Japanese daw busy sila daw hindi na mo nang pagtutok gid sang boxing, no, unlike sa aton diri sa Pilipinas ang mga fans bala. Pag bumbuan, pag very mga kilalang mga Japanese boxers nagatutok man na sila bumbuan, no. Okay. So tanawon ta karon kun makahingagaw kita kay very busy kita subong basi makaabot kita karon sang time basi makahatag man kita karon sang update para sa Suna Libre kun maabtan ta karon, no, kay very busy gid subong, no. Kaga daw pagkabalo ko labi na gid niya daw Negrosanon ining si Nietes bumbuan. Correct. Oo, taga Negros gid si Nietes. So nalang kag manangaton yung mga tagpalamati nga mabal-an ang resulta sini karon bumbuan, no. So siguro pag may time kita karon kag makahingagaw kay busy man kita sa work. So ihatag naton ang mga latest update pero kung makahingagaw kita bumbuan. All right, sige Sir Josel Palma, sir, thank you so much for your time. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid sa ato diya nga Bombo International Correspondent na Sir Josel Palma, direkta iya sa Japan. Gina katad-katad lang ni Sir Josel iya tiyempo kay busy gid siya sa bungad daw so aga pang banwa nagpakigangot naman kita sa iya. No, so bantayan tani, no, ang ining hampang ning ni Donnie Ahas Nietes, no, 4 division world champion, no. So kay siya giding nagdaog sang last time, of course sa Iyoka, very young man, no, 33. So kung tanawon mo ang iyang edad, no, sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, mas may edad-edad si Nietes kumparar sa iya, no. So taga-diri gid nga daan sa aton si Nietes, no. Diri sa aton sa Murcia, Negros Occidental. So sa mga kasimanwa, sa mga of course sa pamilya ni Nietes, no, I'm sure excited na kamutanan para sa iya sining hampang. Okay, sige. Going back diri sa aton nga pangalaga diri sa local naman kita. Chikero naton unang hugnat sa balita sang patrol subong iya nga aga.
halos na lang tanan, no? Mga nagapanguna nga mga balaklon bombukim doon kasi naka. Kahapon to, syempre gin-check na to ng pandesal. Mayong pandesal ya kay ma-adjust mong kadakuon niya, no? Ang presyo tood. Mayo man nga sa diet man, bombukim, no? Ang presyo abi, di ba, tag 2 pesos pag nga pandesal mo. Kung sa una do dako-dako or ang 5 pesos, subong yan, majutay-jutay. No? Pero pwede ka-adjust na sa sizes sila ga-adjust. Pero ang iba niyang mga balaklon doon, hindi mo gina-adjust. Na pareho ng itlog, alam nga man, i-adjust mo pag gamayon mong itlog, kundi nabuka to. No? Kay ang ginahambal na may mga pagmahal naman. Tanawon ta, kung nagmahal, man gidya sa aton, driya sa Bacolod naman niya. Or steady pulse lang. Kay do halos sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Kaya marang inflation bla, no? The rate, no? Normal na yang magtaas gidya tungod sa sitwasyon naton, hindi lang man niya sa aton, worldwide, no? Because ni gani, no? Ang Russia ni nga way nagpahiga-pahimuyong bla. Kung nagapahimuyong ni sila, titari hindi kita shadow bla ka-apektado. Subong, anhon mo na kay way nagapahimuyong, no? Hindi lang sila yasang Ukraine ang apektado, bugos nga kalibutan. No? Kaluluoy lang ang pungsod nga pigado. Kaluluoy lang ang pungsod nga pigado nga daan, do ka damo paggahaman. No? Tingnan mo musdok na lang, sinong maapektuhan? Ang mga konsumidor, ang mga ordinaryo nga mga tao. Subong tanawon tabi kay mga manok na gaminahan kay tungod nga ginakulang yang supply, no? Ginambal naman subong ting itlog naman kung apektado naman ang presyo sa sini. Checkera naton. Una nga hugnat sa balita sa patrol sa subong iyang aga, Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Zoman, live diri sa Libertad Public Market na subong nga adlaw sa Miyerkules. Mabuan, tayo mong ginambal naton nga base sa uli mapahimuyong nalanggid tani. Kundi magpahimuyong tong mga todta sa Ukraine o kag sa Russia. So, babuan, sa aton man nga pag-check sa mga presyo sa nagapanguna nga balaklon, hindi man ni mapaulihi ang itlog. No, kay ang itlog adamo dahil sinisang purpose niya. Mabuan. Kag may mga nagakayang lain nga itlog but mostly ang ginabakal tagedya amo ni ang taban bala. No, ginaluto tabi sa aton panimalay. Kag ang mga itlog nga ini bambuan may mga nagakayang lain diri nga sizes, no. Kag makapili ka kid. So diri sa wait lang, babaan. So, dere sa Libertad Public Market, bambaan, sa samputan, gidnayon, may ari diri sang baligyan, sang itlog, no? Kag, kamustahon ta ang presyo, kung diri sa syudad sa Bacolod, nagtaas, manggid, o kung retain lang siya, o kung nagnubo, bambaan, kaysa manok palang daan, nagbahal na mo. O diri sa Bacolod, may ara sang 200 to 210 pesos bambuan. Pero according sa aton sa mga manugbaligya, nagbarato panagani, no? Dito lang sa Manila, nagmahal kag may shortage pa. Diri sa aton, okay pa man ang supply, but tidin malagahalin ang itlog kundi sa manok, bambuan. Asa subong way pa na resolve kung anong unang nagwa manok yun man kung ang itlog. Oo. Oo, ginadibatihan na mo. Anyway, importanteng presyo. Subong nagmahal, subong wala. Bombo Grace. Yan, di ba, Bomboan? Hindi tayo palibog kung anong nauna. No? Importante ang aton bulsa, Bomboan, kung makaya pa niya ang presyo. So, oo. Good morning. Sige. Sige, Bomboan. Good morning. Anong pangalan ta? Wait lang. 97. Sige, Bomboan, may monitor kita garusat. Oo, kay nag-eco ta? Oo. Palihog na na ipahinay. Okay. Okay. Ang aton sa nga interview, Bomboan, isa ka lalaki nga do dag-edad sang 20s. Pila ka naga? Pila nang edad? 18. 18? Mark Caballo. Atleto?
Kabanyo. Kabanyon? Okay, si Mark Kabanyon, 18 years old, nagabaligya itlog. Inyo, ginibaligya. Kung nagabantay ka lang din. Bantay na ka. Bantay. Kasi nga siya how? Sa utod na kan. Utod mo? Okay. Bombo Grace. Yes. Lapit gid sa imo dang radyo nga naga-monitor. Siguro Gumamati sa babuan. aton. Hindi ko man mabatian pero mabalanon gid kay maglabay ko na day. Magtapos ko report babuan, mabatian kung nagapamati sila sa aton. Oo, kay naga-eco. Anyway. Damot ang mga utod ng mga listeners sa libertad mo, no? Yes. Anyway, nagmahal ang itlog ni Mark. Mark, ang itlog mo nagmahal? Mahal gid. Mahal subong. Okay. Ariyo, bambuan, ipanta bala ang aton nga cam, no? Sa itlog. May sizes ng itlog. Kita ko Yes. na. May small pa, may medium, may large. May large. May Oo. extra large. Yes, bambuan. Ano daw itlog ni Mark nga baligya? May ano sizes? yung mga sizes nga available subong sa imo, Mark? Aray, XL, tapos large, aray medium, aray small. May small. Aray, XL aray. Dason? Aray large, Large. Dason? aray medium. Okay. So, mo natabi sa large be. Tagpila ganing large? YXL? I mean, ang XL ta. 240. Tag 240 ang tray. 240 ang tray. Sa nagligad, sang wala pa nagamahal ang mga balaklon ta. No? Ang crudo tabi. Pila na ang presyo sang XL nga isa ka tray be. Tag 225. Ang vegan. 200? 225. 225. Bamuan, 15 pesos ang diferensya. Subong? 240 pesos. Na mahal, 15 pesos. 15 pesos, ginang diferensya, no? Yes. Next sa large. Next, sa large naman kita. Ang itlog na large ni Mark. Oo. 225. 225 ang tray, subong. 225 ang tray. Doiya lang sang presyo sang XL sa una. Oo. Sa una, pila na? 225 ang tray sang large. Tapos ang isa sa nibabuan, 7 pesos and 50 centavos. Sa una, pila na ang large? Sa una, pila ang large? Tag 210. 210 by babuan. 15 pesos, gid, no? Yes, Pero 15 pesos again. Kung binilog, pila ang binilog na ang presyo? 750 subong sang una? Sa una, pila ang presyo sang large sa binilog? Tag 7. Tag 7. Sa lapi. Okay. Pila gani ang isa ka tray? Pila ka bilog? 30 kabilog. 30 pieces. Okay. Next, kadto kita sa medium niya. Medium ne. Ay, sorry. Ari gali. 7 pesos bamuan ang isa ka medium itlog, no? Pila ang tray? 210. 210. Tiga dya. Tag 200 lang. Okay. Nagtaas siya sa 10 pesos bamuan. Nag 210 from 200 pesos. Na ano na yung bulan sang ano? Nag 200 ang presyo. Alipat na ko, dogay. Dugay na gid. Mga pila na ka bulan rayhan? Mga sanim lang to egg. Dugay na. Okay, sang May. Sang May, pila tong presyo? Di na maanoan kay dogay. Dugay na. Pero dugay kayo nagabantay. Okay. Hindi kayo sa medium, no? 7 pesos, bamuan, medium. Ang area ho, ano na siya ya? Napilian lang. Ginapilian. Bambuan, mayroon din nga, itlog nga mabakal mo siya, 3 to 20 pesos or 20 pesos, bambuan, 3 ka itlog nga bakal mo. 200. Din sila kakuha sang supply, Bombo Grace? So makadto kita sa ginakuhaan sa supply, Mark, din ka magakuha. Bantayan naman. Bantayan. Sa dito guys, bantayan Cebu. Cebu, bantayan. Mabuan Cebu, sila ako na mabuan yakwa. Tipila man ni ka-tray mapaubos ni Mark everyday? Si Mark, pila man ni ka-tray mapaubos ta everyday? Depende man. Depende man. May bakal man, may hindi man bakal. Sample day kagapon, pila ka-tray na ubos?
Hindi ko man maanohan kay Estimate tabi, estimate. hindi ko man estimate. 20 ka, Trey? Hindi ko man estimate kay kalabuot lang ang itlog mo. Ga? May gaabot lang. May ginahaplan lang kami din. Anong yung inamin mo? May gahatod lang sa akon ba? Hindi man manan kung pila ka tray maubos. Hindi mo palaan ko pala ka, Trey. May nag-order na daan, pre-order. Wala man. Oo. So, bambaan, di yan ma-estimate kung pila ka tray, pero sobra sa pulo. Sobra sa pulo. Sobra sa 20, be? Sobra pulo. Sobra pulo lang. Okay. So, ang gabakal sa imo, kalabanan, isa gid ka tray, or di tray, or mera lang pulo lang bikabilog. May ano man, may amo lang na. Tagpulo kabilog, yung iban. Bilog. Oo. Grabing kakusog sa monitor sa aton dra, Oo. no? Ti si Mark 18, parang ga eskwela pa ni, na graduate na senior high, no? Eskwela ka pa lang, Mark, ay. Anong imo nga grado? Grade 11 pag maabre na. Nag-grade 11. Naman mo monitor ta. Diin ka eskwela? Guys, Escalante. Escalante ka pa? Tingnan, dari ka sa Bacolod daw. Ay man, ang face to face. Wala pa man face to face. Pero taga-Escalante ka mo. May parinti ka lang sa Bacolod. Munang utod mo? Utod lang direct. Okay na din siya ko, no? Nga nagabaligya sa itlog. Dogay ra. Mayo kayang ilang pwesto mong buwan, samputan gid. So meaning, For sure hindi na mo nagabakal. Si Mark, Yes. okay man sa iya, mabalik na klase, face to face na? Okay man sa imo mabalik na klase, hindi ka na di ka bantay itlog mo. Okay, kay para namin man face to face mo. Namin pag face to face na. Mas nami ko na ba pag face to face nati, hindi ka obra kag makakita. Kwarta okay lang sa imo. Okay naman, basta mapadayon ng eskwela. Very good. Ano gusto mo nga course sa ulihi ako? Smiling face. Why pa? Ano ni siya? Pag grade 11, senior high? Yes, man. Pag grade 11, senior high na siya. Senior high school. Okay. Timayo man no? At least excited siya para sa face-to-face classes. Kag mayo ya, kaya iya ga sideline siya, gabaligya siya subong ya, ga paninguha. Gid sa pangabuhi. Yes, very good kay Mark, no? Mark, nga abi nagmahal, no? Ano sa imong reason nga nagmahal ni ang presyo sa itlog? Ano ang rason nga nagmahal ang presyo sa itlog? Sa imo nga pag-obserbar. Dagmahal magit subong tanan gyud. Okay. So, bambaan, according kay Mark, di nagmahal naman tanan. Masabay man ning itlog. Ang number one, di nga ginakuhaan sa itlog bambaan sa Pilipinas. Amo ning sa Calabarzon nga area, no? Amo na ang nagapanguna ang ginakuhaan ta sang supply sa itlog. Diri sa Bacolod, may ara, may kita diri nga do Yes, bantog man man. nga farm na bla. Pero tislaya sa Cebu, nga sa Cebu sila pagakwa, mas barato. Sir Mark, nga sa Cebu ta gakwa. Hindi, diri sa ato nga probinsya. Nga dito pa sa Cebu. Ano? Nga dito pa sa Cebu, kamo gakwa sang inyo nga supply. Hindi di abi sa lapit-lapit lang. Dagko man daw. Sa ang mga utod ko man gakwa, gababulig lang ko sa ila. Okay. Pero may ginakuhaan man kamo di sa Bacolod. Pag maalang-alangan gara Alang-alangan. Mabuan. Mostly gid permi sa Cebu ni sila gakwa sa Bantayan. Mabuan, no? Sa supply nila sa itlog. Ti ko malang-alangan, diri na lang danay sa Bacolod or sa Negros Occidental. Mabuan. Oo. Amo ning negosyo gid sang iya nga pamilya. Iya, utod amo ning negosyo ni ano mo kuya mo or manang? Ate. Oo. Do kay nagid saya gabaligya sang itlog. Pila na ka years be? Ay, hindi ko man kay bata pa ko Bata ka pa, sang nagsugod siya. May pamilya na siya, no? Hindi sa subong.
Ato sama nagtulog pa. Tulog pa sa. Karon makadto di siya. Ako lang ni inyo nga pwesto diri lang man kung may ara pa kamo pwesto sa itan. Tama lang na. Di anong oras sila si Mark gakadto da? Kung Mark, anong oras ka diri kadto kaga Alas 3 sa aga. Stress ang kaagahon, matapos kabantay mga anong oras? Ano ka oras matapos di bantay? Kung magkadto na ni utod ko, mga alas 9. Mga alas 9 sa aga, tapos sa puli ka na ya. Tulog. Tulog. Answer mo, Joel. Oo. Okay, sige. Yes. Ako daw po ang presyo sa itlog. Wala gid kaluwas ang itlog po. Pati itlog mahal na. Tanan na lang halos kay tsakto na kaya ang inflation rate naton kasaka ang mga nagapanguna pagid ng mga balaklon la Bombo Grace ga sinaka gid man tuod halos tanan. No, ti makita tagid ang epekto no. Ti syempre ang 15 pesos nga diferensya sang una sa isa ka tray mo bakal mo, ti dako na plus pa nga dani nagsaka man ang plete. Subong do, way ka na gid ja pasingadtuan Bombo Grace madugang gid ang budget mo. Tsakto gid mo kay isa pa gid no, una gani nagsaka tanan tem presyo ning isang feeds bala. Ginagamit man ginapakaon sa manok. Amo na isa sa mga reasons pa gid. Oo, ang feeds tanan. Anyway, do kadamo sang gapamati sa aton ga feedback kalahira. So sa mga utod dala sa Libertad Public Market to aga pa do kadamo na tawo Bombo Grace. Why ga ulan or do ka basa sang plibot no? Yes, Sambuan bisan wala nagaulan sa diring area basta na di kay padulong ini sa fish section. Mawaan ang ini nga area kag nagaulan-ulan man mo amo na nga basa sagwa pasulod ti balik ang basa babuan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bomboan, live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace, Lynn Lobato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa unang hugnat sa balita sang gindulong sa aton sumong yang agadri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. So nakita nyo ang diferensya sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo, no? Taas, nagmahal by 15 pesos ang tray. Subuta pala nagmahal siya sa lapi. Hindi mo na iya mabasol ang source kung nga mamahal or ang pag-transport man na nila, ginapamahala nila. At syempre, ang gatong, hindi man magwanta. Nagtuod kahapon, nag-rollback, pero 6 pesos. Kumparar mo sang halin gidya sang pagsugod sang year 2022. Antes magsugod, actually, ang year 2022, nagtagataas na yung presyo sang gatong. So, aton gali dira, kabay pa nga mamatamat na panubo na, hindi nga ginrollback kita big time kahapon. And then by next week, oil price hike naman kita, kabay pa. Kung magpahimuyong lang ni tani ang Russia ni ho, amugid ning halit man. Hambal talaga ni, may mga panindugan man ni sila, pero inabala kong kisang imo bala nga panindugan nga makahalit na ibala sa kadamaan, hindi ginaya intsakto. Despite kung ano man dirang ginapakigbato sang Russia. But ang initi tanawang pala ni aggression, hindi lang ni Ukraine ang nahalitan, hasta kita tanan. Global na nga problema. Habal ko na gani kay nati, makaluluoy ang mga countries nga pigado ka nga daan. Do kadamo pasang hindi man tanan, pero kung may mga kawatan pas gobyerno, no? Ang solusyon nga mahimo do hindi pa makahimo gilayon sang solusyon kiti do paminsaron pa kung ano makabintahan ni para sa amo na ang ka-frustrating. Hasta presyo sang itlog hindi talaga na yung pagpalibugan subong kung anong gid man ang nauna nga agwa ang manok o ng itlog parte ng mga debate. May doon ka sa subong ginadebatihan pa na sa Bacolod City Public Plaza. Kabalo ka dala sa Bacolod City Public Plaza, damo manog debate no? Halin sa religion, no? Sa mga pagpati nila, amo na hasta ang manok kag ang itlog kung sino sa ila duha naguna nagwa kung sino gid lang una, no? Amo pa na bomboan bomboan itlog una kay si Adan una nagwa amal ni Sir Tide, no? Linangas-langas lang ng aton pero sa tudtuod bla. Kinakulokad lawan lang sitwasyon ta subong pero we're all affected, no? Mabatyagan subong July
pakadto ta sa Agosto, di ba? Ang Agosto amugid na yang lean month man sa aton, untat galing diri sa Negros, no? Kag sa iba niya nga mga lugar way kita mga pananom dog tagtigulutom bala. Ti subong pa lang niya, Hulyo pa lang kita. Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya mga kabombo, mo na nga ato na eksperyensyahan because again, we are experiencing this. Ang iba niya pungsod amuman. O galing ti sila to, may mga approach, may mga giho na yung daan. No, months ago ang ila sining nga gobyerno. Pero kita diri sa Pilipinas, we are hoping sa present nga administration, no, ni President Bongbong Marcos nga matutukan na siya. Nga iniblang kay diri sa dalom na-notice niya sa mga kauturan naton. Like every morning, ari kita diri sa dalom, no? Ginatanaw naton anong sitwasyon naton sa merkado, anong sitwasyon sa mga utod naton nga mga drivers. Kay diri mo ya mabatyagan if indeed ano ya ang ma-picture out mo anong sitwasyon naton sa pungsod Pilipinas. Ti okay lang na yang mga kwarta, mga manggranon bala. At ito hindi ka mo ya maipapektuhan sang although medyo affected man pero makasurvive ka mo kung kasi magtaas man ang presyo sang gatong kay may sources mo, may pundo ka, may kwarta kaya. Maski magtaas man ang presyo sang itlog. No, do hindi ka na magbulubatsag. Pero ting mga pigado bala naminta inang isang kahig, isang toka or mga utod naton nga kinanglan magtinguha sa isa ka adlaw. No, pareho na. Example lang sa mga drivers naton. Haluson ka survive nga makadala ka pa uli, maka 200, 300 pesos. Sila niya nga daan niya, hindi man niya ka makastock sang ilang mga pagkaon. Kaya ko na nung kita today, let's say 200 pesos, paiguon mo na, kay the following day, mabira-bira naman biyahe, kaya mo naman ibakal sunod. Kung mahalang bugas, no? Mahalang mga sudan, tinano na lang. Mayo ganigya kay mga bataan sa Panimalay, mabalik naman nga daan face-to-face classes. So, may mga allowances man. Ang plete pagid. No? Hindi mo man mabaso lang mga drivers naton kung masaka plete. Iba niyan excited pa saka plete maski wala taripa. Kaya budlayan gid sila iya mga kabinan sa sitwasyon. No? So, that is why nga kabudlay gid siya. Wain niya sang Russia, grabe man sila yaka confident nga ma-survive nila ang ila man niya nga kaugalingon niya, no? Wai man na nila ya. Ang iba niya, kitaya, hasta kitaya again. Hasta kitaya apektado because sining ilinaway nga ini, no? Number 1, amo na ginambal naton once gani nga apektado iya mga kabinan ang presyo sang gatong, may domino effect gid na iya sa aton iya nga mga nagapanguna nga mga balaklon, no? Amo ni ka subo ang aton iya mga kabinan nga sitwasyon, subong sa karon. Driya sa aton sa may pungsod Pilipinas. So, pagbalik sa aton iya nga pagpangalagad, medyo early, subong masugod na. Kundi iban, babago pa lang katapos graduation. But by August 22, mabukas na iya mga kabinan ang klase. Diskusyonan natin. Sa aton nga panumbalik. Deleng kita, standby. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Paratuntunan diri gid lamang sa Bombo Report sa first edition kag padayon ninyo nga kaupod sa subong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilia. Okay, sige. Sa mga estudyante, sa mga ginikanan, anong reaksyon nyo subong? Ara na, gin-announce na kahapon sa Department of Education ang aton iya nga pagbalik no sang face-to-face or sang klase. Balik dayon, no? Jutay lang ang break. Mabalik siya dayon. Kaya tiyang bata na gani, iban June, no? Iban July na graduation. Pero ang academic year for elementary kag secondary schools as well as ang mga community learning centers magabukas na sa August 22. So amo ini ang gin-announce sa DepEd Order number 34 nga expected to hold 203 days of classes. Ang duration sang classes under sa idalom sang alternative learning system will depend naman sa mga learners' educational background kag sa existing knowledge nila abi.
No, so August 22. The school year 2022-2023 shall formally open Monday, August 22, and shall end on July 7 of 2023. So, na-post man this was also posted sa department's Facebook page, no? Sa orders implementing guidelines, ang ahensya, ang DepEd, naghambal niyang enrollment period will be on from July 25 until August 22 man. July 25, which means Monday, subong July 13 kita. So may lapit-lapit 2 weeks, no? July 25. How about naman sa mga private kag state universities and colleges schools nga naga-offer sang basic education, may follow sang DepEd pwede nila ni sundon DepEd's new school calendar, provided nga ang pagsugod sang klase not earlier than the first Monday of June and not later than the last day of August. So, depende. Ang iba niyang mga private schools, nag-announce na sila yang they will start their classes on August 13, mga amo sina. Ang iban earlier than that. Ang iban, medyo dungan-dungan man sa public. Both most likely, yung mga private schools, nagauna, maging sila Jutay. So, ang ginhambal diri sang DepEd nga ini nga order will apply regardless sang COVID-19 alert nga ang Health Department kag ang Interagency Task Force for the management of emerging infectious diseases will impose. So, syempre, masunod natin nga mamangkot ang in-person classes. San-o? Meaning ang face-to-face classes. When will it be? No? So, ang tanan nga public kag private schools should already be holding 5 days of in-person classes every week by November, according to DepEd. So, August, September, may 2 months ka nga ihanda. So, meaning to say, sa pagsugod sang November 2, 2022, ang tanan nga public kag private schools shall have transitioned to 5 days of in-person classes. After sila nga date, why sang school nga ma-allow to implement purely distance learning or blended learning except for those that are implementing sang alternative delivery modes sa guidelines. So, klaro, ang face-to-face classes will be on November, gidya. So ang DepEd na-recognize ang transition to in-person classes would bring about stress and challenges para sa learners. Kahit hindi mo mag-o naman, pero balo ko mga estudyante, excited na ni, no? So, while ang mga public schools that have already started holding some 5-day in-person classes will continue doing so during sa sining incoming school year. No? Amo ning DepEd Order number 34 is among the first orders nga ginpermahan ni Vice President Sara Duterte, who is concurrently Education Secretary. So, ang pandemic kag ang health protocols against COVID-19 forced schools to shift, to distance learning methods because of the pandemic nga never in the history sa Pilipinas, Bombo Kim, since time immemorial nga tanan nagdulog diyang kalibutan sa tanan sa klase, wala ka balik sa eskwelahan ng mga kabataan. That's for 2 years. So ining abrupt transition sa online learning naghatag sang pilaiya ka mga problema such as kulang sa pundo para ibakal mo gadgets kag ang internet connection nagadaang-daang man ang mga ginikanan do halos tanan subong nagpatakod gidya parte ka in demand ang internet lang wifi ang connection kay syempre mga ginikanan nagdaang-daang na patakod dayon wifi kasi may klaseng mga kabataan.
Syempre, kag hindi gidya malipod manigar ang difficulty of delivering learning modules to remote areas, no? Hindi lang mga kabataan na budlayan, pati ang mga teachers, kitanta to mga teachers na nga ginalusong mga baha. Tama? No? Ginalusong para na ma-deliver mong modules. Hindi lang yak bataan na nabudlayan, pating mga maestra, doble, abi mo, ting mga maestra, way lang kay way mga kabataan, kabalik pa na sila sa eskwelahan, at the same time, gadulungan na yung modules, kapoy. Siyempre, na mag-o kita because wala kita na use sa amo niya nga sahi, iablas ng pagtuon, kay mga kabataan, kabalik kita sa eskwelahan. So this time, Marina, halos tanan gani, no? Are excited to go back to school ang mga kabataan nga niho. Gusto na nila yung magbalik sa pag-eskwela. No? Namin tabala balik ba eskwela sa eskwelahan gid bla? Ti sa tuod lang sa sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa tuod-tuod lang, no? Inang ano gidi? Budlay-budlay gid siya. May mga kabataan nga may na-learn, pero sa tuod-tuod lang yan, di ba, mga ginikanan, gambal, sus, nagila ka, poy na kami sa bat module. Ti budlay. Kay, syempre, ang approach, ang paano mo patunon mo bata, okay na mapisan, bata mo sa pagtuon, no? At least somehow may mag-grasp sa, pero lain gid siya. Lain gid siya. So, di ba, sa mga ginikanan, time naman gid guro, although, nakitaan, gid siya ang kabudlayan, no? Sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa sining 2 years, pero at least na-survive ta. At least, damo man ni lessons nga nahatag ang COVID. At least nahatagan mo bala opportunity sa aton nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, ang mga ginikana, ang mga kabataan nga maka-learn sila despite sa mga difficulties ang learning, pero gatuon sila, natudluan man ni sila. Galing nga mo lang na yung mga ginikanan, gaugtas gid sang gadget ni sa mga kabataan. No? Kaya because nagpatakod ka internet, abi mo sa bata mo, nagatuon pa, galing ka bira-bira na to, gadget na to, TikTok na to. No? Amo ginang disbentada sa mga ginikanan, gambal, ay mabalik na ta klase, kaya ti amo man gyapon. Baka kabataan ta subong niya, hindi mo na to, tsakto ning desisyon sang DepEd, sa tuod lang, alangan mo mga magsigi ka pa, kay nga ti halog naman lang gid sa tuod, subong ang tanan, makbataan, taganing kakadto naman lang sa mall. So, pwede na. Ti matudluan lang ni sila sang proper hygiene, no? Inablang pagkadto sa eskwelahan, syempre naga-face mask, may 2 months pa nga transition pa mo. So, amat-amat lang sila. No, nga sa kwan bala. Sa amat-amat lang sila nga maka-adapt naman, no, kay mabalik na sila sa classroom. Dira iya matutukan sila, matuduan sila sa mga teachers. Ti syempre, ang mga ginikanan ti masako man ituod sa trabaho. Ti matudlo kapas bata mo. No, ti way gid siya. Kalabanan gidyang mga kabataan ti daway lang maan for 2 years ti. Pero again, at least na-survive. Kag nakakita iya sang pamaagi, no, kung paano naton ma-survive. Again, testingan lang kita sa pandemic. Subong ganit, yung mga announce ng Department of Health, ay may nag-2,000 naman tong kaso. Wala na. Nga because vaccinated naman ta, Bombo Kim. Vaccinated naman ta. No? Batyagan ta naman ni nga naga-booster shots, naga-booster dose naman gani. Driye sa aton, naga-amat-amat na. Halos tanan naka-booster naman gani. Iban nga mga lugar iban nga mga utod naton naka-second dose naman gani. No? So, it's time na gid man guro. But, syempre, again, kinanglan, panumdumont lang makbataan ta. Ang exposure bla, hindi lang matamaan, no? Hindi lang magpatama pa yung mga bata. Amo lang nang ginabudlayan gid nga
ang approach gid mo pabalikon mo kabataan kay especially mga elementary mahampang gid niya mo. So may interaction gid ni sila ya sa isa kag isa. So amo na ma-booster lang gid. Tsakto na. That's why gin ready tam lang makabataan ta, no? I'm sure nakapa-vaccine na, if not all, majority kadam-an sang mga kabataan sa karon ang nakapabakuna na. Okay? So August 22. So lusubra isa ka bulan mabalik na no ang klase, and by November mayara na sang patigayunon no nga face-to-face classes. Balikan nato ng patrol si Bombo Gracelyn Lubaton. Sa dugang pa nga balita madulong sa aton subong yang agadri sa aton iya nga pangalagad sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Bombo Grace, sa dugang nga report, please go ahead. Bombo Grace. Okay. Sige. Fix nato na aton iyang signal, no? Balikan naton. Sa aton iyang mga kauturan sa mga kabombo naton nag-monitor sa aton subong yang aga pa ho nagapareser na sa di makamuyang bahin sang kalibutan subong diri sa aton sa Bacolod, sa Negros, sa muning beauty sang internet man kay may Facebook, may YouTube nga makamonitor ka mo, no? Especially mauto naton sa abroad. Bombo Grace, please go ahead. Mabuan. Yes. Sa ka-40 anyos ang dakpan no sa gipatagayan nga drug bypass operation sa Bacolod City. Mabuan sa Talisay City ini sa Barangay Zone 6 no or sa Barangay Zone 2. Mabuan, Barangay Zone 2 kag ang suspetsada mo si Anselmo. O kung si isa ka fish vendor babuan si Nihil Rojo, no? Si Nihil Rojo kag natabo gid ang bypass operation sa Anselmo Street, Camboa Subdivision. Babuan nakuha sa iya ang 11 tanan ka mga sachets nga may unod suspected shabu. Dala ang bypass item kag nagabugat ini sa 2.5 grams kag nagabalar sa 17,000 pesos kag babuan ining sospetsado nga nadakpan ang ginakabig nga top 10 no nga ara sa listahan sa mga nag-engage sa illegal drugs sa Talisay City Police Station. So newly identified na siya kag gin-consider siya nga iupod sa top 10 kay tungod sa market value kag sa area man no sa patigayonan sa drug bypass operation. So subong mamuan ang adlaw wala na ang pagpasaka pila again ang market value sang nakuha sa iya 17,000. Oo. So top 10 siya ini siya dugay nagiba nagabligya Bombo Grace. Newly identified siya bambaan, posibleng hindi pa malawig-lawig no ang iya sa pag-engage sa pagbulo baligya sang illegal nga droga. So bambaan nagapangatubang siya sa kaso paglapas no sa Republic Act 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 bambaan. So bambaan may pahayag dira kay Police Lieutenant Marion Vicente Venaflor no ang Deputy Chief of Police sa Talisay City Police Station. Ang atong operatiba natigayon nga nabaklan siya sang isa ka sachet sang ginapatihan suspected shabu kag na-recover man sa iya ang 11 pieces nga hit sold of suspected shabu. Included na ang bypass item natin which is estimated worth 17,000 pesos. So for the meantime siyang i-detain sa amon for preparation of filing a case against him. So maybe tomorrow ma-inquest na siya naman. Lagyan ka bukaton, sir? 2.5 grams estimated weight sang item na nakuha sa iya of suspected shabu, mga 2.5 grams. Okay, sir, ano yung background? May background case ini nga subject? Well identified na siya no, but then base sa pag-workout namon
yung sulod sa namon sa top 10 considering isang iya bala nga market ka area of operation. So nadala sa amo na nga sulod sa namon sa top 10. So sir, ginapangibala ni Ged ang ini nga patigay sa bypass operation nga panginwala yang idea ang illegal drugs. Halos sa tanan nga operation nato no, amo gi man ang ilang nga kwan nga alibay, pero kung ano man ang ila nga mga depensa sa korte na lang nila na i-prove. Yes sir, so ano ni nga mga area ang iya ginabaligyan sir? There is zone 2, there is a zone 3, zone 1. So kaga other neighboring areas kay kuan siya mo nang moving man siya. So kung din may makatake siya opportunity dito siya ga baligya. Okay, ito sir. Ano ni sa barangay ara sa watch list, drug watch list? Yes, hindi wala sa barangay watch list. Pero nasulod sa namon sa top 10 namon. Newly identified siya. Newly identified, ginsulod lang gid siya sa top 10, no? Top 10? Yes. Bala mag-supply pa ang Russia. Why gid gyapon ga untat maski ano ang binaligyaan na isang droga mo na ginang libog sa paminsaron ta, no? Pila ning edad gani Bombo Grace ang suspect ne? He is 40 years old, babaan. Pamilyado naman no? Pero single pa siya. Isa ka fish vendor. Okay, single pa siya. 40 anyos. Fish vendor pa, no? Oo, dapat siya duukuran niya na pagbumaligya sa isda na nung kinanglan pang droga man. Mas gapapreska pag urong droga ka sa isda. Ay, amo din ka frustrating sa gyapon. Galing anuhon man niabi sa ato ni mga katapos ang kapulisan, dakop subong. Pagkadugay-dugay, may ara naman, dakop naman. Pagkadugay-dugay, sulit-sulit lang kita sa gihapon ang problema sa droga. Maski pisan pa ni mga pulis sa pagpandakop sa illegal nga droga, pero kung kita do amugid na iya, balik-balik lang dati way gid kasulbaran ang problema. Duwa ka perde. Yes, babaan. Dira sa kaso, no, sa Talisay City. Ang nalutos na sang 2018, December 2 ka perde. Malapit lang din sa proper, no? Wala ikahadlok sa mga pulis. Sa zone 2, pero minadara 2018, December 2018. Ara manada, kalabangan. Kalabangan nga makuha, ara man sa 2 grams, pero supot na. Pabuan kay kadamo man sang engage mera kani no tamalipatan nga nag-live ito dara isa ka drug bypass operation iya nga asawa isa ka nurse ara sagwa pero siya ari din nabilin nabaligya sa sang drugs na ara pagin no ay no anhon na lang gid siya nga akong amubla ng sitwasyon bla Bombo Grace sa tuod lang natapos lang ang termino ni President Rodrigo Duterte bala damo man tong mga nagkalauntay nga tiil ginahambal mga drogista pero still same sa gyapon nga problema ang ginapangatubang naton sa pungsod Pilipinas. Yes, insakto gina bomboan kag kasubo no sang balita nga hindi lang amay ang baligya mera pagid bata kay dira sa Talisay City bomboan ako nadumduman nga minadakpan dira nga isa ka bata no babayi 26 years old iya sini nga amay gindako pero nakapalagyo after pila ka semana bambuan dakpan gid siya duwagin sila no priso. So amo gid na sige before ka mag-extra Bombo Grace, gatilha gid no? I mean sa subong nga mga tinion way gaulan. Subong bomboan mayo ding tiyempo no sa Dalan San Juan lapit sa Police Station 1 kag sa Bay Center ang langit klaro na bomboan pero shadow hindi pa klaro. Okay. Anong hindi pa klaro? Siya bala bomboan hindi klaro kasi lapit no? February 14 goro sa sunod mo nga report sa Valentine's Day goro mayara na maklaro na di man mamuan kalbanan kay kwan kay naka ano ni gani naka bangs ka gani subong man ang namin ko pagkita mga presyo bala di klaro. Anyway sige ang presyo subong ang klaro sa presyo subong ga malahal
Diba, si pag Valentine's Day, mahal na ning bulak, Bombo Grace, no? Pero okay lang nang wala bulak, no? Basta klaro lang ang gugma. Oo, bamuan. Mga G-Talks pala, klaro lang. Gugma. So, so ato sa nga gina-expect man mayo nga tiyempo kay tungod nga klaro diri ang langit tayo no sa public plaza man bala kag ang aton sa mga street cleaners bamuan damo gid adlaw kag every 2 hours Pisan? Oh, very good. Sige, salamat gid. Yes, man. Inisip mo Grayson na nag-report para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton no sa dugang report gidulong sa aton subong nga aga ti amo na no ti ano manabing ekspektaron mo sa ginikanan bla nga nagaduso sa illegal nga droga ti kun mamulat mga kabataan ta nga amo ning ginaobra ta ti ano abing ehemplo ta sa mga kabataan ta no ti dugay-dugay way kakbalo bata mo ti ulupdanay na kamo nagabaligya sang illegal nga droga subo no mga musna bla. Feeling mo do kapos ang kwarta pero ti tatlo naman ang padulungan mo na permingin na sulit-sulit no whether mapriso ka ano pa whether ma-rehab ka or whether pagdakop sa imoya tigauntay na tiil mo no bo during that time nga gahimuga sa Duterte administration sus na no man nga linautay sa mga drogista man. Pero same. Anong problema man? Same man gyapon naton problem. Still, siguro maski gurong giho man sang gobyerno. Maski pa nakadamong supply kung hindi kita matintars kung glingon ta nga mag-engage, hindi gid na iya But because nga ang malain, pagid kay may nagasupply man sa aton diri sa Pilipinas. May mga laboratorio, man hindi gid siya mauntat. No, that is why nga problema gid siya. Kapulisan ta way untat man nga dinakpanay. Tianhon mo na. Kay maski everyday pa na mang dakop. Madakop mo tong mga dalaggo nga mga drogista, dugay-dugay may mga bulos naman. That's why nga hindi gid mauntat. Pero kung kita sa aton nga kaugalingon no matinghuhaan ta na mabag-o na iya nga aton kaugalingon maski pa katintar da sa imo iya nga magbaligya kasang illegal nga droga tiya mo na why gid na iya hindi ka gid siya gyapon niya kun sa imo gid na ako mabag-o ka kun hindi bomboan ma-open na klase no dason bulan na mga dalan wala pa matapos dako nga factor gid na sa flow sang traffic kag sa bitaw subong pa lang dapat may plano na sila para hindi man matamaan ang traffic nga naga-worse sa mga peak hours kabalo ka luwas may mga ginakayo nga dalan damo gid subong ya nagabinalik gid na manotice nyo na mga naga-illegal park bla naga-double parking kay illegal parking gapi na gusto na lang gid ti subong although incendian tama na bag-o subong ang bitaw. Do hindi man niya nga daan makakumpas insakto mga traffic enforcers do hindi ka man kay insindi kisa sang ilang nga kumpas kay do alang-alang sa kamot do amuni do magtrapiko maski may traffic light pa traffic o malta do ka bago ay abi ko pinang-absorb ni anay ang mga former administration dito ka mga bago man yung naga-traffic dapat siya maski si Mayor Albi Benitez nagambal dapat may proper training gini ngaton nga mga enforcers. Although, syempre understandable gusto nga magtrabaho, pero hindi man na iya pwede nga risgo bla. Nga tungod gusto mo lang nga mag-traffic enforcer ka, makadto ka lang tos dalan, ma-apply ka to, kay magsulod ka, matrabaho kaya. But kinanglan mong proper training. No? So, amo pa nang ning ginasuguran man subong in fairness, subong administrasyon, palo nisla makapanaway, amo ni kiti bago ang tanan, mga kap naman. So, mo na yung problema naton because syempre Bacolod, highly urbanized city. Kita mo, sa bugos nga Western Visayas, kita diya sa Bacolod may pinakamadamo o masalakyan. Kaya man kuno, Dres Negros, ginapala, kaginapikong kwarta tuod na, sang una pa Subong yan sa sanong palahon mo, hagpikuhon mo kay tanan, gamalahal. Maski ganing tubo do, haluso na ya, subong ya ka, butwa man kay ti. Kamahal na gid mga abuno kamahal na gid sang tanan no ti maka butwa kapasina no
sa aton yung mga kabombo. So, ate, amo nang dapat gidya tutukan tuod ang problem sa traffic ba naton kay dugay-dugay mga estudyante binalik naman niya sa eskwelahan kay ma face-to-face classes na. Timing lang na, makaplastar man ang subong administrasyon hatagan ta tsansa kay nagapangapkap pa. Yari na ang aton iyang mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para iya sa aton iyang pagpatigayon sang region-wide tie-up subong iyang aga. Ang aton niya flagship station, ang Bombo Radio Iloilo, subong man ang aton niyang mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. I-welcome naton sila Bombo Kim sa subong iyang aga sa aton niyang mga kauturan. Kay sa aton iyang mga kabombo hibaloon taman to ng mga balita to sa aton iyang mga sister stations. May nagka-experiment to sila nga bakuna. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Maayong aga sa liwat bomboan. Maayong aga man sa inyo dira Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mamangkot ko gani ko. Good morning bomboan. Oo. Bombo Lindsay, ba't yan? Sige, Okay. balik-balikan na lang si Hindi niya bomboan kukukin, sa ba't hindi yan? lamang madugay. Okay. Sa Sige. Keronta, liwat ang linya sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Welcome kag maayong aga gid sa imo Bombo Lindsay. Okay nang sulod ko dira, klaro na. Okay na gid bomboan. Okay. Sige, ambal ko na gani. I don't know kung may nagkala-expire man nga AstraZeneca vaccine sa inyo Bombo Lindsay kay nag-order man kamo to sang AstraZeneca vaccine sang tinalikdan bala kay diri sa amon sa syudad sa Bacolod amo ning issue subong. No, kay si Mayor Bing Lunardia ang iyang ang anay administrasyon nagapanindugan ni sila nga mayara gid ni sang contractual agreement, no, nakakontrata gid may tripartite deal ang AstraZeneca sa Department of Health sa syudad sa Bacolod. May 650,000 doses ang vaccine nga gin-order way back pa to Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa Diswise administration pa ni Mayor Bing. So ang na-deliver 216,000 doses. So in short, kay nagbagong administrasyon na perding administration ni Mayor Bing, may nabilin pa nga mga inog deliver pa nga masubra 300,000 doses ka mga vaccines. So, ang hambal subong niya sa administration ni Mayor Albi Benitez na hindi kami magbayad kay expire na yung vaccine. Ang nagkala-expire nga vaccine at tutusakwano sa cold storage ng Department of Health. Tiyambal sang ni Dr. Chris Sorongon, ang spokesperson ni Mayor Bing Lunardia, niya, basta may contractual obligation no? Kung hindi na nila pagbayran, ila naman na atubangon. Nagambal to si Mayor Albi Benitez sa mga 98 million pangadaan mo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang balayran man sang syudad sang Bacolod. Kay 27 other cities and provinces sa pungsod ang nagsulod man sa ning tripartite deals with AstraZeneca. Kag subong man sa dugang panamon diri iya nga balita excited naman kami diri sa Negros, especially taga Murcia ang pamilya ni Donnie Ahas Nietes kay hampang niya subong adlaw sa Japan sa sining champion for Division World Champion, no? So ang iyang inkwentrohon karon si Kazuto Iyoka nga taga Japan tinghambal to sang aton iyang bomba international correspondent si Sir Josal Palma hati okay naman to, no? Ang ila sini iya nga hampang amo ning ginapreparahan ti do nako kondisyon naman si Nietes ang iya ka-inkwentro 33 years old pa lang mo excited naman ti bantayan ni namon kay kabay pa ginapangamuyuan namon yung magdaog man diri si Donnie Ahas Nietes nga taga diri sa amon sa Murcia, Negros Occidental. Ag subong man nagpamerkado naman kami subong aga Bombo Lindsay doon nagkatinaas na gid mga presyo sa Balaklon. This time itlog naman diri sa amon sa Bacolod by 15 pesos gid lang kada tray ang ginsaka sang presyo diri sang itlog ting hambal diri no sang market vendors amon interview ati
sa sining pagsinaka man bla sa mga presyo sa mga balaklon, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, amo maning pagtaas ang presyo iyasang itlog. Ang tray sang una bla nga extra large nga bakal mo by 225 pesos ti 240 pesos na sa market. Libertad na ha, public market ti bulo barato ni gani iyang merkado. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Bombo Lindsay, kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri mga balita syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz, ang pagkinawatay diri nga nagaluntad sang nagligad ng mga semana, no, diri sa may banwa sang Ivisan, ginapayag nga ti may ara na sang persons of interest ang amo nga banwa. Ang ila dira nga LGU, no, balaan na nila kung sino ang may responsable sa pagpangawat dira sa pila ka mga stalls pwesto sa may Ivisan na public market. Ginapayagan ni diri nga minor de edad, no, ang mga sospechado sa sinikag taga-ila man sa banwa man sang Ivisan. Kag ang iban may ara na yang gina-recruit nga upod nila nga mga pangayaw na nga hindi na taga nasamitan nga banwa. Amoy na gani ang ginkumpirmar ni Ivisan Mayor Felipe Neri Yap nga kung sa diin nakipag-angot naman siya sa mga katapos sa Ivisan Municipal Police Station. Agod nga ti matagaan sang aksyon dira kay man matandaan nga kapin 50,000 pesos na ya ang na perde sa kapital sang pila dira ka negosyante sa amo nga Ivisan public market kay man nag-agi payo pinagi sa ila dira nga atop bala dira nagalagi ang mga sospek. Sa dugang namon diri nga mga balita, speaking of itlog bomboan, ba diri sa amon sa TTC sa Tudor Arsena Trade Center sa Rojas City, nagkataas naman sang pila ka piso ang kada bilog sang itlog sang manok. Way na diri sang 5 ka pesos kag 6 pesos ang small diri sa amon sa Rojas City. Sa gin pakigungutan sa amon nga patrol sa TATC, 7 pesos na ang small, tapos ginasundan ni na sang 8 pesos, 9 pesos or 80-50 or 8 pesos 50 centimos. Kag ang pinakamahal diri ang jumbo nga size is 9 pesos na. Amo na ganing ginakabalakan sa ngaton diri nga ahensya, no, sa ngaton nga gobyerno nga ti posible magalabot niya sa 15 pesos ang kada bilog sa presyo sang itlog sang manok sa aton nga mga merkado. Kag sa amon diri dugang nga mga balita ang amo aton didto nga kauturan sa Sri Lanka sa padayon gani didto, no, subong nga adlaw Hulyo 13 ti natalana nga magapanaog sa iyang pwesto bilang presidente ning si Sri Lanka President Gotabaya Rajapaksa. Kag sino diri si kay Mrs. Jovi Henete, ang Bombo International Correspondent direkta dito sa nasambitan nga pungsod, nga nagalaom sila nga madayon matupa ang promisa sa ngaton nga gobyerno sa Pilipinas nga iga-repatriate na lang sila dito, pero tubtob sa karon wala pa sa gihapon. Kagin kumpirmar man sini nga ti na matuod gid man nga nagakaubusan na sila dito sa supply sang gatong kag bankrupt na no ang ila dito yang pungsod nga ginatrabahuan. Pero why siya nagapakig why siya nagaupod sa sining protesta agud nga ti proteksyonan man niya ang iya nga kaugalingon. Ti nagpahayag diri si Henete nga hindi magkabalaka ang iya pamilya diri sa Pilipinas kay so far safe siya didto sa iya nga ginatenerana. Ako na ini so far mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on kag good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, isla sang Boracay.
kag bugos nga probinsya sang Aklan. Una diri ang inibalang problema sa may bahin sang isla sang Boracay kung sa diin may ara sang mga ginareklamo nga mga e-trike drivers nga may pagka-choosy o kung snubber kag nagapamalibad sa mga pasahero, particular kung ang inibalang nga mga residente kag mga Aklanon ang nagasakay sa ila kay man ginapili nila ang mga turista, no, kag amo ini ang ila sini nga mga ginapasakay. Di subong ginaduso sang isa ka Sangguniang Bayan member dito sa may Banwa sang Malay nga makaangkon na lang sang separate o kung separado nga mass transport vehicle ang ini nga mga trabahador kag residente sa isla sang Boracay. Kay man kung hindi kuno masolusyonan sang Boracay Land Transportation Multipurpose Cooperative o kung ini nga BLTMPC ang kakulangan sang unit sa mga nagabiyahing public transportation ti mapilitan gid ang gobyerno nga magpasulod sang bag-o nga investors. Pero ti maskin apisar nga hindi man kulang ang ini nga mga i-trike nagapili gid man kay sa ugali gid man siguro ang problema. Kaya ti hambal ko gani daw kung sino nga mga pogi bala ang ini mga driver dito sa may bahin sang isla sang Boracay nga nagapili man sang mga maputi. Di gusto abi nila nga pasahero ang ini nga mga foreign tourist kay man pwede nila nga masukot kag pwede sila mag-demand sang mas mataas nga bayad. Kag speaking man sang amon nga isla sang Boracay, manami man nga balita ini kay man nagpaguwa, no, kakapaguwa lang gid sang ini nga Time Magazine sang ila sini nga listahan sang top 50 world's greatest place in 2022 kag nakasulod ang isla sang Boracay nga ara sa top 27 nga pwesto kag dito sa picture nga ila sini nga gina-post sa ila man nga magazine ginkabig nila ang Boracay bilang Paradise Reborn. Di subong bukas naman ang amon isla sang Boracay para sa mga turista nga gusto gid nga magbisita kag of course magbakasyon kag maka-unwind man sa amon sini nga bantugan nga isla sang Boracay. Samtang dugang man nga balita diri sa amon diri sa Banwa sang Kalibo man ginaduso man ni Kalibo Sangguniang Bayan member Raymar Ribaldo nga himuon bala nga 5 ka tuig ang ini nga franchise validity sang mga tricycle. Maghahalin ina sa 3 ka tuig lang gid lamang nga franchise validity nila sa mga nagabiyahe sini nga tricycle diri sa may bahin sang Banwa sang Kalibo. Ti ini agud nga matagan sang ligwa ang mga drivers kag operators nga makatipon pa sang ila sini nga pambayad sa renewal kay man naluoy kuno sila kay ini lubos gid sila nga naapektuhan sang pandemya kag kung ma-extend din na ang 2 ka tuig hindi na sila magbayad pa sang ila sini nga ginabayad nga kapin sa 2,000 pesos. Samtang sa malagpuan man nga police report diri sa amon ti patay gid to ang 2 ka tuig nga bata nga lalaki matapos nga mahulog sa irigasyon sang National Irrigation Administration dito man sa may bahin sang Barangay Candelaria sa Banwa sang New Washington. Ini siya nahulog sa irigasyon sa may Barangay Candelaria kag nakit-an na siya dito sa may bahin sang Barangay Lawaan sa nasambitan man nga Banwa. Ti ang initial information ang ini nga bata nga way na hingadlan nagsunod lang sa iya sini nga magulang nga magabakal tani sa malapit lang nga tindahan sa ila sini nga panimalay. Tiway nakapano to ang magulang nga nagasunod-sunod gali sa iya ang ini nga 2 years old nga bata kag napanuhan lang nila nagalutaw-lutaw na ang tsinelas sini kag didto man ginapangita siya kag nasapwan na lang gid nga waay na sang kabuhi. Gin-revive pa ini sang MDRRMO New Washington kag gindalaman diri sa amon sa Aklan Provincial Hospital apang gindeklara gid nga dead on arrival.
Amo lang ini so far ang amon yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, Isla sang Boracay, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga nagapanguna nga balita. Tigin na check yara taman ang bahin sa United Kingdom. Bangod yang Pinay nurse nga ti amo yang labing una nga nagtublok sa COVID-19 vaccine sa bilog nga kalibutan nakabaton sa prestiyoso nga award timakon mo si Queen Elizabeth II kag si Prince Charles. Amo niya nagatag sang award kay May Parsons bilang representante sang National Health Service nga among healthcare service sang United Kingdom. Diging kilala dari si Parsons sa ginpakita niya nga kaisog sa panahon niya sang pandemya. Sa iban pa namon diri nga mga balita, sa balita lokal, ginaduso diri sang Bakers Association ang pagpataas ang presyo sa regular pandesal sa tungaya sang pagmahal sang presyo sang raw materials. Tigikan sa regular nga 2 pesos kada isa, himuon na iniya nga 3 pesos, tubtob sa 4 pesos. Diri siya sa may syudad, actually diri sa amon, wala pa man gid sa pagbago sa presyo sa pandesal. Apang may aray sa pagtaas na sa presyo sang iban nga produkto nga ginagamitan sang harina. Ang diri sa amon ang nagtaas diri ang presyo sa mga cakes kag iban pa gid mga pastries diri sa amon, bangod man niya sa nagtingbuok man ang presyo sang ingredients kaangay na lang sang gatas kag sang itlog. Sa iban pa namon nga mga balita, nagsugod na diri ang public viewing sang ni Anay Catholic Bishops Conference of the Philippines o kung si BCP President Archbishop Emeritus Angel Lagdameo. Tingin pahayag dariya ni Father Angelo Colada, ang Director sang Commission on Social Communications sang Archdiocese of Haro, nga ma-view ang ni Lagdameo sa Haro Metropolitan Cathedral. Bukas ini umpisa alas 6:30 sang aga, tubtob alas 10 sang gabi. Samtang sa iban pa namon nga mga balita, tingin abi-abi man diri sang Anay Department of Health Secretary ang ginaduso sa pila ka mga health experts sa pungsod nga gamiton sa liwat ang Dengvax sa bangod sa nagasaka nga kaso sang dengue. Tisunod diri sa kay First District Representative Dr. Janet Garin nga kaga NIDOH Secretary, hindi matuod kag wala sang ebidensya nga may nagkalamatay nga tawo kuno bangod ya sa Dengvax. Dati sunod diri sa mamalidha mismo ang World Health Organization ang makapamatuod nga safe gamiton ang nasambit nga bakuna sa diin ti ginagamit man ini kuno ya sa 23 ka mga pungsod sa bilog nga kalibutan. Samtang aga pa diri gin-check man namon ang mga baligyan na isang itlog sa merkado ti ang small diri taga 7 pesos na ya. Mahal-mahal na yang itlog sadto kun wala ka sudaan bakal ka lang itlog. Kaya may araya sang tag 5 ka piso. Pero subong ang 7 pesos nga itlog ba perti kagamay. Daw hindi ka gid mabusog, kita na lang gid nagamahal. Ano na lang niya ang wala nagamahal abi bomboan? Amugid tanan tuod no halin sa itlog hasta sa manok tanan sa aton iya nga mga nagapanguna nga mga balaklon bombolinse no. Gamahal na gid siya ang pandesal nga hambal mo tuod why sila nagsaka presyo amo man ni samon pero ang pandesal mo nga at least may 5 pesos ka do dako-dako subong niya puwerte ka gamiton kaya ang ginahimo gali na nila bombolinse ga-adjust hindi sila ga-adjust sa presyo ga-adjust sila sa size sang pandesal bombolinse. O ti amogid mangin ang mantika gani diri Bombo Radio Western Visayas nagtaas man ti ano ni pabukalanta na lang ning itlog kiti mas healthy pa kaysa sa may aras ng mantika. Kung sa pamahaw, masamigi na iyang itlog dayon tinapay o galing kiti ang tinapay subong Bombo Radio Western Visayas ba imbis 3 mo pa katimo tsakto na ang bali bomboan. Subong isa na lang gid katimo. Ang lain pablabas ipuro na lang blahangin haw Bomborita. O insakto gid bombolinse kapon bakal kita pandesal 20 pesos, pulo kabilog iman ti tag 2 pesos ang isa. Mapagalantaw naton nga daw ay man malipayo na tani kita kay way man nagbago bilang presyo 2 pesos Japon makabakal ka sang pandesal. Pagbukas naton blasang sunudlan blasang pandesal o pag piknit naton na hay ka cute gid ka katama sang pandesal nga 2 pesos na di lang ina pabutang naton sa aton nga baba pag naton nagkupos na ya. Di nag-a-adjust man tuod ang aton nga mga pila ka mga bakery kay man maperde man sila tuod kay man hindi pa ma-aprobahan mo ang pagpataas nila sa presyo sang pandesal bombolinse. Di magluwas sa sakit bulsa mo, sakit patsan mo kay puro hangin. Nagtakop lang ng termino ni Anay Presidente Duterte
nagmahal na yatanan ginsalubong tanan ni President BBM ang mga problema sa pungsod, Bombo April. Abi ko gani, nag-expect gani ako Bombolensi nga makatilaw na ako sa mga barato kag hindi na ako mapagasto sa ini nga next administration, pero daw hindi amuhaw, daw nagalain ang huyop sang hangin Bombolensi kay man daw ang expectation sa mga tao daw way man nagakatabo, no? Pero anyway, damo pa man sang tiempo ang aton nga presidente agud nga matagan ini sang solusyon tagtani isa gid ini sa mga tagan sang prioridad kay ang iban gani nga mga executive dira nga hindi man makapanginpulos ang publiko ginauna gid Bombolensi. Tiin sakto gid, ginatugyanta na lang niya sa gobyerno ang mangin solusyon sa pagpanubo sa presyo sa mga balaklon. Kay wala man kitaya sang may mahimo ang ining mga ordinaryo nga tawo. Sige, lang-alang na gid ang ako nga tiyempo, hindi ka na pagbalik sa inyo. Okay, sige. Alang-alang man ang ato na yung tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may kaupod naton si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde. For the second sa gihapon. Ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit. 2 minutos na nakalipas sa takla alas 6 saga. Pangaga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyan rin naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 13 sa bulan sang Hulyo 2022. Una kita mga kabombo sa aton si mga headlines sa balita lokal. School year 2022-2023 magasugod na sa Agosto 22 kag magatakop sa July 7, 2023. Governor Bong Lacson makigsapol sa DepEd official kay Provincial Health Officer angot sa pagbukas sang klase.
Samtang grupo naman sa mga manunudlo sa Bacolod nagalaom nga matagan sang service credit. Mga pumuluyo nangayaw sa San Enrique kadungan sang pagdagsa sang tahong. Balita national, presyo sang itlog ginapaabot nga magamahal sa masunod nga semana. President Ferdinand Bongbong Marcos nagaduso sang Education Curriculum Review agod masolusyonan job mismatch. Samtang mga mangingisda nagparigayon sa shoreline protest kadungan sa 6th anniversary sang arbitral ruling sa West Philippine Sea. Balita international, former Prime Minister Shinzo Abe iga-cremate na kasunod sang private funeral kahapon. Presidente sang Sri Lanka nagahingyo sang seaborne escape kasunod sang standoff sa airport. Balita sa negosyo, pinakamadabo nga balor sang piso humalin sang tuig 2004 na record kahapon. Sa balita sa hinampang, Negrense boxer Donnie Ahas Nietes mag-aaway subong nga adlaw kay Japanese boxer Kazuto Ioka para sa WBO Junior Bantamweight title. Samtang balita sa entertainment, comedian nga si Pokwang o kun ang comedian nga si Pokwang nagpatpat na sa mga rason sa pagbulagay nila ni Lee O'Brien. Sa balita espesyal, mga pumuluyo sa kapital sang Sri Lanka malipay nga naga-enjoy sang swimming pool kag kama mismo sang presidente. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna alas 6 saga. Amoy ato mga kabombo ang aton sining nga mga headlines. Kag karon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapauna nga mga balita lokal, ginkonfirma na sa Department of Education o DepEd kahapon nga sa Agosto 22 mag-aumpisa na ang klase para sa school year 2022-2023. Kaini ang magatakop sa Hulyo 7 sa tuig 2023. Sa nasabit nga school calendar, gipayag sa DepEd nga panugutan na lamang ang blended learning schedules kag full distance learning tubtob sa Oktubre 31 sa tuig 2022. Pagdangat na sa Nobyembre 2, tanan nga public school o kon private schools ang dapat nga naka-in-person classes o kon face-to-face classes na. Santo sa DepEd, matapos ang nasambit nga petsa, wala na sa eskwelahan nga panugutan sa pag-implementar sa purely distance learning o kon blended learning, magluwas lamang sa mga naga-implementar sa alternative delivery modes o kon sabayan sa modules. Paig naman sa DepEd nga mayara sa kabagusan nga 203 ka mga school days sa school year 2022-2023 nga limitado lamang sa academics kag related co-curricular activities. Hugot naman nga ginadublihan ng extra-curricular activities. Ang first quarter ang nakaschedule humalin sa Agosto 22 sa tuig 2022 tubtob Nobyembre 5 sa sininga tuig 2022. Ang second quarter ang magasugod Nobyembre 7 tuig 2022 tubtob Pebrero 3 tuig 2023. Ang third quarter ang mag-aumpisa Pebrero tubtob Abril 28 sa sininga o kung sa masunod nga tuig 2023. Samtang fourth quarter ang nakaschedule humalin Mayo 2 tubtob Hulyo 7 sa tuig 2023. Mag-aumpisa naman ang Christmas break sa Disyembre 19 tuig 2022 kag magabalik ang klase sa Enero 4 tuig 2023. Samtang mayara naman sang 4 ka adlaw nga mid-year break humalin sa Pebrero 6 tuig 2023 tubtob Pebrero 10 tuig 2023. Ang remedial classes ang padgayunon humalin Hulyo 17 tuig 2023 tubtob Agosto 26 tuig 2023. Samtang sa pulo ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, Sanday School Division Superintendent Marcet Sabaluca, kag Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, may kantanan sa pagbalik sang in-person classes. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, luyag sining mahibuluan kung ano pa ang pwede nga mahimo sang provincial government para sa mas mapaayo ang vaccination program sa mga estudyante. Suno kay Lacson, ginaduso sa karon sang Department of Health o kon DOH, kag Department of Education o kon DepEd
DepEd ang COVID-19 booster shot sa mga manunudlo kag estudyante antes magbalik ang face-to-face classes. Sunod sa gobernador, maatag naman kung sa diin ang local government unit sa LGU sa Negros Occidental ang mayara sang mahina nga vaccination drive. Sunod diri ang mga LGU ang kinahanglan lamang nga magdoble sang ilang effort agud mapasanyog ang vaccination drive batok sa COVID. Sunod kay Lacson ang LGU na ang nakahibalo maghimo sang paagi kung paano nila maingganyo ang ilang mga constituents nga magpabakuna batok sa COVID-19. Sunod pa sa gobernador sa pulon sini ang DepEd kay ang PHO agud mahibaluan kung ano ang instruction para sa pagpatigan sang face-to-face classes kasubong man ang tikang nga paghahimon para mapasanyog pang vaccination performance sang probinsya. Very clear naman kung which LGUs are not doing well. So they just have to exert more effort, find ways on how to convince their constituents to have themselves vaccinated. And as I said, I'll be having a meeting with DepEd and of course with the PHO. I will ask DepEd if is there already a instruction from the Department of Education about face-to-face. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang ginaduso naman sang grupo sa mga manunudlo sa syudad sa Bacolod nga matagan sang service credit. Ang mga manunudlo agud hindi man maglain ang buot sa mga ini nga hindi sila makabakasyon. Sunod sa gipagwa nga school year calendar nga mag-aumpisa naman sa masunod nga school year sa Agosto 22. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Richard Hilangre, ang principal sa Bacolod City National High School, nagabalik-balik pa sa karon ang mga manunudlo agud nga mag-comply sa dapat i-comply para sa ila sining nga rating. Ginahingyo kuntani sa maini nga sa bulan sang Setyembre mag-umpisa ang klase para sa masunod nga school year apang wala naman sila sang may mahimo bangod nga pagwa na nga memorandum ang DepEd para sa school calendar sa school year 2022-2023. Mag-aumpisa na ang enrollment sa mga estudyante sa Hulyo 25 samtang klase anatalana sa Agosto 22. Sunod sa kay Hilangre, gamay na lang ang ila bakasyon nagikan sa 70 kaadlaw. Ipagsining ang 70 kaadlaw na nasulod sa proportional vacation pay nga ginabayaran apisan nga hindi magtrabaho sa sulod sa eskwelahan ang mga manunudlo. Sunod sa kay Hilangre, bangod nga nagabalik-balik pa ang mga manunudlo tubtob sa karon sa mga eskwelahan kamalipot na lamang ilation agud nga makapahuway nagahingyo ang maini nga matagan man sila sa service credit agud nga may konsuelo man ang mga manunudlo bisan nga nabuhinan ang may nadlaw sa maini nga makapahuway man. Itagaan sila sa service credit no? Kaya para lang daw medyo may pulos man ang ila pawalik-balik kag daw hindi man maglain labot nga wala sila kabakasyon. Although makabakasyon di man sila to sa malipot lang at tinion, ila naman ang rights and privileges nga kinahanglan maka-unwind man mga teachers ta bago sila nga isabak naman sa next school year bumukarla. Service credit so okay before sa August 22 mabrigada eskwela na yung mga teachers meaning maninlo naman sa classrooms. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City National High School Principal Richard Hilangre. Samtang diretsyo na sang bago nga alkalde sang syudad sang Bacolod kung hindi ini magbayad sa balayran sang COVID-19 vaccines nga gin-order sang syudad sa AstraZeneca nga mayara man sang kontrata. Apang nagpaandam si Dr. Chris Rongon nga ang nagatindog nga tagpamaba ni Anay Bacolod City Mayor Evilio Bingnardia nga ang syudad ang mayara sang ginsudlan nga tripartite agreement kaupo ng Department of Health o DOH kag ang pharmaceutical firm nga AstraZeneca sa pagbakal sang bakuna sang syudad. Suno kay Sorongan diretsyo na sang Benitez administration kung i-honor sa mga ini kung ano ang nakabutang sa kontrata. Nagpanindugan man ini nga wala sang nag-expire nga COVID vaccine sa storage facilities ang syudad. Suno kay Sorongan wala na sila sang kontrol sa manug-expire nga bakuna sa storage facilities ang DOH Central Office. Nagbakal ang syudad sadto sang bakuna sang limitado pang supply sa bugos nga kalibutan. Ginpahig man sini nga ang tanan nga mga bakuna nga gin-deliver sa DOH ang napangtublok na tanan sang Emergency Operations Center sa syudad sang Bacolod. Nakadepende naman sa bago nga alkalde sang Bacolod kung bayaran sini ang 98 million pesos nga balor sang bakuna nga yara sa karon sa Central Office sang DOH. Ginpahig man ni Sorongon nga kulang sadto ang bakuna sang syudad sang Bacolod kani nag-order sang dugang nga supply. Ginbayaran naman sang syudad sadto ang supply sang bakuna nga na-deliver na. Suno pa kay Sorongon na bayaran na sang Leonardia administration ang dapat nga bayaran. Nagpanindugan man ini nga tanan nga datos kag dokumento ang na-endorse naman sa mga ini sa transition team.
then diretso. But as far as the Leonardo administration, all things related to that particular purchase, no, we have paid what is to be paid during the time of Mayor Bing. Then now that Mayor Albi has taken that stand, it's up to his team, up to his legal team, no, to take that into consideration. And ginaklaro naton, tanan ng informasyon, tanan nga dato, aton initial gin-endorse sa ila, part isa sa mga dokumento nga gin-endorse sa transition team. Ang kabayan sa pagpahayag ni Dr. Chris Rongon, spokesperson ni Anay Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo sa aton dugang nga balita lokal. Nagbaha ang tahong sa banwa sa San Enrique kasunod sa nagluntad nga taob sang tilikdan nga adlaw. Ini na kinahanglan nga magpalayo pa agon nga makakuha sang green shells o kung sabayan sang green shells o kung tahong bangon sa baybayon sang banwa makitaan ang madamo nga tahong. Sang Lunes madamo na nga mga residente ang nagpanguha sang tahong apang sang Martes nagdoble pagid ang kadamuon sa mga green shells. Mayara pa sa nagpangayaw nga mga pumuluyo sa bayan sang La Casillana kag Pontevedra Negros Occidental agud lamang nga magpanguha sang tahong. Sako-sako naman ang ila nakuha nagindala pa uli. Sa ikaduhang adlaw, jutay na lamang nga mga residente sa lugar ang nagpanguha sang tahong. Mayara man sang nagpadulong sa lugar nagikan sa iban nga banwa bangod na amaze ang mainis sa kadamuon sang green shell sukon tahong. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, pilason ng isa ka lalaki nga nagasakay sa motorsiklo matapos ginbungguan sang isa ka salakyan sa Burgos San Juan intersection, Barangay Jazz, Bacolod City kagabi apang nagpalagyo ang suspetsado. Minor nga pila sa tuhod, siko kag ulo ang ginagom ni Edwin Lim sang Purok Rojas, Barangay Tangobag matapos nga ginbungguan sang salakyan nga wala pa ma-identify sa karon. Gilay naman niya nagresponder ang mga kagawad sa Barangay Jazz kag subong man ang mga first aiders. Gilayon nga nalagyo ang driver sa nga mga salakyan matapos ang insidente. Gintunguan pa ini nga lagson sang isa ka nagasakay man sa motorsiklo apang wala nalabutan. May nabilin nga plate number sa dalan apang hindi pa mahambal sa karon kun iya ini sang salakyan nga nakabunggo kay Lim. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kamoy adto ang mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita lokal. Sabay naman sa mga detalye sa ato nagapangunang nga balita national, international, kaiban pagin nga madalalagko nga mga balita aton panubalikan pagkatapos gid lamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa
Time 16 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo kagkaron lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapuna nga balita national. Nagpaandam ang isa ka grupo sa mga poultry raisers kahapon sa posibilidad sa pagtaas ang presyo sang itlog sa mga masunod nga semana. Santo sa Agricultural Sector Alliance of the Philippines Incorporated ukon ang agap mahimo nga magadangat sa napulo na ka-pesos tubtob 15 pesos ang itlog bangon sa pagmahal sang production cost kag mga kaso sang bird flu. Sunod sa kay Agap Party List Representative Nicanor Briones bangon sa pagmahal sang feeds. Kadunga man nga nagasaka ang presyo, paayag sininga sa nakaligan nga 14 ka bulan, mayara pa sila sang oversupply, gani barato ang itlog, apisan nga nagmahal na ang mga ingredients. Apang sa karon nagakaputo na ang mga layer farm owner, gani madamo naman sa naguntat sa produksyon. Adugang pa sininga magluwas sa kulang sa supply, ini ang ginpalala pa sang bird flu, gani nga nagapati si Briones, nga dako ang mangin kadung ukon kakulangan sa bahin sa itlog. Sa masunod nga mga semana, santo naman sa datos sang grupo, nagadangan sa 35% ang oversupply nga itlog sa mga nakaligan nga bulan, gani may iban nga naguntat na sa pag-alaga sa mga layers. Nibuloan nga yan sa 4 pesos ang farm gate price sa itlog sa nakaligan nga mga binulan, apang sa karon yara na ini sa 6 ka pesos sukon 6 pesos. Sa karon ginatunan na sa Bureau of Animal Industry o ng BAA o ng BAI ang mahimo mangin sa supply sa itlog bangon sa pag-igo sa bird flu sa pila ka mga layer farm sa Central Luzon. Sunod kay BAI Director Rildrin Morales, kanamuan sa mga kaso ang gikan sa nasabit nga riyon nga amo ang pinakadako nga producer sang itlog kay naga-supply sa nakalain nga bahin sang pungsod. Samtang nagsugot si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa proposal nga i-review ang education curriculum sa pungsod agud nga ma-address ang job mismatch, santo sa Office of the Press Secretary ang pagduso ang sang review sa cabinet meeting kahapon ang bangod sa concern sa skills and competency sa mga workers, ilabi na ang pamaagi sa pagproduce ang graduates sa Philippine education system. Si Marcos nga mo ang nagpreside sa pagsinapol pinagi sa teleconferencing ang nagpaatag nga dapat maimprobar ang basic education skills kay gihibalo agud niya mapreparar ang mga estudyante para sa pagsulod sa mas mataas nga level sang pagtuon. Suno kay Marcos, dapat nga tun-an ang curriculum hindi lang sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA kundi bisan sa mga diploma courses. Agud nga ma-address ang job mismatch nga nagakatabo ginpahayag ni Department of Trade and Industry o DTI Secretary Alfredo Pascual nga magatrabaho ang ahensya upod sa Department of Education o DepEd, Commission on Higher Education o CHED kag sa TESDA. Payag ni Pascual ang ginpasanyog na sang DTI ang ilang efforts sa pag-assist sa nagakilain-lain nga mga universidad sa paghuman sang micro-credentialing systems agud nga sila ang makalagas sa madasig nga advancements sa teknolohiya. Sunod diri ginakinahanglan nga ma-update man ang mga workers o kon ma-reskill kag ma-upskill. Sa napusan nga balita national, nagpadagan sang synchronized shoreline protest ang National Fisher Folk Group sa Laguna, Dibay kahapon, Hulyo 12, kadungan sa paobserbar sa ika-6 nga anibersaryo sang arbitral win sa bayan sa Pilipinas batok sa China. Kapin 30 ka mga sakayang pandagat sa pambansang lakas sa kilusang mamalakaya ng Pilipinas o kung pamalakaya ang nagpartisipar sa Fluvial Parade sa may Laguna Bay, kadungan naman sa pagpanuwagan sa administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngay panindugan ang landmark ruling nga naga-invalidate sa expansive 9-dash claim sa Beijing sa West Philippine Sea. Sunod sa kay Ronel Arambulo, ang national spokesperson sa pamalakaya nga makaligan sa 6 katuig matapos ang landmark victory, ang China wala gyapon nagauntat sa pagbaylar sa bayan sa fishing and sovereign rights sa mga Pilipino sa aton mismo nga traditional fishing grounds. Adugang pa sini nga hindi magnubo sa 600,000 ka mga fisher folks kag fish workers ang direkta nga nagakapektuhan bangon sa aggression sa mga Chinese sa West Philippine Sea. Pahig pa ni Arambulo nga guilty ang pungsod China sa plunder o kon pagpangawat sa marine environment pinagi sa ilang large-scale reclamation kag poaching activities kag baylar man sa bahin sang fishing rights sa mga Pilipino nga mangingisda sa sulod sa Exclusive Economic Zone o kunang EEZ sang Pilipinas. Inahangkat man sang grupo sa mga mangingisda
ang Marcos administration sa mabasko nga pagpaninugan sa sovereign rights sa Pilipinas kagamito ng arbitral award agud nga makapalos sa bayan sang mendicant foreign policies nga nagatag lamang sa kagaynan agud nga magpadigay sa agresibo nga mga tikang ang China sa kadagatan. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga balita international. Una kita sa pungsod Japan. Natala na i-cremate ang lawas si former Japanese Prime Minister Shinzo Abe sa Kirigaya Funeral Hall sa may Tokyo sa Japan. Kasunod sa ningin private funeral sini kahapon. Ang hearse o kung ang salakyan nga nagadala sa lawas si Abe ang nagbiyahe sa dalanon sa Japanese capital at naglabay sa pila ka mga importante nga mga establishmento kalakip na ang opisina sa Premier Ministro ngag ang Parliament Building. Madamo sa mga pumuluy ang nagbantay sa dalanon sa tinutuyong nga makitaan ang hearse nga nagadala naman sa lawas sang ipatay nga anay leader. Madamo naman sa makitaan nga naga-wave kay naga-alsa sa ilang mga butkon. Kadungan naman sa paglabay sa salakyan samtang may iban nga naga-bow bilang pagpakita sang respeto. Ang nabilin nga sao ni Abe nga si Aki Abe ang makita naman nga nagasakay sa front seat. Malaban naman ang prosesyon sa mga itom nga salakyan ang nagasunod sa among nga salakyan gikan sa Gwa City sa Zujuji Temple sa Tokyo padulong sa funeral hall para sa reclame o konsabahin sang cremation. Kadto naman kita sa Sri Lanka. Ginakonsiderar sang presidente sa Sri Lanka ang paggamit sang Navy Patrol Craft sa pagpalagyo sa isla kasunod sang makahuluya nga pagbalabag sa iya sa airport immigration. Madumduman niya nagpromisa na nga mag-resign sa pwesto si Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa subong nga adlaw kag pahanugutan ng peaceful transition of power. Kasunod sang lapnagon nga protesta batok sa iya bangod sa tuman niya paglala sa economic crisis sa pungsod. Ang 73 anyos nga leader ang nagpalagyo gikan sa iya nga official residence sa Colombo antes pa man ginsulod sa masobra na 10,000 nga mga protesters ang Presidential Palace ang Sabado. Payag sang opisyal nga plano ni Rajapaksa nga magbiyahe padulong sa Dubai. Bilang presidente si Rajapaksa ang may immunity gikan sa pag-aresto kay ginayang ginapatihan nga luyag magpadulong sa abroad antes magpanawag sa pwesto agud niya makalikaw sa posibilidad nga siya ang i-detain. Apang wala inigin pahanugutan sang immigration officers nga makasulod sa VIP suit agud mag-stamp sang iya nga passport. Samtang nag-insister naman ini nga hindi siya mag-aagi sa public facilities bangod sa kahangawa nga siya ang atakihon sa mga publiko nga yara sa airport. Ang presidente kag asawa sini ang nagtulog naman sa military base malapit sa main Bandaranaike International Airport matapos nga na-miss ang 4 ka flights nga dala kuntani sa mga kon magadala kuntani sa mga ini sa United Arab Emirates sa kon UAE. Samtang liton kita sa Germany, kadungan sa pagsirado sang pipeline sang natural gas nagikan sa Russia sa pungsod Germany, nagakangawa ang mga pumuluyo kunini ang pagabuksan pa o kon magapabilin nga serado. Sunod sa kay Bombo correspondent Amy Andaya Hilger, ginasirado ang nasabit nga pipeline kada tuig para sa maintenance apan sa karon nga may ginapatuman nga economic sanction ang Germany sa pungsod Russia kasunod sa invasion sini sa Ukraine. Duha-duha kung pagabuksan pa o kung makahatag man sa bayan sa supply sa natural gas ang Russia sa Germany. Sunod sa kay Hilger nga pulo lamang kadlaw ang kinahanglan para matapos ang ginapadigayon nga maintenance sa ginsirado nga pipeline. Ginahingyo sa karon sa gobyerno sa Germany ang mga pumuluyo nga magkinot sa paggamit sang kuryente. Bayaran na sa karon sa ginapadigayon nga energy rationing sa pila ka bahin sa nasabit na pungsod. Agud nga makasave sang kuryente, ginpatay ang mga suga sa mga eskwelahan, kayban pa nga mga street lights ang ginpadim naman. Sold out naman ang burning stoves para sa kahoy kay nagmahal man ang kahoy sa Germany. Sunod sa kay Hilger, ginalantaw nga kahoy ang gamiton bulos sa heater sa mga pamlay sa tiyon sang winter kadungan sa pagkinos sa paggamit ng kuryente. Nagmahal man ang mga balaklon sa Germany, kasubong man ang gas. Sa karon ang Germany ang mayara pa sa supply sa kuryente, apang ginakangawaan kung ano naman ang gamiton matapos ang winter season. Samtang naglabo naman ang nagbakal sa electric cars sa pungsod Germany, kasunod man sa pagmahal sang petrol.
Actually, yearly ginahimo ina for maintenance, but this time daw wala kasiguraduhan bala kung ano ang matabo after 10 days. Kung bala maga-supply pa ang Russia sang gas diri sa Alemania and sa iban nga bahin diri sang Europa, or magauntat na ang Russia sa pag-supply sang gas diri. So because of that, ang German government, they moved to the second phase of the alarm level diri sa Germany. Ang gabay sa pagpag ni Bombo correspondent Amy Hilger, nagika naman sa Pusod, Germany. Samtang kanto naman kita sa Donetsk, Ukraine, nagsaka na sa 35 ang death toll gikan sa nag-collapse nga apartment block sa banwasang Chasiv Yar sa Donetsk region. Santos Emergency Service tubtub sa karon nagapadayon pang rescue work apisar nga 4 na kaadlaw nakaligid matapos nga ginigo diri ang Russian rocket. Santo sa Facebook post ang Regional Emergency Service Directorate, masobra 320 katonelada naman ka rubbles ang naklaro na kagsyam ka mga persona ang narescue gikan sa idalom sa narumpag nga establishmento. Suno kay Andrei Yermak, Chief of Staff ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky, nga ang strike ang makabig nga isa na naman ka terrorist attack. Gani panugyan sini nga ang Russia ang dapat niya kilalahon na bilang state sponsor sa terorismo. Ang Russia ang nagapanginwala naman sa pagtarget sa mga sibilyan. Ang nagpahayag nga ginwasak sa mga ini ang temporary deployment points ng Ukrainian Territorial Defense Unit sa Chasiv Yar. Sa anong kanapusan nga balita sa luwas sang pungsod, kadto kita sa pungsod Thailand. Gilalantaw na sa karon ang pag-introduce sang chemical castration sa Thailand bilang penalidad sa mga sex crime matapos sa ginaprubahan sa mga mamalida ang hagna nga nagatag sa mga offenders sa kinabatanon sa pagpilit sa procedure sa baylo sang pagpanubo sa ilang nga sentensya sa pagkapriso. Ang hagna ginpasar sa lower house ang Marsyo, ang ginaprubahan sa Lunes sang 145 ka mga senador, samtang duwa naman ang abstentions. Sa karon ini ang nagakilalan pa sa ikaduwa nga pagboto sa House kapag sundan sa royal endorsement santo sa figures sa Corrections Department sa 16,413 ka mga convicted sex offenders nga nakagwa gikan sa Thai prisons humalin sa tuig 2013 tubtob tuig 2020 nagdangat sa 4,848 liwat ka nagbuhat sang kaangay nga offenses. Sa idalom sa hagna ang mga sex offenders nga may dako nga risgo nga magbalik sa buluhaton nga mahimo atagan sang opsyon nga magbaton sa injection nga makapanubo sa ilang nga mga testosterone levels kabaylo sa mas malipot nga jail time. Apang ini ay nagakilangan pa sa approval sang duha ka doktor. Samtang sa atraman nga balita sa negosyo, padayon pa nga nagahuyang ang balor sang piso batok sa dolyar. Nagsarado ang bayluhanay sang Martes sa 56 pesos and 37 centavos sa kada isa ka dolyar, kaya ginina ang pinakamadubo nga balor sang piso sa sulod sang 17 katuig. Kahapon naghuyang sang 39.1 centimos ang balor sang piso batok sa dolyar, kung sa diin ang sang Lunes ang bayluhanay nagsarado sa 55 pesos and 97 centavos sa kada isa ka dolyar. Naibaluan niya sang Nobyembre 5, 2004 ang bayluhanay nagsarado sa 56 pesos and 37 centavos sa kada isa ka dolyar. Naghuyang man ang piso sa intraday low nga 56 pesos and 45 centavos sa kada dolyar, kag napatas naman ang record low sang local currency batok sa dolyar sa tuong Oktubre 14, 2004. Sunod kay Rizal Commercial Banking Corporation o RCBC Chief Economist Michael Recafort, ang paghuyang sang piso may kantanan sa pagwa sang panibago nga trade data nga nagapakita sang mas madako nga deficit sa bulan sang Mayo. Sunod diri sang 2004 to 2005, yara ang mataas nga cap sa 56 pesos and 40 centavos nga level sa sulod sang kapenduha katuig. Santo sa ginpagwa nga datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, yara sa $5.678 billion ang trade deficit sang Mayo, nga mas mataas ang sa $5.438 billion sang Abril. Payag ni Recafort nga ang paggina sang piso ang may koneksyon sa pagsaka sang US dollar batok sa iban nga mga major global currencies, kaangay sang euro kag Japanese yen, kasunod pa ang senyales sa ginabuhat sang Amerika sa ilang US Federal Reserve. Samtang sa atraman nga foreign exchange rate,
Ang US dollar may baylo nga 55 pesos 94 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos 12 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 39 pesos 81 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 14 pesos 90 centavos. Samtang ang Euro may baylo nga 56 pesos and 17 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded may valor 81 pesos 55 centavos tubtob 82 pesos and 5 centavos. Ang premium may valor 82 pesos 30 centavos tubtob 84 pesos 74 centavos. Ang diesel may valor nga 86 pesos 61 centavos tubtob 87 pesos and 11 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, natala na subong nga adlaw nga hampang sa tunga nanday Negrosanon boxer Donnie Ahas Nietes kag Japanese boxer Kazuto Ioka para sa WBO Junior Bantamweight title. Suno ka Bombo International Correspondent Josel Palma. Direkta sa Japan, ginmando sang World Boxing Organization ang WBO ang rematch sang duha para sa titulo nga ginahuptan sa karon ni Ioka sa Ota City General Gymnasium sa Tokyo santo sa ilang nga hampang sadtong New Year's Eve sang 2018 sa Macau. Nangin kontrobersyal ang pagkalutos ni Nietes kay Ioka via split decision. Si Ioka ang mayara na sang record nga 28 wins, 2 losses kag 15 ka knockout, samtang si Nietes ang may 43 wins, 1 loss kag 6 ang knockout. Si Nietes nga 40 anyos ang wala na nakahampang humalin sa pagdaog kag nagbalik lang sa ring sang Abril 2021. Naluto sini si Pablo Carrillo samtang draw naman ang paghampang sini bato kay Norberto Jimenez sa Disyembre 2021. Samtang nalutos naman ni Ioka si Aston Palicte sa nabakante nga WBO belt sang Hunyo 2019 kag nadepensahan ni batok naman kay Javier Kinsenton, Kosei Tanaka, Francisco Rodriguez Jr. kag Ryuji Fukunaga. Ang 33 anyos nga si Ioka nga kilala bilang 4 Division World Champion na may winning belts sa 105, 108, 112 kag 115. Nalabot naman ni Nietes ang kaangay nga mga record sa pang 4th Division sini among pagdaog bato kay Ioka nga napun-an sang kontrobersiya. Ang order remat para sa World Boxing Junior Bantamweight title holder nga si Kazuto Ioka kag ang former titleist niya si Donnie Nietes ang opisyal na ginpahayag kag ini natala na subong nga adlaw July 13 sa Ota City General Gymnasium sa Tokyo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Japan. Samtang sa piyak nga bahin, nakakuha sang second spot sa Group A ang Philippine Women's National Football Team matapos ang kaperdihan sa dikit nga nanginhampang batok sa Thailand sa final Group A game sa 2022 AFF Women's Championship kagabi sa Rizal Memorial Football Stadium. Sa karon ang Pilipinas ang kwalipikado na sa semifinals ng tournament matapos nga makatapos sa 4 ka kadalagan kag 1 ka kaperdihan para sa kapugusan nga 12 ka puntos. Samtang nagpanguna naman ang Thailand sa grupo sa ilang 4 ka kadalagan kag 1 ka draw kag pag-angkon sa kabugusan nga 13 ka puntos. Ang resulta ang nagakahulugan niyang Australia nga pre-tournament favorite ang knockout na apesan nga naperde nila ang Malaysia sa ilang final games nga ginpatigayon sa Imus Grandstand. Sila ang nakatapos sa kabugusan nga napulo ka puntos sa ilang 3 ka kadalagan, 1 ka draw kag 1 ka kaperdihan. Samtang ang Pilipinas kag Thailand nautod na ni Kanyata na Chitterberg ang deadlock sa ika-75 nga minuto sang hampang kung din nakalusot ang bola sa pagbantay ni Olivia McDaniel sang Pilipinas. Philippine Standard Time, 36 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, dito kita sa aton sininga showbiz news. Gimbuyagyag na sang comedian na si Pokwang ang rason sa pagbulagay nila sa siningan nobyo nga si Lee O'Brien. Usa din padayon nga ginapangapinan sa komedyante ang anay ka relasyon. Emosyonal na ginatag ni Pokwang nga wala sa kabaturan ng mga ginapalapta sa iban nga mga tao nga nagagwa sa social media. Patag sini nga wala sang third party. Wala sang third party. Kay hindi man nanungod sa kwarta ang ila sini nga pagbulagay. Pahig sini nga mahimo nga parehas lamang sila nga nakapuy na
sa ila sining nga relasyon. Depensa ni Pokwang nga ang ginahusgaran sa matawo nga si Lee O'Brien, isa ka maayo nga persona kag maayo nga amay. Gani nasakitan ini sa mga nagakabasahan nga siya ang nagapagkaon sa anay ka relasyon bago depensa sa komedyante nga ini ang mapisan. Ginpili sini nga personal nga tubangon ang ila sini pagbulagay kaangay sa ginabuhat sini sa iban niya nga problema sa kabuhi. Emotional sini nga gipayag ni Pokwang nga isa ka tuig sini nga ginagwanta nga siya lamang ang nakahibalo tagtubtob sa masalangan sini nga matago bisan sa iya nga makabataan kag likawan nga maghibi sa tubang sang iya sini makabataan manguluyag niya nga siya na lamang ang magpasan sang problema. Nahuya man si Pokwang nga maumid ay sini nga pamilya kagkaroon lang sini nga napensar nga ang pamilya ang dapat nga nagaunungay sa Pokwang kag Lee amaya sa isa ka bata nga babae na si Malia. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, nakaagi ka naman bala nga sa imo nga pagbugtaw ka nga paralisado ng imo nga butkon matapos nga ini ang imo maulunan sa pagtulog. Ini ayhan makatugas ang komplikasyon sa aton nga lawas. Sama sami madamo ang nagakakulbaan kung ini ang matabo kung sa diin ang mga butko nang wala na sang mabatsyagan kag hindi na magiho. Apang amat-amat man nga nagabalik kadungan sang pins and needles nga sensasyon. Payag ni Dr. James Dick, neurology researcher sa Mayo Clinic, nga ini ang phenomenon ang common lang. Nga halimbawa kung paano sara nga maproteksyonan sang lawas sang kaugalingon bisan sa tiun sang pagtulog. Patag sang doktor nga mabatsyagan ang kaangay sang dagom nga nagatuslok sa mga butkon, ang hindi bangod sa kakulang sa nagailing nga dugo sa ugat, kaangay sang ginapatihan sang madamo. Suno kay Dr. Dick, ini ang nerve compression. Kung sa diin, nagakaipit ang mga ugat apang aminado man ini nga ang pagkaparalisa sang butkon na mahimo man niya sintomas sang mas malala nga balatian kaangay sang heart attack. Patag man sini nga ang matuod nga temporaryo nga pagkaparalisa sang butkon kung ini ang mahigdaan sa pagtulog suno sa doktor. Sa tiyon naman sang rapid eye movement o kon REM sleep, ang utok ang nagapadala sang signal nga nagatuga sang body-wide paralysis. Apang kung ikaw ang mabugtawan sa nasambit nga phases, mahimo nga makabugtaw ka nga wala pa nakabalik ang full control sa imo nga lawas. Ini ang ginatawag nga sleep paralysis kay gini ang makahaladlukan bangod ikaw ang na-stuck sa tunga-tunga sang damgo kag pagbugtaw samtang hindi mo naman magiho ang imo nga lawas. Samtang sa aton balitang espesyal, maramo ang surprise visit na binigid sa himata kang mga abyan. Apang paano kung ang magbisita sa imo nagaguban nga matawo. Kagay lamang sa natabo sa Sri Lanka. Ginsulod sa mga nagaprotesta nga mapumuluyo ang puluyan sang presidente mismo sang Sri Lanka. Ang hitabo ang resulta na sang binulan nga anti-government protests nga ginpalala pa sang wala ginalauman nga economic crisis nga nagtugas sang pagka-bankrupt sang South Asian island nation. Asumo man nagkaakig sa mga protesters bangod sa ruling nanungod sa korupsyon sang Rajapaksa clan. Ginatos kalibo ka mga pumuluyo ang nagtipon sa capital nga Colombo kung sa diin ginademand sa maini sa gobyerno nga kuhaon ang responsibilidad bago sa sala nga pagpalakat sang finances sang island nation kag sa malala nga food and fuel shortages. Matapos ang pagsulong sa gate sang Presidential Palace, ginsulod sa pila ka mga protesters sa mga kwarto sa palasyo kay may iban pa nga nahimo pa nga maglumpat sa pool sa compound agud nga magpaligo. May iban nga naga-selfie samtang nagapungko sa mga harianon nga mga pulungkuan. May pila naman nga nakitaan nga naga-sinadya sa stately bedroom sa palasyo kalakip na sa isa nga nagpagwa sang ginaligar underwear ni Rajapaksa. May yara man nga nagsulod sa fitness gym sa palasyo. May naghigda sa sofa ago na magtulog kay iban ang nagluto pa sa ilang mahimo nga makaon. Nangin maitom ang asul-asulon nga tubig sang pool matapos sa ini ang ginpaliguan sa mga nagprotesta. Samtang ginkonfirma naman ni Sri Lankan President o Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa ang pagbuya na sa pwesto matapos ini ang magpalagyo gikan sa mga protesters. Matapos nga magpalagyo si Rajapaksa ang nagsakay
sa naval craft sa Colombo Port agindala sa southern waters sang isla kung sa din siniplano nga magtuman sang demand nga siya ang magapanawag na sa pwesto. Kinahanglan nga o kung kinahanglan pa si Rajapaksa nga pagwaon gikan sa palasyo sa mga troops nga nagpalupok sa hangin agon nga mapungga ng pag-atake sa mga protesters. Matapos nga ginsulong ang Presidential Palace ang malapit nga seafront office ni Rajapaksa ang ginsulong kag nakuha man sa bahin sa mga protesters. Gilayon nga nagpatawag sa meeting si Prime Minister Ranil Wickremesinghe nga amo ang nagpanguna sa linya sang magabulos kay Rajapaksa kaupod sa mga political leaders ka nagpahayag nga willing ini nga magpanawag sa pwesto para sa mga protesters nga nagsulong sa private residence sang premier na ini ang ginsunog. Wala naman sa nanging casualties sa sunog kag paig sa mga kapulisan nga si Wickremesinghe kag ang iyang pamilya ang wala sa ila pulian sa natabo ang pagsunog. Sabay naman sa aton si weather update, alas 3 subong nga kagahon ang low pressure area kon LPA ang nasiplatan sa 265 kilometers sa north-northeast of Kasiguran, Aurora o kon 115 kilometers east-northeast sa Apari, Cagayan. Ang southwest monsoon ang makaapekto sa central kag southern Luzon sumuman sa Visayas. Ang Metro Manila ang nabilin nga bahin sang Luzon kag western Visayas ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnago na pagulan kag pagpanaguob tugas sa southwest monsoon kag LPA. Ang nabilin nga bahin sang Pusod ang maka-eksperyensya sa magulugal umon tubtod sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang nakatundan nga bahin sang Luzon ang makabatsyag sa makasarangan tubtob sa mabasko nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob nabagatnan. Ang baybayon na may kasarangan tubtob sa mabasko nga pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang Pungsod ang makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong naman sa nabagatnan nakatungdan tubtob nabagatnan. Ang baybayon ang mangin magkanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa temperatura sa Metro Manila, yara ini sa 26 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 96% gid ang tsansa nga magaulan. Ang hangin may kabasugon nga 3 kilometers per hour, cloudy. Sa Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 91% ang tsansa sang pagulan, ang hangin may kabasugon nga 1.1 kilometers per hour with overcast clouds. Samtang sa Iloilo naman, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 86% ang tsansang magaulan kag ang hangin yara sa kabasugon nga 3.8 kilometers per hour with light rain. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 83% ang tsansa sang pagulan, ang hangin may kabasugon nga 0.8 kilometers per hour with overcast clouds. Dili naman sa syudad sa Bacolod City of Smiles, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 89% ang tsansa nga magaulan diri kag ang hangin yara sa kabaskugon nga 2.8 kilometers per hour with overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:33 subong aga kapag tunod las 6:15 karon sa gabi. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyad to ang pagdulong lamon sa inyo sa madalalag ko bago mainitini pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 13 sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Kag by the way, standby na kamo sa masunod nga programa Bombo Report 2nd Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo sininga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, pasalig. Liwat naman naton ang pasalig na batian. Illegal nga druga makaangko na sang katapusan. Kaysa karon naghatag naman sang natalana nga tion,
illegal nga droga sa sulod sa anom ka tuig ini ang tapuson. Ahay, basi kita ang liwat nga malugawan. Kangay sa tong kay Rodrigo gintugan nga ang illegal nga droga ang pagtapna madaligid lang. Masarangan ini sa sulod lamang sa anom ka bulan. Sa karon ng anom ka tuig nga ginpasalig, base sa hambal lang ini na sandig, mas maayo pa gani nga hindi na lamang maghatag sang termino apang sige-sige ang pagtrabaho. Illegal nga droga mabudlay gidman tapnaon. Amo man ini gani ang sa ulihi kay Digong ginpalinton. Siling niya wala gid siya naghuna-huna nga amo gali sini kalala ang droga. Sa karon wala gid man ang mga pumuluyo nagademanda nga sa gilayon tapnaon ang illegal nga droga. Ang adlaw-adlaw nga operasyon maayo na kay sa ulihi magkalaubos gid ang mga durugista. Ang ini nga panghuna-huna ay pananawan ang ginpadala ni Ranulfo de la Cruz sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts.
Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Sang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa bagbangalagad sang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Miyerkules petsa 13 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Ikaduha na ning adlaw sang Miyerkules sa kabito nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangina kaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Arestado kagasubong ginhanda na sa mga otoridad dira sa Maya Banwa sang Pontevedra ang kaso nga pasaka diri batok sa barangay Tanod nga nakuhaan sang pila ka mga armas sa baagi sa pagserbe sa mga kapolisan sang search warrant. Ano ang mga na-recover? Bombo Gracelyn Lebaton sa report. Kamin. Bomberlin, isa ka aktibong membro sang Barangay Peace and Action Team o Kontipat sa Barangay San Isidro sa Banwa sang Pontevedra ang ginserbihan sang search warrant, no, para i-check ni kung may ara para sa mga armas nga illegal, no, nga ginahuptan niya. Ang ining suspect Bomberlin ang ginkilala kay Edwin Rodrigazo, kag nag-edad siya sa 58. Kag Bomberlin nakuha sa iya nga paginakop ako na-recover sa ato mga kapulisabira sa Pontevedra Municipal Police Station amo ang mga masunod, no, 45 o kung kalibre 45 pistola, Bomberlin, 3 ka mga magazine na may unod sang 24 ka mga bala sang kalibre 45 pistola, isa ka holster na may unod sang 6 ka mga bala sang 45 caliber pistol, Bomberlin, isa ka caliber 38 pistol, silencer sang isa ka unit sang 45 caliber pistol, kag duha ka mga sling bags. Amonita na ng mga na-recover sa iya kag subong Bomberlin ara na sa sakos niya sa atong mga kapulisan nila sa Pontevedra Municipal Police Station. So may pahayag diri ang hepe sang Pontevedra MPS, si Police Captain Hansel Lomandas. Suspect tayo sa active siyang bipat o tanod
sa amo ng barangay. And ang in-apply naman for sa kanya is the alleged possession ng caliber 45. And upon the implementation, nakuha man sa iya ang caliber 45 na for sale and some ammunitions. Galing may nadugang pa na in possession niya ang caliber 38. For the reason nga damo complaint sa iya, nga pag nagaubog siya kuno, palupok sa sang posilya. Okay. Wala man isa sir nagabaligya. Wala man. Amo lang ang rason. Damo complaint sa iya. Hindi man siya magambal kung di niya to ginbakal o ginkuha. Okay. So wala mga dokumento sir. Wala ma'am. Upon verification sa krami, sa FEO, wala man, wala siya LTAP o kaya Okay. So sir, ano ni ang pag-aatubangon niya nga kaso? Of course, sa RA 10591 sa possession. Na siya, na-inquest na sa kapon. Okay. Ara pa sa station. Lagi ko namang gina-reiterate, especially sa ating mga force multipliers, o sa mga BPAT o tanod, na they are not authorized to carry firearms sa ila possession. Kasi hindi na wala sa batas pa. And encourage also yung mga pumuluyo na mag-give ng information sa police kung sino man ang possess siyang illegal na firearms to avoid any discriminate firing o magamit sa hindi magandang bagay mga loose firearms na yan. Okay, Bobo Grace. Abo gadang gabudlay basta hubog ka bala dasong ka pinalupok ka. Kaya ginapay balo mo lang sa mga kasimaryo mo dara ang mayra karmas. Ang natagan mo sila yarason para nga isugid ka sa mga otoridad. Tika budlay na magsagad ka pinalupok kay may maigo bala Bombo Grace. Yes, Ma'am Berlin, may lang kayo mga concerned dara ng mga pumuluyo bala kagin na report na siya. So amo na mo sa kanmas nga nakuha siya kag si Ma'am Berlin. Agalerto man mga kapolisan nga mag-respond sa information nga nabaton nila. Yes, kudos gumarnin dira sa Pontevedra Municipal Police Station kag serbi man nga lesson Ma'am Berlin sa mga tanod naton nga bawal sa pagdalarmas. Kung na kayo magani butang lang sa tiyan, di ba sa kaon sa ulo? Oo, Ma'am Berlin, tsakto gaya kay amo nang nilalantaran sang malamo pang krimen, Ma'am Berlin. Oo, kaya mga barangay tanod, yung mga batuta man lang ginapadala sa ila, Bombo Grace. Hindi ba na yung siling yung tanod ka, may excuse ka na yung magdala kag magaposes ang armas. Dason ka mahubog ka, mapinalupok ka padira. Sakto gina Ma'am Berlin kag madala pa ning pangalan sang barangay kag bilog ng mga upod mo nga tanod, Ma'am Berlin, pati sila madala. Sige. Thank you, Ma'am Grace. Yes, Ma'am Berlin, nagsipang Bob Grace din na nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent to overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Boom, boom. Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na labaton na 2 minutos sa nabilin. Antas ang alas sa Shata sa aga. Standby ka madugay-dugay. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos. Magandang umaga Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Hulyo 13, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, samahan po ng mga magsasaka nais nang ipadeklara kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang state of emergency on food crisis. Ang Bureau of Corrections naman nagsagawa ng inspeksyon sa Bilibid cells matapos ma-recover ang 2 million pesos na halaga ng shabu sa isang bisita. Si President Bongbong Marcos pinulong ang mga pangunahing opisyal ng Department of Agriculture, itong Agri-Supply, pangunahing concern daw ng Chief Executive. Ang mga inaangkat na poultry products naman sa European countries malaking bagay sa pag-stabilize sa supply ng manok sa bansa, ayon yan sa Bureau of Animal Industry. Samantala, mahigit 100 pamilya mula sa 2 bayan sa South Cotabato inilikas dahil sa baha, barangay hall at mga daan na sira rin. At sa ating international news, si Santo Papa Francisco desididong bumisita doon sa Ukraine. At sa ating pong sports, balita itong Pinoy boxer na si Donnie Ahas Nietes. Nakahanda na po ang diskarte para muling talunin na ang Japanese boxer na si Kazuto Ioka sa laban nila ngayong araw. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Di Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Welcome umano sa ilang grupo ng mga minero ang nominasyon kay Disaster Resilience Expert Maria Antonia Otoni Yulo Loizaga bilang kalihim po yan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Pero mayroon namang mga reservations sang ilang mga anti-mining advocacy group. Sa isang statement po, sinabi ni Chamber of Mines of the Philippines o COMP Chairman Michael Toledo, looking forward daw ang kanilang grupong kinabibilangan ng mga large-scale metallic minerals development companies na makatrabaho si Yulo Loizaga. Ito ay para matugunan ang panawagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ibalanse ang economic development at itong environmental protection sa ilalim ng kanyang administrasyon. Handa raw sila para makipagtrabaho kay Secretary Yulo Loizaga sa kanilang mga advokasya, partikular dito sa Disaster Risk Reduction and Response, ang Sustainable Development Goals at Climate Change Protection. Para naman kay Alyansa Tigil Mina or ATM National Coordinator JB Garganera, cautiously optimistic naman daw sila sa nomination para sa new Environment Chief. Sinabi po ng opisyal itong si Garganera na sigurado umanong gagamitin ni Yulo Loizaga ang kanyang karanasan bilang Executive Director ng Manila Observatory, kabilang narito yung paggamit at pag-rely sa science-based analysis sakaling mag-desisyon sa mga environmental policies at practices sa DENR. Kahapon po nang inanunsyo ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang nominasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos kay Yulo Loizaga bilang DENR Chief. Pero subject pa rin na ito sa fulfillment ng mga required na documents. Siya ay chairperson po ng International Advisory Board ng Manila Observatory at nangangampanya ito para sa scientific research sa climate at disaster resilience.
Todo naman ngayon ang panawagan ng iba't ibang samahan ng mga magsasaka para magdeklara na ng state of emergency and food crisis si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ay dahil na rin sa umano'y nagbabadyang krisis sa supply ng pagkain at presyo, pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin tulad ng manok, itlog, asukal at pandesal. Sinabi ni Agricultural Sector Alliance of the Philippines Party List Representative Nicanor Briones, malaki ang magagawa ni Pangulong Marcos bilang kalihim ng Department of Agriculture para madoble sana nito ang budget upang buhayin muli ang mga nag-aalaga ng baboy at manok na tinamaan naman ng African swine fever at avian flu. Sa isang panayam naman kay Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated President Danilo Fausto, ang pagdideklara ng state of emergency ay magpapahintulot ito sa bagong administrasyon na bigyang kapangyarihan ng mga LGU na maglaan ng bahagi ng kanilang internal revenue allotment upang mapabuti pa ang kanilang produksyon. Nagbigay naman ng payag patungkol dito ang ilang senador at ayon pa kay Senator Grace Poe, maging epektibo lang ang pagdideklara ng state of emergency sa sektor ng agrikultura kung magkakaroon ng absolute transparency sa mga hakbang na gagawin. Sabay pagbibigay diin na kailangan maging maingat sa ganitong mga deklarasyon dahil maaaring abusuhin ito ng ilan para makaangkat ng walang habas na magpapalala naman sa kalagayan ng agricultural sector sa Pilipinas. Samantala, maliit pa rin umano ang tsansang maging ganap na bagyo ang namataang low pressure area o LPA malapit po sa Aparisa, Cagayan. Ayon kay Grace Castañeda, itong Pag-asa weather specialist, sa ngayon ay hindi pa rin naman inaalis ng Pag-asa ang posibilidad na maging tropical depression ang LPA. Sa ngayon, ang southwest monsoon o ang habagat ang nakakaapekto po sa Central at Southern Luzon, maging sa Visayas. Asahan sa Metro Manila naman at nalalabing bahagi ng Luzon at Western Visayas ang maulap na papawirin at kalat-kalat na rain showers sa thunderstorms na dala ng southwest monsoon, maging ng LPA. Posible pa rin magkaroon ng flash floods at landslides dahil pa rin sa mga maranasang katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan. Ang nalalabing bahagi po ng bansa ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na nasasamahan po ng isolated rain showers o thunderstorms dahil sa southwest monsoon at localized thunderstorms. Asahan pa rin daw ang posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa kapag nagkaroon ng severe thunderstorms. Narito pa ang tinig ni Grace Castañeda, ang weather specialist ng Pag-asa. Monitor natin ay huling namataan sa layong 115 kilometers east-northeast ng Apari, Cagayan. Ayon sa ating latest analysis ay nananatiling mababa yung tsansa nito na maging bagyo within 48 hours. Ngunit hindi pa rin natin inaalis yung posibilidad na ito ay maging isang tropical depression, and also nakikita din natin na patuloy itong kikilos pahilaga habang binabaybay ang karagatan at maaari itong lumapit ng bahagya sa bahagi ng extreme northern Luzon. At ngayong araw, ina-expect natin na itong low pressure area nito maging ang southwest monsoon o habagat ay patuloy na magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon maging sa ilang bahagi ng Visayas. Yan po si Grace Castañeda, itong Pag-asa weather specialist. Samantala, ipinanukala ngayon ni Senadora Risa Hontiveros na gawing by phase na lamang ang pagpapatupad ng full implementation po ng face-to-face classes para sa school year 2022-2023. Ayon kay Senator Hontiveros, dapat munang tiyakin kung handa na ang mga paaralan pagdating sa infrastruktura na tumatanggap ng mga estudyante. Binigyang diin ng mambabatas na dapat rin munang tugunan ang mababang vaccination rate sa mga kabataan bago buksan ang mga paaralan. Kabilang sa mga pinatitiyak ng mambabatas kung paano ang magiging set-up sa mga bakunado at hindi bakunadong mga estudyante, kung ipagsasama ba sila sa isang classroom o schedule ng pagpasok. Itong panukalang panatilihin pa rin itong online learning setup, ang supply ng mga mask, running water facilities at kung paano mapapanatili ang physical distancing sa mga eskwelahan.
Una rito nga ay naglabas na ang Department of Education o DepEd ng mga alituntunin ng school calendar. Itong mga aktibidad para sa school year 2022-2023 sa lahat ng mga pribado at pampublikong paaralan sa Pilipinas. Alinsunod ito sa nilagdaang DepEd Order No. 34 Series of 2022 ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio na nakatakda o nagtatakda sa pagsisimula ng naturang pasukan mula August 22 ngayong taon at magtatapos po yan sa Hulyo 7 sa susunod na taon. Sa isang statement ay sinabi naman ng DepEd na nagbigay na rin sila ng directions at guidance para pa rin sa muling pagbubukas ng mga paaralan sa bansa at magkaroon din ng 5 araw na graduation introduction ng in-person or gradual introduction ng in-person learning modality classes. Wala ring magaganap na anumang pag-inspeksyon, tools o anumang karagdagang requirements para sa muling pagbubukas ng mga paaralan at ng nasabing gradual introduction ng in-person learning modality classes. Samantala, sa kabilang dako naman ay iniulat din ng DepEd na opisyal na ring magsisimula ang learning intervention para naman sa Alternative Learning System o ALS sa kaparehong petsa, habang nakadepende naman sa educational background or existing knowledge level ng mag-aaral bago mag-enroll sa ALS programa ang itatagal ng nasabing programa. Samantala naman ang grupo ng mga guro tila hindi sang-ayon sa pagbubukas ng klase sa buwan ng Agosto. May nakuwang impormasyon si Bombo Jovino Galang. Aapila ang ilang grupo ng guro sa Department of Education na kung maaari ay palawigin pa ang pagsisimula ng school year. Sinabi ni Teachers Dignity Coalition President Benjo Basas na bagamat nirerespeto nila ang desisyon ni DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte Carpio na magsimula sa August 22 hanggang July 7, 2023 ang school year, ay umaasa sila na mapagbigyan sila sa pagpupulong para sa hiling na mapalawig pa ang nasabing pagbubukas ng school year. Nais kasi ng ilang mga guro na mailipat sa September ang pagbubukas ng klase para may pagkakataon na sila ay makapagpahinga pa. O gaya naman po na alam ng lahat, nakahanda naman po ang ating mga guro na gumampan sa aming mga tungkulin, kailanman itakda ang pagbubukas ng klase. Ang amin lamang naman po sana, ay mabigyan sana kami nung totoong pahinga, at makapaghanda kami physically, emotionally, and mentally sa pagbubukas ng klase. Kung August 22 po ito, alam po namin na kulang pa po ito, paghahanda ng mga guro natin at ng ating mga paaralan. Lalo na kung ang gusto po natin ay full face-to-face classes na by November. Kaya naman po yun yung aming hinihingi, yun yung sa aming sana kahilingan. Pero ngayon po ay nagsabi na po, naglabas na po ng DepEd order ng panuntunan para sa school calendar 2022-2023. Nakahanda po kaming sumunod, pero batid po namin na hindi pa naman ito nakataga sa bato. Batid po namin na nung pong mga nakalipas na pagkakataon, nung mga nakalipas na taon, ay may mga adjustments pa po naman yung ating mga school calendar. At inaasahan po natin na kahit po ngayon ay pwede pa naman pong i-considera ito ng pamunuan ng Department of Education at ng Malacanang mismo. At muli po kami po ay nakikiisa doon sa panawagan at naisin na buksan na yung ating mga paaralan sa face-to-face classes. At yan po yung dahilan kung bakit po kami humihingi pa sana ng mas mahabang oras para sa paghahanda. Ang inanunsyo ni DepEd Undersecretary Epimaco Densing III, ang blended learning o even full distance learning ng hanggang October 31. At pagdating naman sa November 2, ay lahat ng mga pampubliko at pribadong paaralan ay ililipat na sa 5 days in-person classes. I would like to announce that the Department of Education will formally open school year 2022 to 2023 on August 22, 2022 and will end on July 7, 2023. In accordance to DepEd Order number 034 series of 2022 issued last Monday. In the department order, we have also provided direction and guidance in the reopening of classes
and the gradual introduction of 5 days in-person learning modality classes. We would like to note that there will be no inspections, tools, or any additional requirements to reopen schools and to implement 5 days in-person classes, which will be required except for the compliance with the usual pre-pandemic regulatory permits and licenses as required by law or ordinances. In our recognition of the current COVID-19 situation, we've also prescribed the options of 5 days in-person classes, blended learning modality, and or full distance learning until October 31, 2022 only. Public schools that were already implementing the 5 days in-person classes at the end of school year 2021 to 2022 shall continue to do the same at the beginning of the incoming school year. By November 2, 2022, we are instructing all public and private schools to transition to 5 days in-person classes. Meanwhile, we will conduct the regular enrollment from July 25 to August 22 and the Brigada Eskwela and Oplan Balik Eskwela on August 1 to 26 and August 15 respectively. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala nangako po ang Department of Transportation o DOTR na tuloy-tuloy itong kanilang ipatutupad na programa at hakbang para maalalayan po ang mga mag-aaral sa pagbabalik ng face-to-face classes para sa school year 2022-2023. Sinabi po ni Transportation Secretary Jaime Bautista na kailangang matiyak itong pagpapaabot ng tamang impormasyon sa mga estudyante kaugnay ng availability ng mga sasakyan. Makikipagtulungan rin anya sila sa isang grupo na nagsasagawa ng pag-aaral para sa fleet rationalization. Sinabi ng kalihim na makikipagtulungan rin sila sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaan tulad na lamang po ng MMDA, sa Department of Interior and Local Government, ang Commission on Higher Education at Department of Education upang mapag-usapan itong lahat ng posibleng gawin ng bawat tanggapang ito ng pamahalaan bilang paghahanda pa rin sa face-to-face classes ng mga mag-aaral. Sa iba pang balita, iniulat ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas na ang pag-ihigpit sa mga block time agreements ng mga istasyon ng radyo at TV sa media ay pinipigilan muna at nanawagan sa National Telecommunications Commission na muling isaalang-alang ang memorandum order nito. Nauna nang naglabas ang NTC ng memo na nagsasabi sa mga broadcaster na limitahan ang block time deal sa hindi hihigit 50% ng daily airtime broadcast ng isang radio o TV station. Sinabi naman ni KBP General Counsel at the spokesman Attorney Rodolfo Cularbal na ito ay bumubuo ng paunang pagpigil o prior restraint. Ang prior restraint ay isang anyo ng paghihigpit ng pamahalaan sa pamamahayag o press. Sinabi din ni Cularbal ng NTC ay sumasaklaw lamang sa mga technical na bagay na may kinalaman sa broadcast tulad ng airwaves, frequency allocation at power limitation at iba pa. Sa ginawang public hearing kahapon o noong Lunes, pinandigan ng Philippine Telecommunications Regulator ang kontrobersyal na memo nito matapos sabihin ng mga broadcaster ang komisyon ay lampas sa jurisdiksyon nito. Samantala, sinabi naman ng KBP na umaasa silang susuriin ng NTC ang kautusan nito. Samantala, sinimulan na raw ng Philippine Ports Authority, yung PPA po yan, ang kanilang reviews sa kanilang operasyon na layong maibabak itong cost of shipping ng mga goods at maritime travel. Sa isang statement po, sinabi ni PPA Officer in Charge General Manager Manuel Bocolano na kasama sa kanilang ire-review ay ang regulatory at statutory cost na ipinatutupad ng PPA maging ang mga indirect cost na may kaugnayan pa rin sa efficiency at productivity ng ports sa ilalim ng kanilang jurisdiksyon. Nakatakda rin umanong makipagpulong ang PPA sa iba pang maritime government agencies, shipping line operators at iba pang mga port stakeholders para pag-usapan naman itong efficient utilization ng mga pasilidad sa high volume ports o itong gateway ports gaya na lamang sa Manila, Batangas, Cagayan de Oro maging sa Iloilo. Maliban dito, nibilisan na rin ng PPA
para pagandahin itong kanilang digitalization ng kanilang mga ipoprosesong mga dokumento gaya ng Internet-Based Port Operations and Resita for Terminal System, itong e-Permit Management System, Transport Accreditation, Permits and Pass for Ports, at ang pag-interconnect sa iba pang government agencies para maalalayan po ng galaw ng mga cargos. Kasama na rin dito ang mas mabilis na delivery ng mga raw materials para sa mga shippers at ang mga negosyo na magreresulta sa mas mababang overheads at mas mabilis na pagbiyahe, itong travel time para sa mga regular na pasahero maging ng mga turista. Itutuloy din umano ang modernization at improvement ng infrastructures para makapag-provide sa mga shippers ng regular na sea-going passengers at turista para sa kanilang comfort at convenience. Ang plano rin umanong cost reduction ay ang top priority sa kasalukuyang diskwento para sa mga estudyante, senior citizens, ang differently abled persons, uniformed personnel, Medal of Valor awardees at first degree kin para sa bayad ng passenger terminal fees sa lahat ng mga PPA controlled ports. Ngayong taon nakapagtala ng 130% na pagtaas sa passenger volume o katumbas po yan ng 20.87 million passengers mula Enero hanggang Mayo ngayong taon kumpara sa mahigit 9 na milyon lamang na pasahero na sa unang 5 buwan noong nakaraang taon. Samantala itong container cargo traffic ay tumaas din mula 3.84% naging 3.12 million 20-foot units ito mula sa dating 3 million sa parehong period noong 2021. Matapos masabat ang 2.3 million pesos na halaga ng shabu mula sa isang prison visitor, nagsagawa ngayon ang Bureau of Corrections ng inspection sa mga selda ng maximum security compound ng New Bilibid Prison. Ayon kay Colonel J. Farzon Bunas, Superintendent ng NBP Maximum Security Compound, particular na hinahalugkog ng mga otoridad ang maggamit ng mga persons deprived of liberty maging ang kanilang mga kwarto. Sa isinagawang inspeksyon, na-recover din ang iba pang ipinagbabawal na gamit ng mga PDLs gaya ng mga cellphone, deadly weapons, routers at drug paraphernalia. Dagdag pa ni Bonas, ilan daw sa mga PDLs ay voluntaryo namang isinuko ang ilang banned items. Pero aminado naman ito kahit araw-araw daw sila nagsagawa ng inspeksyon ay posibleng mayroon pa rin silang matatagpuan ng illegal na droga sa loob ng pitan. Sakali raw na mayroon silang makumpiska sa mga PDLs ay posibleng matanggalan sila ng mga pribilehiyo. Kung maalala noong linggo nang inanunsyo ng Southern Police District na nakumpiska ang 350 grams na shabu ang suspect na si Raquel Zuniga sa Bucor Inmate Visitation Service Unit. Nadiscover ng Bucor personal ang naturang droga sa sinagawang body search sa mga bisita sa Maximum Security Compound frisking area. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ay pinulong na po itong pangunahing opisyal ng Department of Agriculture at itong agri-supply daw yung kanilang concern. Itong concern po yan ng Chief Executive. At nasa linya si Bombo Dennis Hamito. Nagkaroon ng pakikipagpulong itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga opisyal ng kanyang gabinete, partikular na yung nasa hanay ng food security concern. At dito nga Bombo Jane ay bukod naman niya na ipinatawag ang mga opisyal ng Department of Agriculture, lalo't siya ang tumatayong kalihim ng naturang tanggapan, batay na rin doon sa kanyang mga instruction, mga direktiba habang siya ay naka-isolate. At dito sa kanilang naging pagpupulong sumentro ang pag-uusap ukol pa rin sa food supply na ngayon ay pangunahing concern ng ating bansa. Maliban dyan ay yung long-term plans ng Department of Agriculture habang wala pang naitatalagang mananatili o permanente na magiging kalihim kung sakasakali na magtuloy-tuloy pa itong suliranin sa food supply. At dito ay naglabas nga ng ilang larawan ukol sa naging takbo ng kanilang pagpupulong. At una rito ay naging mensahe na nga ng Pangulo ang kanyang concern sa pamumuno dito sa Department of Agriculture. At yan ay nakatuon pa rin ang atensyon doon sa pagdaragdag ng supply mula sa local level. Ibig sabihin, yung mga local farmers natin ang palalakasin at hindi yung importasyon. Narito pang naging bahagi ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos.
We're already in a disadvantageous position. We should really pay a very close attention to what we can do. I think what we have, the conclusions we have come to here are that we have to increase our production, and we've talked a little bit about the ways that we can do it. We can increase our production of rice and corn at least. Yan ang tinig ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ngayong araw din ay maglalabas ng iba pang mga naging laman ng paksa doon sa naging cabinet meeting. Limitado kasi yung mga impormasyon na inilalabas sapagkat ito'y isinagawa ng closed door pansamantala dahil nga syempre isolated ang Pangulo at dahil pa rin doon sa pagpositibo niya sa COVID-19 at inaasahan na ngayong araw yung mga kalihim ng iba't ibang tanggapan kagaya ng direktiba ng Pangulong Bongbong Marcos, sila yung maglalabas ng mga panibagong abiso o notice para doon sa kanilang mga nasasaklaw. Dati kasi lahat ay dinadaan pa sa Palasyo Malacanang at ang Palasyo ang siyang naglalabas ng mga direktiba at abiso hinggil sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Pero nitong nakalipas na mga araw, nagkaroon ng pahayag ang Palasyo Malacanang na binibigyan ng kalayaan ng mga kalihim na sila ay magkaroon ng mga sariling pronouncement ukol sa mga programa ng kanilang mga tanggapan at yan ay bahagi ng mga adjustment na isinasagawa habang ang Pangulo naman ay nananatili pa rin sa kanyang pagkaka-isolate. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Jane, pagdating sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may cherry pearl syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis ay hindi papayag sa pwede na. Kaya naman, ang Cherry Pearl ay gumawa ng Cherry Pearl Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Pearl na para sa mga kids. Ang Cherry Pearl Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at mayroong zinc. Goodbye sa pwede na. Dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, Moms knows best. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Dennis. Bombo Gerald. Talagang malaking hamon itong pagnais ng Pangulong Marcos, lalong-lalo na dito sa pagpapataas ng rice production kasi misto lang hindi nadadagdagan yung mga sakahan dito sa Pilipinas dahil yung iba ginagawang mga subdivision, yung iba naman ay yung mga magsasaka. Diyan sila nagpapatayo mismo ng kanilang mga bahay sa mga sakahan, Bombo Dennis. So, yung gusto niyang pagpapataas ng production ay misto lang mahirap kasi nga hindi naman lumalawak yung mga sakahan natin ngayon kundi lumiliit, Bombo Dennis. Achievable naman daw, Bombo Gerald, batay dito sa mga pahayag ng kanyang mga kalihim, lalo na yung nasa sektor ng agrikultura, yung mga undersecretaries, mga assistant secretaries, mga direktor ng iba't ibang tanggapan, pati na yung mga nakukonsulta galing dun sa iba't ibang sektor ng lipunan dahil may mga hakbang naman na pwedeng gawin. Ito ay nakapattern dun sa iba pang mga bansa na nabisita na rin ng Pangulong Bongbong Marcos sa nakalipas na mga panahon. Kasama na dyan yung paglalaan ng sapat na mga pataba para dun sa mga sakahan. Ganon din yung patubig. Ito talaga very vital ito, Bombo Gerald. Ginawa na ito ng Pangulong Rodrigo Duterte nung nakalipas na administrasyon at balak din naman na ituloy-tuloy pa yung pagkakaloob ng libre na mga benepisyo para sa mga magsasaka. Yun nga lang kung anong partikular na mga diskarte sapagkat napakaseryoso ng banta nitong issue ng food crisis sa Bombo Gerald. Kaya maliban dun sa diskarte ng pagkakaroon ng ibang produkto sa loob ng isang taniman, ay sabi nga nung iba, may intercropping, merong iba naman ay mga additional o kaya yung kinukultivate, yung mga tiwangwang na lupa. So maraming paraan na pinag-uusapan dito sa sektor ng agrikultura kung papaano mamamaximize sapagkat hindi naman talaga tama ka, hindi naman nadadagdagan ang lupa ng Pilipinas, kundi ang importante na lamang ngayon, yung mga bakanting lupa na pag-aari ng gobyerno, mamaximize ito, Bombo Gerald, at hindi manatiling nakatiwangwang kagaya ng nangyayari sa ilang area at hindi napapakinabangan ng ating mga kababayan, lalo na at may nakaamba na issue tungkol sa kakulangan ng pagkain. Okay, Bombo Dennis. Saka siguro yung pag-develop na rin ng mga binhi, yung mga rice seeds, saka yung ibang lugar kasi sa Pilipinas, totoo yun yung sinasabi mo kanina, yung patubig yung problema dahil kapag summer may mga parts ng Pilipinas may mga sakahan,
pero mas pipiliin ng mga magsasakan huwag magsaka dahil wala talagang patubig, Bombo Dennis. Ganun na nga. Tapos pagka maulan naman, ay wash out yung kanilang mga taniman. So, kailangan talaga ng mainam na diskarte. Yung mga dam ay dapat matingnan kung effective yung pagkakalagay nito, kung kinakailangan dagdagan, kung sakali. At ganun din, yung iba pang pamamaraan, kagaya ng pag-iimbak ng tubig ulan, yan naman ang ilang concern doon sa mga lugar, lalo na dito sa Metro Manila. Madalas dito mga pagbaha, pero yung pamamaraan, meron na kasi sa mga syudad, meron ng estilo na kung paano makaka-harvest ng sariling produkto. Kahit ikaw ay nasa city, pwede pala ito, Bombo Gerald. So, ito din yung dinidevelop sa iba pang lugar ng ating bansa. At malaking produkto din yung napuproduce. So, ilan yan sa mga hakbang na ginagawa ngayon ng pamahalaan. At sana magtuloy-tuloy at maging matagumpay doon sa kanilang hangarin, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Patuloy naman yung panawagan po ng Federation of Jeepney Drivers Operators Association or yung FEDUDAP sa bagong liderato po ng Department of Transportation na ibalik itong dating ruta nila bago tumama yung COVID-19 pandemic dito sa Pilipinas. Ayon nga po kay FEDUDAP President Boy Rebaño na hiling din nila sa Department of Transportation na ipatupad itong Jeepney Modernization Program na bahagyang natigil noong panahon po ng pandemya. Humihirit din ang grupo na pakikipagpulong kay DOTR Secretary Jaime Bautista para maipariting daw nila itong kanilang mga hidaing. Kabilang ang isla ng Boracay sa 50 World's Greatest Places of 2022 ng Time Magazine. Ay nasabing Boracay na isang kilalang tourist destination dahil sa mga white sand beaches ay isa sa mga 8 destinasyon sa Asia. Tinanong nila ang mga tao hindi base sa ranking at sa halip ay sa pamamagitan ng lugar kung saan sila nagagandahan. Magugunitang noong 2018 ay ipinasara ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang isla para malinisan at may sagawa ang rehabilitasyon. Samantala po, sinurpresa naman ni dating President at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo si dating President Rodrigo Duterte doon po sa kanyang bahay sa Davao City. Una rito nga po ay dumalo raw si Arroyo sa kaarawan ng kalapit nitong kaibigan doon sa Davao City. Dahil dito ay sinamantala na rin daw ng kongresista na bisitahin si dating Pangulong Duterte. Tumagal daw ng 1 oras yung pagbisita ni Arroyo dito sa dating Pangulo. Noong katapusan ng Hunyo ay nanumpa po si Arroyo bilang kongresista kay Pangulong Duterte doon sa Malacanang. Kung maalala, si Vice President Sara Duterte Carpio ay tumakbo sa ilalim ng partido na pinangungunahan ni Arroyo. Ito yung Lakas CMD. Tuloy-tuloy ang panawagan ng Department of Health sa ating mga kababayan na sundin pa rin ang mga minimum health protocols. Kasunod rin nito ng naitala ng Department of Health na karagdagang 79 na kaso ng COVID-19 Omicron subvariant mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Iniulat ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na naitala ang bagong 16 kaso ng BA5, 17 kaso ng BA2.12.1 at 2 kaso ng BA.4 mula July 7 hanggang 11. Sa bagong kaso naman ng BA.5 infections, nasa 58 individuals ang dinapuan ng sakit mula sa Western Visayas at isa naman ang infected mula sa Davao Region at Sorsogon. Sa kabuuan, mayroon nang na-detect na 293 BA.5 cases sa bansa. Ayon pa sa DOH, nasa 43 bagong kaso ng BA.5 Omicron subvariant ang na-recover na o naka-recover na. 14 ang sumailalim pa sa isolation habang kasalukuyang biniberipika ang kondisyon ng 3 iba pang tinamaan na naturang virus. Sa 6 naman mula sa 17 bagong kaso ng BA.2.12.1 cases ay mula sa Western Visayas, 10 mula sa Davao Region habang isa naman ay returning overseas Filipino.
Bunso nito, nasa kabuang 87 na ang kumpirmadong kaso ng BA.2.12.1 ang na-detect sa bansa. Nasa 15 dito ang ikinukonsiderang naka-recover na, habang 2 iba pa ay nanatili sa isolation. Samantala, sa mga nagpositibo naman sa Omicron na BA.4 subvariant, isang mula sa Davao Region at isa din mula sa Sorsogon. Subalit ayon pa sa Department of Health, pareho na naka-recover ang 2 pasyente na nakaranas ng mild symptoms lamang. Kung kaya't nasa kabuang 12 na ang na-detect na BA.4 cases sa bansa, base yan sa latest genome sequencing run. Samantala, mga inaangkat na poultry products sa European countries, malaki raw yung tulong nito para magkaroon ng sapat, may stabilize yung supply ng manok dito pa rin sa Pilipinas. At pa-report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, bagamat malaking hamon pa rin sa ating gobyerno, partikular yung Department of Agriculture, gayon din yung Bureau of Animal Industry, ang manipis na supply ng poultry products o yung karne ng manok ay ito, at may mga ginagawang paraan naman ang ating mga pamahalaan para ma-stabilize. At kaugnay nga niyan ay nakatulong sa pag-stabilize ng supply ng manok sa bansa ang pag-alisa ng temporary ban sa poultry products mula sa Spain, Denmark at Czech Republic. Sinabi ni Bureau of Animal Industry Director Reldrina Morales na itong mga nabanggit na bansa, partikular ang Spain at source ng Pilipinas sa genetic material o mga breeder para sa poultry sector. Malaking tulong na ito dahil sa mula sa grandparent stock na dinadala sa bansa, magpuproduce ng parent stock ang mga ito na pagmumulan na naman ng mga sisiw na palakihin sa loob ng 40 araw. Sinabi ng opisyal na ang kailangan naman sa kasalukuyan ay mapagtulungan at maiangat ang produksyon ng poultry sector nang sa ganon ay patuloy na makapag-produce ng sariling pagkain ang bansa. Na ito pa ang dagdag na bahagi ng paliwanag ni Director Morales. Multifactorial to no? Hindi lamang isa. At yung nakalimutan kong banggitin kanina, yung pong presyo ng petrolyo no? Or yung fuel products natin, ito po ay malaki ang kanya pong ginagampanan, ano po yung role nito doon sa logistics natin, and yung logistics cost na of course ipinapass on din po sa consumer. So we're hoping po na kapag nadagdagan yung ating supply ay mabawasan yung presyo ng retail ng manok, ano po. So we are hoping na hindi po ito madagdagan, bagaman ay mabawasan pa. At yun sinasabi po hanggang kailan, ang sinasabi nga po ng ating mga kasamahan na nagpo-produce ng manok ay tingnan po natin yung harvest na ngayong mga darating na panahon na po itong July, August. Tingnan po natin yung magiging impact nito sa ating merkado. Yan yung bahagi ng pahayag, pagpapaliwanag ni Director Morales. At mamaya, Bombo Gerald, makakapanayam din natin sa Bombo Radio Philippines si Senator J.B. Ejercito dahil meron siya na mga panukala rin, mga kubaga proposal sa paglaban naman sa sobra-sobrang importasyon ng mga agricultural products. Kasama na dyan yung pork, karne ng manok at yung iba pang mga produkto, Bombo Gerald. So tingnan natin yung mga inihain niya ng mga panukalang batas para matugunan yung sobrang importasyon dahil suportado niya yung kampanya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hanggat maaari ay bawasan yung sobra-sobra na pag-angkat sa produkto ng agrikultura para matulungan yung ating mga magsasaka, Bombo Geralda. Bombo Raymond, dahil talagang problema itong supply ngayon ng manok, pati yung itlog, Bombo Raymond, yung supply ay konti, kaya meron daw sinasabi itong grupo ng magsasaka na baka aabot sa 12 hanggang 15 pesos yung presyo ng isang piraso ng itlog. Just imagine yun, Bombo Raymond.
Well, tama ka dyan dahil nung kasagsagan ng lockdown, Bombo Gerald, ay nagkaroon tayo ng kumbaga manipis na produksyon ng mga pagkain. So ngayon na bumabalik na, nagbubukas na, so yung mga kumbaga yung mga paborito natin na kinakainan ng mga fast food restaurants o fast food chain ay nagbukas na at may mga 24 hours na. So yan, Bombo Gerald. So yung production na supposedly ay for like sa panahon ng 2021 ay biglang bumulusok o tumaas sa demand. So ngayon ay kinukulang tayo sa supply ng manok at iba pa. So siguro Bombo Gerald, makukuha na natin ang linya via Zoom si Senator JB Ejercito. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa mga sandaling ito nga ay nasa linya na po si Senator JV Ejercito. Pabatiin muna natin. Magandang umaga po, Senator. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide po tayo. Yes, Bombo Gerald, magandang umaga sa lahat at sa lahat ng tagapakinig at taga-subaybay ng Bombo Radio Pilipinas. Magandang umaga po sa inyo lahat. Mabuhay kayo. Una po sa lahat, Senator, nakapaghain na po ba kayo ng mga bills para pa rin sa 19th Congress bago pa ba na magsimula po itong regular session? Yes, Bombo Gerald, actually nakapag-file na ako ng top 20 priority bills natin, no? 10 muna, tapos yung iba naman, tapos another 10. At isa ang aking priority bill, yung number 1 kong on my list is the Comprehensive Master Plan for Infrastructure Development and Transport Modernization. Dahil ang tingin ko, Bobo Gerald, ito talaga magpapasigla ng ekonomiya. Is you spread out the development, hindi lang Metro Manila, Cebu, Davao, sa lahat ng probinsya, we create growth areas and produce jobs and opportunities. Kaya number 1 sa listahan ko ang Comprehensive Master Plan for Infrastructure Development. This will serve as the blueprint of our government. Kahit sino ang umupong Pangulo, ito ang susundin na blueprint ng ating info development in the next 50 to 100 years. Yan po ang number 1 sa listahan ko. At pangalawa, yung amendment to Universal Healthcare Law. Pandemya, nagkaroon ng pandemya, Bobo Gerald, kailangan natin to adapt to the situation, lalo na yung premium contributions. Kinakailangan makabawi muna ang ekonomiya, makabawi muna ang hanapbuhay. So, bilang principal sponsor ng Universal Healthcare Law, again, I would like to adapt to the situation. Kailangan yung ating mga kababayan hindi dapat mahirapan, bagkus ito sila dapat alalayan natin. So, yan po ang aking top 2 priority bills. Apo, regarding po dito sa Universal Healthcare Law, lalong-lalo na yung sa PhilHealth po, yung contribution at sinasabi nga po ni Department of Migrant Workers Secretary na si Toots Oplen na too oppressive at nakapag-usap na raw kayo. Any update po dito, Senator? Nag-usap naman kami ni Secretary Toots, no? In fact, pinaliwanag ko naman sa kanya, Bobo Gerald, that the time that we were writing, we were drafting and the hearing, itong Universal Healthcare Law, ang ganda ho ng takbo ng ekonomiya, hindi na ng Pilipinas, kundi ng buong mundo. Ang ganda ng takbo, magandang hanap buhay, marami ang may trabaho, maganda ang sweldo. Kaya lang, nung pumasok po ang pandemya, hindi lang po Pilipinas ang nagulantang, ang buong mundo po nahirapan. Kaya nga po, as principal sponsor ay talagang sinusulong ko ngayon ang amendment para nga po maka-adjust tayo, lalong-lalo sa OFW. Nag-usap na kami Secretary Toots, we will make the necessary adjustments para hindi sila mahirapan. Kailangan makabawi muna sa hanap buhay, makabawi sa trabaho, at makabawi ang ekonomiya. So, nag-uusap na po kami, kasama na po yung kanila mga suggestions sa akin pong amendment. Mainit din po ngayon itong issue ng smuggling sa agricultural products po habang yung sarili nating mga pananim ay nabubulok dahil hindi nabebenta. Ano pong maaring gawin dito ng pamahalaan na hinggil po sa issue na ito dahil noong mga nakaraang araw lamang marami yung mga kamatis po na itinapon na lamang dahil walang bumibili po, Senator? Actually, Bobo Gerald, maganda yung tanong mo dahil ako po ang principal author ng isang batas na pasa noong 2016. Yan po ang Anti-Agricultural Smuggling Law. Pasado na po yan na classified as economic sabotage na, therefore a heinous crime. Ang sino mang magsasagawa ng large-scale
agricultural smuggling, no? Dahil pinapatay niyan ang hanap buhay ng ating mga magsasaka, from rice, from bigas, asukal, kamatis, bawang, sibuyas. Ngayon po, pati naman yung galunggong, no? Ay kawawa naman yung mga mangingisda, no? So, pasado na po yan. Ang nakakalungkot ng Bombo Gerald ay hanggang ngayon wala pang nauhuli dahil pagkatapos natin may pasang anti-agricultural smuggling law, kaliwat kanan naman ang pagbigay ng gobyerno. Kaya sana po ay ma-regulate ang importation, dapat palakasin natin ang local agriculture industry at dapat matigil na ang smuggling. Okay po, si Bombo Jane, itong aking partner, may katanungan din po, Senator. Bombo Jane, go ahead. Senator JV, mukhang sa Committee Yes, on Bombo Jane. Local Government po kayo mapupunta. Ayon yan kay Senator Migs Zubiri. So ano po ang inyong mga plano para sa local government? Well, of course, yung mga application for cityhood, tapos yung siguro sa barangay, yung mga barangay workers, yung mga Magna Carta, yan po ang mga didiligin natin. At syempre halos lahat ng concerns ng mga probinsya at mga municipalities and cities sa atin po mapupunta kung meron po sila mga concerns. So medyo malawak din po scope ng Committee on Local Government. Eh syempre ako naman siguro bilang dating Chief Executive, bilang Mayor, ay malaking bagay naman na naintindihan din po natin ang kanyang pangailangan. Ang isa pa ang pagsusubaybay, pagbantay sa first year of implementation ng itong Mandanas Garcia Doctrine. Kaya po, yan po ibabatay natin that first year of implementation. Tignan natin kung ano yung kinakailangan na adjustments that may be undertaken after a year or two. So, para naman mas maging epektibo ang serbisyo. Okay. Sa tingin po ninyo, kailangan ng amyendahan ng local government code, Senator? Well, tignan muna natin po, no? Pagbigyan muna natin siguro itong a year or two, lalo na itong Mandanas Garcia Doctrine, then probably we can make the necessary adjustments and amendments. Sa local government code ay titignan po natin, no? Nakasalalay yan kung magkaka-constitution amendment tayo. Pero sa ngayon, ay ito muna ang ating po sinusubaybayan dahil very crucial because this will be the first year of implementation itong darating na taon, itong taon na to. Kaya titignan ho natin how the LGUs will cope up with the new law, yung Mandanas and Garcia Doctrine. Okay po, si Bombo Gerald ulit ito, Senator. Alam po naming madalas madalas kayong laman ng kalye po bilang motorcycle rider. Yung motor niyo po malaki, magara po, maganda. Wala pala tayong batas laban dito sa pagbebenta ng wangwang hanggang sa ngayon. Ano pong mainam na gawin sa isyong ito, Senator? Well, tignan natin, pag-aaralan din po natin yan. Kasi po sa ngayon, meron existing law, yung PD na pinirmahan po ni Pangulong Marcos, no, na unauthorized use, yung mga sirens and blinkers, yung mga wangwang. Kasi alam mo, Bombo Gerald, siguro napansin niyo, itong mga nakaraang last 2-3 years, talagang grabe na, no? Talagang naglipa na. Halos lahat na lang may wangwang. Marami private vehicles, motorcycles, mga local government officials. Ang dapat nang meron ang Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House, and Chief Justice. Siguro AFP Chief of Staff, Chief PNP, and others that are in sensitive positions. Pero sa ngayon, talagang inabuso na. So, ang proposal ng PNP, dapat ma-regulate ang sale din ito. Yung mga nagbebenta. And I subscribe that, pwede natin pag-aralan na dapat authorized distributors lang ang pwedeng magbenta ng mga sirena at wangwang. Kasi ngayon, tama, wala akong batas na nagre-regulate sa mga nagbebenta. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio, Senator JV Ejercito. Pasensya na po na istorbo namin kayo. Mayroon pa yata nag-workout lang. Talagang tumigil ako para sa Bombo Radio. Talagang humanap ako ng spot para matuloy ang ating panayam. Maraming salamat din. Mabuhay lahat na tagusubaybay ng Bombo Radio. Mabuhay kayo lahat. Maraming salamat po, Senator JV Ejercito. Yan po si Senator JV Ejercito. Samantala mamaya po, abangan dahil yung pagbabago sa maraming aspeto sa Universal Healthcare Law ay isinusulong na po yan ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin. At ang detalye ng balitang yan, abangan. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan.
At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pagbabago sa maraming aspeto sa Universal Healthcare Law, isinusulong ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin sa 19th Congress. May pagulat si Bombo Annalise Soberano. Isa sa magiging prioridad ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin ay ang pagsusulong ng mga pagbabago sa ilang aspeto sa Universal Healthcare Law sa pagbubukas ng 19th Congress. Sa panayam ng Bombo Radio kay Representative Garin, kanyang sinabi na kailangang baguhin ang maraming aspeto. Ayon sa kanya, napakaganda ng layunin ng nasabing batas. Anya, kapag binasa ang nakapaloob sa Universal Healthcare Law, ay makikita na maraming butas na dapat baguhin para ang mga kababayan natin ang makikinabang sa nasabing batas. Kung maalala, pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte o dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Universal Health Bill noong February 20, 2019. Lahat ng Pilipino ay automatic na miyembro ng PhilHealth, magiging libre na o malaking mababawas sa mga ospital at medical bills, gamot at iba pa. Lahat ng Pilipino ay sakop ng batas na ito. Bahagi na umano ng advokasya ng gobyerno noon ang automatikong tulong kahit hindi mag-apply o pumila o humingi ang mga mamamayan. Sa bagong healthcare program, magiging covered na ang lahat ng mamamayan, lalo na ang mahihirap kahit wala silang hawak na PhilHealth card. Maliban sa pagpapagamot, sakop na rin nito ang konsultasyon at ibang karamdaman. Sa pagtaya ng pamahalaan, nasa 106 million ang maaabot ng healthcare law na agad isasama sa National Health Insurance Program. Sa kabilang dako, sinabi ni Congressman Garin na maraming naipasok na provisyon sa nasabing batas na hindi dapat at imbes na ipromote ang universal healthcare ay talagang nagkakaroon ng hadlang para hindi maipatupad ang totoong kalusugan sa bawat pamilyang Pilipino. Imbes na kalusugan ang isinusulong at tinututukan, binibigyan pa umano ng napakalaking poder ang Health Technology Assessment Council na siyang magdesisyon sa lahat ng programang pangkalusugan na dapat ay hindi. Pakinggan natin ang pahayag ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin. Kung basahin mo na at tingnan mo ang batas na ito, napakaraming butas. Maraming mga naipasok that instead of promoting universal healthcare ay talaga naman pong nagkakaroon ng barikada para hindi maipatupad yung totoong kalusugan sa bawat pamilyang Pilipino. Ipagpalagay na lang natin dito na ito yung batas na instead na kalusugan ng ating kababayan ang tinitingnan, binigyan ng napakalaking poder ang Health Technology Assessment Council na kung tingnan mo sa batas, parang siya na ang magdidesisyon sa lahat ng programa na pangkalusugan at sa lahat ng programa ng PhilHealth. In other words, kung babasahin natin ang batas, parang sinabi mo nang hindi na kailangan ang program director sa DOH at hindi na rin kailangan ang maraming opisina sa PhilHealth. So, ito po ang kailangang una-unang tingnan para mas maisaayos ang batas sang-ayon sa kung ano ang dapat gawin. Because the Universal Healthcare Law should not remain as lip service and as a promise. It should be implemented. Pero kung nakasaad sa batas ang maraming flaws and lapses, talaga naman pong pinapaasa natin yung tao sa mga bagay na talagang wala naman. Si Iloilo 1st District Representative Janet Garin sa panayam ng Bombo Radio. Mula sa Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala may kahilingan naman itong grupo ng mga guro dito pa rin sa full implementation ng face-to-face classes. At ma-report ang Bombo Radio Legazpi.
Hinikayat ng Alliance of Concerned Teachers o ACT Teachers ng Department of Education o DepEd na magkaroon ng karagdagang bilang ng mga guro kasunod ng planong full implementation ng face-to-face classes sa Nobyembre 2. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay ACT Secretary General Raymond Basilio, hindi maaaring magbalik sa normal ang klase ngayong nasa gitna pa ng pandemya dahil pwedeng magsiksikan ang mga mag-aaral sa loob ng classroom. Sa inilabas na Department Order No. 34 na permado ni VP at Education Secretary Sara Duterte, mandatory na ang paglahok ng mga estudyante sa full implementation ng in-person classes sa naturang petsa. Subalit ayon kay Basilio, kailangang kontrolado pa rin ang bilang ng mga mag-aaral sa isang klase bilang pag-iingat sa pagkalat ng coronavirus disease. Dahil dito, mahalagang mag-hire ng mga dagdag na mga guro para sa naturang plano. Dapat din nabilisan ng pamahalaan ang pagsasaayos ng mga pasilidad upang hindi makompromiso ang kalusugan ng mga estudyante, gayon din ang pagkakaroon ng sapat na transportasyon. Binatikos naman ni Basilio ang tanggapan dahil basta na lamang umanong nagpapatupad ng pulisiya na walang konsultasyon sa mga magulang at guro. Yan ay maaaring magdulot ng isang malaking krisis, no? Kapag hinayaan natin na ganyan. Kailangan kontrolado yung bilang ng mga mag-aaral sa bawat klase. At upang magawa yan, isang pinakamabilis na solusyon dyan ay pag-hire ng additional na bilang ng mga guro. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Barvili Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo International News. Naghahanda ang Vatican para sa pagbisita ni Pope Francis sa Ukraine. Sinabi ni Vatican Secretary for Relations with the States, Monsignor Paul Richard Gallagher, na sa masusunod na buwan ay tiyak na ang pagbisita ng Santo Papa sa Ukraine. Hindi pa nito binanggit ang eksaktong petsa ng pagbisita. Dagdag pa nito na nagbabalak din ng Santo Papa ng pagbisita sa Russia na siyang maging makasaysayan. Magugunit ang makailang beses na binatikos ni Pope Francis ang Russia dahil sa pag-atake nito sa Ukraine. Samantala nakatakdang magtungo naman sa Iran si Russian President Vladimir Putin. Pupulungin ni Putin sa darating na July 19 sina Iranian President Ebrahim Raisi at Turkish President Recep Tayyip Erdogan. Sinabi ng tagapagsalita ni Putin na si Dmitry Peskov na unang pupulungin niya sa Erdogan. Isa sa tatalakay ng opisyal ng Iran ay ang pagpapalawak ng samahan ng dalawang bansa. Magugunit ang inakusahan ng Amerika ang Iran na nagbibigay o magbibigay ito ng mga drones sa Russia para gamitin laban sa Ukraine. Mga presidente naman o mga residente doon sa Sri Lanka, duda pa rin tuparin ng kanilang Pangulo ang announcement na mag-resign. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Bacolod. Kahit bahagyan ng kumalma ang mga residente ng Sri Lanka na nagpo-protesta at nakapasok na sa Presidential Palace, nagmamatsyag pa rin ang mga ito kung tutuparin ng Pangulo ang kanyang anunsyo na bababa ito sa pwesto ngayong buwan. Ayon kay Bombo correspondent Christina Sorongon mula sa Narakambura de Jovita, Sri Lanka, na 45 kilometers o 1.5 oras na biyahe mula sa protest area sa Colombo, lalong lumala ang sitwasyon dahil sa krisis kung saan kulang ang supply ng pagkain at fuel. Ayon kay Sorongon, lumabas ang balita na magre-resign na si Sri Lanka President Gotabaya Rajapaksa sa Hulyo 30, ngunit dudaan niya ang mga tao kung totohanin niya ito o magbaback out ang opisyal sa kanyang plano. Sa ngayon, anya, halos kalmado na ang mga tao, ngunit nag-oobserba pa ang mga ito sa political situation at nagpupulong na rin ang mga political groups ukol sa kanilang gagawin. Ayon sa Pinay, mahirap ang sitwasyon sa Sri Lanka at may ilan na ring namatay habang nakikisiksik sa transportasyon kagaya ng tren dahil nilimitahan ang mga sasakyan upang makatipid sa langis. Sarado na rin anya ang mga tanggapan ng gobyerno at work from home na lang ang mga residente upang hindi lumaki ang konsumo sa diesel at gasolina. Yun yung mga sinasabi nila pero hindi pa naman din sure dahil may mga opposition leader din nagsasabi na ganyan, ganito. So hindi pa rin talaga proclaim na yung news na yan na totoo o ano. Nagka-meeting-meeting pa yung mga ano dito, mga politika ng mga tao. May transportation pa rin naman din. Kaso nga lang, hirap-hirap talaga. Talagang siksikan. Meron namang namamatay minsan dahil hindi na makahinga. Siksikan yung mga transport, yung mga train station. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alciario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News.
handa na raw itong mga bagong diskarte ng Filipino boxer na si Donnie Ahas Nietes sa pagharap niya kay Japanese boxer Kazuto Ioka para sa WBO Junior Bantamweight title fight ngayong araw sa Ota City General Gymnasium doon po sa Tokyo sa Japan. Sa isinagawang weigh-in din ay tumimbang si Nietes ng 114.5 pounds habang si Ioka ay tumimbang ng 114.86 matapos ang ikalawang pagtimbang dahil sa una ay mas mabigat siya ng 40 grams. Naniniwala ang kampo ni Nietes na walang gaanong pagbabago sa galaw ni Ioka kung saan kayaan niya nilang ulitin ang ginawa nilang panalo noong 2018. Sa unang paghaharap sa dalawang noong 2018 ay tinalo ni Nietes sa pamamagitan ng split decision si Donnie Ahas Nietes. Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies. Kahapon nga po bagyang lumakas ang piso kontra pa rin sa ibang currencies at ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos 94 centavos ang Hong Kong dollar, 7 pesos 12 centavos ang Singaporean dollar ay 39 pesos at 81 centavos habang ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 90 centavos ang euro 56 pesos at 17 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa takna ang alas sa 8 saga. Welcome diri sa pagbangalagad sang palatuntunan bombohanay big time adlaw sang Miyerkules pet sa trasa sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2020. Ikaduha na ning adlaw sang Miyerkules sa kapitong bulan sa mga year 2022.
Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Sa bilog ng Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa nga man nga bahin na sa nga kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa buong nga aga manginakaupod ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Pupunta na kita hasta la San Nueva Media ang atak na sa buong aga. Sa dalawang sa inyo sa dalagong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buong mga balita sa Batagas sa Ginampang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita sa buong mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ato na karon nga kwaon ng data sa Maya Provincial Veterinary Office kung na mayara sang posibilidad nga matabo ang ining paandam sa nga pila ka mga grupo nga mahimo nga magadangat sa 15 pesos ang presyo sa nga isa ka bilog nga itlog. Ini bangod man sa pagsaka sa nga production cost kadungan sa nga pagmahal sa nga presyo sa nga produktong petrolyo. Ay isa na diri sa mga ginapaandam sa agricultural sector. Alliance of the Philippines sa Banwa nga mahimo nga magdangat sa sining 10 to 15 pesos ang presyo sa kada bilog sa itlog. Nano na lang kita sinamo na lang gini ang ginaproblemahan sa mga Pilipino ang padayon nga paggasaka sa presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. I-check na karon with the Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana. Kahapon na bingadlaw Banwa mas nagluya pagid ang piso batok sa dolyar nagadangat sa 56 pesos and 37 centavos ang balor o ang kambyo sa isa ka dolyar. Amo ni ang pinakamanubo Banwa sa sulod sa 17 ka tuig. Samtang kahapon, ginanunsya sa DepEd nga magabukas ang school year 2022-2023 sa Agosto 22. Ginakalipay mo nini sa mga jeepney drivers at least kung makaresume na ang full in-person na classes, medyo manuwang dugangan na nagawa ang mga pasahero. Sa iban pang mga balita lokal, Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nagaplano man nga magapadalagan o kan magapapili bilang presidente sa League of Cities of the Philippines o kon LCP. I-check na karon sa report with Bombo Ansindol Sorilia. Mga opisyala sa Northern Territory sa Australia nakikinunan sa kaya Governor Bong Lacson para sa dugang business opportunity diri sa probinsya kagasabong man pagapasangkada sa scholarship program sa Kapitolyo. Inakaron sa report with Bombo Dennis Urbica. Sa mga balita nasyonal, ang Department of Agriculture nagpasalig nga okay naman na kuno ang ining supply sang karne sang manok kagasubang man tiway naman nagaproblema ang mga fast food chain. Pagasaka sa presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon na syempre ang ining pagasaka man sa sweldo nagapanguna nga concern sa mga Pilipino suro sa Pulse Asia Survey. Kahapon nagapatigayon na sa virtual cabinet meeting si President Bongbong Marcos. Kalaki pa diri sa mga ginistoryahan ang economic growth kagasabang man ang transport project. Na virtual ang inibikos si President BBM ang naga-quarantine pa kaya nagapositibo sa may COVID antigen test. Isama na siyempre sa mga mando sa presidente ang pagatutok sa agricultural production kagasabong man sa ato na sining food security. Kaya tiyamong gining isa sa mga mayor nga problema ang pagsaka sa presyo sa pagkaon. Mayo lang man na gani kaya sa tinalikdan ng or kahapon ang Brent oil Banwa medyo nagnubo na gimana nga sining presyo. Or why nakadangat sa $100 sa kada bariles. This is the first time halina sa nagligad nga bulan sa Abril. Sa mga balita international,
Nagalayas na ang presidente sang Sri Lanka sakay sa maya military aircraft kay tiway naman siya may mahimo sa mga pumuloyo dito nga pating yan sining balay agin na sulod na. Pasiwalikan nato na karon si Bombo correspondent Christina Sorongon dito sa maya Sri Lanka. Kalipayaman sa United Kingdom ang paghatag sa prestiyosong award o kuna pagkilala para sa pila ka mga health workers. Siyempre kalakipan na diri si May Parsons, isa ka Pilipina. Ginatagan na sila sa George Cross. Sa mga miyembro sa National Health Services sa United Kingdom, kay sila ni ang nalakipa sa unang mga tawo nga nagatublo sa COVID-19 sa mga pumuloyo. Kung balikan nato na sa 2021 ang United Kingdom amo gining una nga nagatublo sa COVID-19 vaccine sa bilog nga kalibutan. Sa balita sa hinampang, siyempre bantayan na to na karon ang away sa nag-grand boxer nga si Donnie Ahasaniates. Originally, is from Murcia. Ang sa nga pamilyar na subong sa maya barangay Bansilingan. Iga-challenge si WBO World Junior Bantamweight Champion Kazuto Ioka dito sa Japan. Ikaduha na nilang pag ato bangay kaya sa tuig 2018 gin pierde ni Nietes si Ioka via split decision. Pero liwata naman na sila nga mag-aato bangay. Pamatian na to na karon ang pamilya ni Donnie Ahasaniates with Bombo Gracelyn Labaton. Sega, iban pa nga mga impormasyon nga mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita dre sa palatuntunan bombohanay big time. 10 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Kung napamangkoton ng mga kauturan naton, why gidya sang magluwas sa mga kabataan, why gidya sa bisan isa, guro magluwas sa gidya sa mga may sarang-sarangan na gid. Pero tibisan manggaran doon kagani apektado man gyapon sa nga pagasaka sa nga presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Bisan pagani sa survey sa nga Pulse Asia, inflation rate ang ining pagasaka sa nga sweldo amo ni ang nagapanguna nga mga national concerns sa nga mga Pilipino kaya kalabanan na sining nga mga adults so kon 57% ang nagapahayag nga dapat magahimo sa nga mga tika ang Marcos administration para nga makontrol ang inflation. Sa ginpatigayon na dring face-to-face survey sang Pulse Asia, halina sa June 24 to 27, sila ang nagapakita that almost half of Filipino adults o 45% ang nagapanawagan sa saka sa sweldo kay nagasaka man ang presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon. In fact, apila sa ka mga grupo ang nagapandam nga mahimo nga magasaka ang presyo sang itlog sa masunod nga mga semana. Kung sa rin mahimo nga magadangat sa 10 hasta 15 ang presyo kada bilog sang itlog kay nagasaka man ang production na cost mayara pa sang na-record nga kaso sang bird flu sunod sa Agricultural Sector Alliance of the Philippines. Ang presyo sang feed susubong so hindi man lango-lango ang bili niya. Transport cost. Last 14 months mayaraman sang overall supply. Amo to nga medyo manubo kuno ang presyo sa nga itlog bisan na pangati mahal na to ang ingredients. However, mayara sang problema subong kay nagakapierde ang mga layer of farm owner kagkadamo sa mga naguntat na lang kuno sa pagsagod o kon pagsagod bisang mga layers. Ano gimana balang sitwasyon sa may supply kaga sa mga presyo sang itlog diri sa aton sa Negros Occidental. Yara sa piya kalinya ginapasalamatan naton na Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. Live kita Doc sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, sa tumalan kag tigpalamatin sa sining nga istasyon.
Kumusta Dok ang monitoring ninyo? May data katadra pila na giman subong ang presyo sa itlog sa Bacolod and the other parts of Negros Occidental. Sa subong, sa resulta sa aton nga monitoring, ang aton nga itlog nag-increase man pero minimal lang. Both silingon insignificant kay tama kagamay ang nagsaka no sa ikumpara sa nagligad nga mga presyo. Ang aton nga small nga itlog sang nagligad is 630, subong is 632. So 0.02 lang ang diferensya, gamay lang kaayo no. Ang sa medium medyo nag-increase pero 0.15 centavos lang. 689 sa nagligad, subong 7 na. Ang large, ang nagligad, 765, subong, 770 na. Ang extra large, sa nagligad, 835, subong, nag-838 na. Ang salted egg naton, sa nagligad, 13.16, subong, 13.32. Okay. Ang balot naton 24.19, subong 24.39. So nakita naton nga ang increase masyado ka minimal, 0.05, 0.03. So hindi masyado nagtaas ang bilis ang itlog sa subong nga semana kasi nagligan nga semana. Okay. I understand the Doc inaya average na kay ang formula ganin ninyo Doc times 32 Apa na Doc, divided by 32 LGUs. Paano gani ginakuha na siya ang presyo? Kung nga ginaobra is kada banwa ginamonitor ni kada semana sang aton tao sa distrito. So actual ni siya nga presyo nga naga-exist sa kada banwa. So every Monday ang bilis ang nagligad na semana gina-consolidate natin. So makit-an gid naton kung ano ang nagakatabo sang presyo sang aton commodity sa kada LGU. Okay, so total na siya Doc nga bili nila divided by 32 LGUs. Yes, amo na siya Bombarli. Oo. Kaya average sa 32 ka LGUs. Oo. Kaya including Bacolod. Including Bacolod. Kaya kung lataw nato na bidok sa market, hindi gid siya amo na bilang actual nga do like for example 7.05 do hindi amo na yaabi ang presyohanay mo. So average na iya gali ginkuha ninyo ang presyo sa tanan nga mga LGU and then gin-divide sa 32. Amo na siya Bongo Erlin. So ginamonitor naton kada LGU, i-divide naton amo na siyang average. So ang naga-exist nga presyo sa LGU, halimbawa, ibutang naton halimbawa sa Hinigaran, ang presyo is 7 pesos, 7.50, no? Kay wala man sintimos nga gina-add-on sa itlog, no? So ang ato ni is average. Oo. So meaning Doc, ang pinakabarato subong is pila Doc, size 50. Okay. Sa is 50. Ang itlog na large is 950. 950. Wala Doc sang gabili pulo. Sa amo nga record, subong, wala sing nagabili polo. Ang pinakadako is 950 sa record sa aton nga monitoring. Sa diin na Doc ang 950, Bacolod na siya. Ang 950, makita ni sa Kawayan, sa Kanto ni Hinubaan, sa District 6. Okay. Sige. Doc, ang ining supply sang itlog dari sa aton sa Negros Occidental, are we self-sufficient o nagakuha pa kita from other provinces? Base sa datos or data nga aton nga ginakaptan, no, kag base man sa aton nga monitoring, may nagasulod nga itlog diri sa aton, no, from Bantayan kag from Panay. Pero ang aton diri nga itlog nga diri mismo man sa Negros Occidental nagapagwa man ta sa Dumaguete man kag sa Panay. Vice versa, no? So actually ang ginapagwa naton nga itlog is more or less naga 500,000 man. Pero ang gasulod diri sa aton nga halin man sa Panay naga sobra man 500,000. So naga balos-balos ang ang distribution, no? Tupong-tupong lang kumbaga.
Kung may nagagwa, may nagasunod. Okay. Nga kung hindi kita dok pagwa sang itlog to Dumaguete or other parts of isang Negros Island, kwan gidya bastante kayang supply naton diri bisa hindi kita magbaton from Panay. Sa aton nga analysis, 90 to 100% sufficiency kita no sa aton nga itlog. Kay as per our record, nagaproduce ang Negros more or less 950 to 1 million a day sang itlog. So kung Negros alone, naga-consume kita more or less mga 850,000 ka itlog a day. Okay. So kung include natin ang Bacolod, more or less nag-consume ang Negros kag Bacolod mga more or less mga 1 million man ka itlog a day. So kwan lang siya, balance lang siya. Grabe gali dok no. Ang aton population na diri is more than 2 million. So kada balay abi dok. Talagsa lang gid ka makakita nga daw way balaga konsumo itlog. Kay ang itlog, amo ni siyang pinakabarato, kagdali nga lutuon sang aton nga pumuluyo, no? Kung may 950 ka, may 650 pesos ka, may sudan ka na. So, dasig ni siya yung lutuon, kag baratong sudan. That's why, ang proyekto ni Gov na pre-raised chicken ni dual purpose ni siya, itlog kag karni. So makabulig gid sa aton nga mangunguma. So that's why gina-propagate gid naton ang pre-raised chicken kay dual purpose. Nagakuha kita dok. Mga pila dok ang nagasulod diri sa aton from Cebu. Wala sa itlog nga from Cebu? Yes. Ang sulod diri sa aton is Bantayan. Okay. Sige. Hello, Doc. Nagkakuha ba ni kita banwas ang supply from Bantayan, Cebu? And almost 500,000 na nagasulod from the island of Panay. Ang ato daw sila mapagwa mga 500,000 man. So, kung hindi kita magpagwa sang itlog, for example, labi pa kadto dito sa mga area sa Dumaguete or sa Negros Oriental, bastante man ang ato ng supply diri. Kaya kung nagapagwa kita 500,000 to Negros Oriental, nagapasulod naman na kita sang 500,000 coming from Panay. Gina-check ka nila to na kay Monano na lang yung pagdangat sa 15, no? Iba na ganin sa na yung mga tiyangge, lapaw na ni Polo ang ilang baligya sang itlog. However, ina siya maintindihan nato na kay ginaginansyahan pa Manila mo. So for example, labi baklon nila dira sa may Central Market, ibaligya nila sa ilang tiyangge o dira sa may Burgos, sino man na pwede nga wala kaya ginansya. Hello Doc, nautod kita Doc. Okay. Yes, sa mga tiyanggi siguro, medyo taas na ilang presyo, no? So, gina-increasean din man na nila ang ilang nga presyo. Ang from Cebu, Doc, so, sa mga iba pila man to ang gani nagasulod diri sa aton? Okay. Sige, ga-fluctuate ang signal natin with Dr. Placido Limana, our acting provincial veterinarian. Kasi pwede mo siya mag-call sa number niya na lang, Bobo Kimi. Kay ang warning, kumbaga pauna na nibalang announcement sa Agricultural Sector Alliance of the Philippines o kwadang AGAP, nagamahal manabi ang chicken feed bala. So, ang iban, tamaran naman lang kay naigo pa sa bird flu. Ilbi na dito sa may Luzon. Kaya hindi mo man na makuan mo. Hindi mo man na makontrol kung ano abing mga balatian ang pwede magsulod. So once nga mayara sang bird flu sa isa ka farm, automatic inabanwa pamatyon na ang tanan nga mga birds o kung mga manok adra sa nasambit ang poultry farm.
So, 35% to kuntani ang ato nga oversupply sang tinalikdan ng mga binulan, pero may mga naguntat man sa pag-alaga sang layers. 4 pesos ang farm gate price ang itlog sang tinalikdan ng mga binulan, pero subong mayara na o nagadangat na ini siya sa 6 pesos. 6 pesos sa muna na ang kuha bala ang kumpra na nila dito sa may mga poultryhan. So, pag-abot na sa merkado, siyempre ginansyahan na pamana nila mo. Hello, Doc. Good morning, Liwat, Kumbo Arlene. Sige, diri kita, Doc, nag-fluctuate ang internet. Mga pila, Doc, ang nagasulod from Cebu sa Negros Occidental? Sa ato na record, sa July 1 to 8, 350,000. Ang nagsulod from Bantayan na siya. Okay. Kada, hindi lang na Bantayan, also from Panay. Okay. So meaning Bantayan and then Panay, mga 800,000, Doc, ang gasulod diri sa aton. Kada bulan ina siya. Bali, 50,000 from Panay, 300,000 from Bantayan. So, Okay. July 1 to 8. 350. Medyo supot-supot man nagali, Doc, no? So meaning, kada adlaw halos may nagasulod na gidya diri. May nagasulod kada adlaw. Itlog, Doc, iyan asang manok or may mga bibi man ya? Itlog na sang manok kay ang bibi halina iya sa lutson nga gina-supervise naton cooking. Amo na siya ang gasulod diri. Actually, nag-reduce ang pagsulod gani diri sa aton kay before naga 1.2 to 1.5 million a month, but this time naga 600 plus thousand na lang, no? So nag-reduce ang ship in diri sa province. So why kita, Doc, nagabato na paya sang itlog sang manok from Luzon, kundi ang bibi lang, pero dapat lutuon nila dayon? Lutuon gidayon. Wala kita kuha sang itlog sa Luzon kag Mindanao because we have the executive order nga gina-implementar. Kay man ang Luzon kag ang Mindanao may positive sila sang bird flu. So amo na nga ginaproteksyonan nato ng aton nga industriya diri sa Negros. Kumusta inyo monitoring nga, Doc, sining mga nag-alaga bala sang layer sa probinsya? Kay ang isa ka grupo nag-warn nga may mga nag-aalaga sang layers nga naguntat sila because pierde. Ang iba naguntat sagod sang layer kay tungod nga ang ilang breeder stock halin sa Luzon. Kay hindi kita pwede ka pasulod diri sang ready to lay nga manok kay tungod may possibility dako ang tsansa bala nga maging carrier sang bird flu. That's why wala kita ginapasulod diri nga ready to lay nga manok. That's why ang iban nga mga manugsagod sang manok wala na nagsagod. Mga pila ni sila, Doc, na naguntat? Hindi man mahambal naton nga kadamo gid, no, kay hindi man nga sa amon nga monitoring mga gagmay lang ni nga mga mga players naton sa industry. Kay ang mga drug nga industry, ang major players naton sa industry continuous man ang ilang production plus naga-increase man ang ilang breeder stock. So meaning, Doc, bisan mayara sa mga naguntat, bastante gyapon ang aton supply? Amo na siya kay tungod nga ang mga major players gin-increase man nila ang ilang breeder stocks. Okay. Medyo layo-layo ni Doc ang possibility nga magadangat 15 pesos. Kamahal na ginaya, Doc, kung 15 pesos ang bilog sang itlog. Kay may possibility gid man nga magsaka because of the production cost kay nagmahal gid man ang tanan mo, nagmahal ang feed, nagmahal ang bulong, ang tanan-tanan nagmahal. So may tendency gid man nga magsaka ni ang itlog pero hindi siguro mag-abot sa mga 15 pesos kay very expensive na. Hindi na nakaya sang aton nga pumuluyo. May possibility lang siya, Doc, maglapaw sa pulo. May tendency nga maglapaw kay I talk with the groups man sang aton nga manog mga major players sa industry, nagkuan gid man sila nga eventually mag-increase gid man sila because sa sini nga mga nga pag-increase ang ilang production cost. Nagmahalabi, Doc, ang chicken feed and then ang sweldo bala
sa ilang mga tinawo nagsaka man mo. So, Oo, ginanila ba amo na nga nagasunod man ang presyo sang aton nga mga itlog, mga karne sa taas nga presyo sang krudo kay nagmahal ang tanan. Correct. Tibaga transport ang ganatan dito sa farm, bisa na pamanlangga sa pagpa-deliver nila, pagbakal nila sang chicken feed. Dako man ang gasto mo sa transport cost kati tingob-tingob man sila nga daan truck man sila magbakal Gani. Okay. However, may bastante lang kita nga supply adre. May rasang tendency nga magsaka but we have enough supply. Amo na siya, hindi lang magkabalaka kay so far sa aton nga datos sang opisina, may enough nga supply sa subong nga semana kasi nagligad nga mas semana kag I know this incoming week hindi man ta madulaan sang supply o kung maapektuhan ang aton nga supply. Pila ni gani sila Doc ka bulan? Bulan man ni Doc antes magitlog. From the old, more or less, madalaga ni siya sa mga 5 to 6, nag-start na pangitlog ang manok. So, ang peak sini is, from the old is to 1 year. Ang peak until mag-abot siya 1.5 to 2 years ang pangitlog sa manok. So, daily, sa population sa manok, hindi man na 100% ang nagapangitlog. So, more or less, ang napangitlog dira is mga 75 to 80% of the total population. Nagasalig lang na abi sila Doc sa laying mash. Wala na niya siling niya ginakupahan pa ya, di ba? Wala na siya ginakupahan. Bali, breed ng ginaya nga, nagapangitlog lang adlaw-adlaw. Titama ginaya kagasto sa may feeds, Doc? Tikin ang lanon, ginila ang pagkaon, kay kung kulang sa pagkaon, madrop ang production. So, hindi ka produce ang itlog. So, amo na siya nga, hinungdan nga, bisan damo ka population, kung wala itlog, kulangon gid kita. So, naga-jibe ang pagkaon sa produce. Correct. So, kung magtingulan, Doc, affected man na sila? Basta may mga sudden changes ang weather, apektado ni ang mga manok kay because makahatag ni stress sa ila. So kung ang sapat magka-stress, so mag-drop din ang ilang production. So ayawan kani pa-revive naman sa ila na mag-normalize naman ang ila pangitlog. For example, sudden nga pag-ulan, so stress sila, mauntat na pangitlog. So 2 to 3 days pa na siya maka-recover nga maka-itlog naman. Okay. So very sensitive ni sila actually. Doc, thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Bomboradyo Bacolod. Sige lang diri diskarte lang danay kita ko nang itlog mo lang pwede ta mga butangan ng guro ginamos para mag damo-damo Doc bayo pagidok no? Para makatipid. Anong klase ka kasudan pwede naton makuha ng itlog, ma-add-on bala para magdamo-damo. Oo. Iban ginabutangan nila balunggay. Para gadugang pagidang iyang nutrients. Dr. Placida Limana, ma'am, sa liwata, thank you again sa time ni mo diri sa amon sa Bomboradyo Bacolod. Good morning. Good morning. Sige, para mga salamat kay Provincial Veterinarian na Dr. Placida Limana, kay why na ganiya sa balaklon niya nagabarato, no? May tendency sa kaya Dr. Limana nga magsaka giba ng presyo sa itlog nga ginabaligya diri sa aton sa Maya Negros Occidental. However, basi naman gid magadangat sa 15. Imagine na mo kuan kay isa nga natin di ka ba niya siling nga mabusog kag isa ka itlog. Ang itlog butangan na lang guro balunggay no namit lang kuan na bombo jazz, di ba? Ang itlog parisan mo bala butangan mo balunggay. Dadugin omelette mo na bala. Tapos, gibay nga nabutangan man nilang ginamos para magdamo-damo. Magalat-talat, tagabay, kag daw tagamay lang ang biknin mo sa sudan. Ang itlog, abiya, pagkuhan ka dyan mo, magluwas nga barato, may bastante pa, may protein dera. At the same time, daw kahapos lang niya balaya nga lutoon. Kung isa gani, pwede mo man lang niya masampaw sa tinigang. Hindi gani, lagaon mo man or sunny side up or scrambled. Butangan mo abidra sang balunggay, pwede man. Butangan mo sardinas, pwede man. Ibutang mo sa bargoso, pwede man. Kano lang inyo nga parisa na. Basta nga doon nag-aangay, las laban hindi mo balabalingag ang sabor.
kumagdangat sa 15. Kamahal gid no? Bisan pagani pulo, bisan pagani extra large, kamahal na sang pulo. Kay ti kada mo man sang mga iban actually nga mga household nagabakal na ginasa tag isa ka tray bala para nga makatipid ka. Kati kay na gani dra sa may Libertad Market sa pag-check sa ngaton na Bombo Patrol kay nasang kagahon nagasaka man 15 pesos ang kada tray. So amo na ni ang isa sa mga epekto kay nagmahal gid ang tanan. Nagmahal ang production cost, nagmahal man ang chicken feed. Ang ginagamit na nga nila, hindi ba na pwede nga tipid-tipiron mo sila sa ginabubod mo. Kay apektado man ang ilang pangitlog. Tika, mahal man sang chicken feed o mahal man sang transport cost nila. Magpa-deliver sila. Halina din sa may Bacolod, pagkatuabi sa mga poultry farm nila. Kadako man sang ilang gastohon. Ayo, sige lang. Mansig diskarte na lang ikitanay kag tipid-tipid. Tipid-tipid kag madugang nga na pagid nato ng ato sa mga sources ang income parang inigikita siling nga makumod kita nga dumabalik kita sa pagkalapsag bala. Wala mo nito mga panahon do namin magbalik sa pagkalapsag no. Pero sige lang habang may buhay mayara sang paglaom. Habang may buhay, may pag-asa. Basta mapisan lang gina kita. Hindi sila yung matinambari kita na dira ka mag-engage kita sa mga illegal bala na magresulta pa na sa aton nga pagkadako po kung pagkapriso mo. 35 minutos sa nakaliga, dasnak ng alas 8 sa aga, pagbalikan naton, manginakaupo data through Bombo Crazy na baton, ang pamilya sa nagranse boxer Donnie Ahas Sanyates mag-aaway karon sa gabi dito sa Japan para sa pag-challenge siya kay WBO World Junior Bantamweight Champion Kazuto Ioka. Grabe subong ang pangibabaw sa Japan, no? Pati mga pagtingwa nila sa tanad nga bagay na yan, natingwaan na nila nga sila mag-excel. Sige, balikan na ton dre sa Bombohanay Big Time. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo wag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and Pabalikan na sa nga pagapangalaga na dre sa palatunturan bombohanay big time. Kung na si Tito Bubo man, duwa ginapada ka itlog para solve. Actually, kinaglantag man sa nga duwa ka boiled egg wala daily, no? Parang kuha na din ng enough ang nutrients sa aton lawas. Kagmay enough man ang protein. Nanay Lindaya, kuha nga na yata duwa na ka boiled egg kada adlaw, no? Di ba nay? Sige, bulabantayan tala na kabaya pang mayarasang bastante lang nga supply diri sa aton nga syempre mayarang magkata kwartay nog bakal. Mayarasang supply magkata kwartay nog bakal amo ginang problema gid. Karon na sa gabi magahampang sa ibabaw sang ring si Negrance boxer Donnie Ahas Nietes. Siya ang mag-challenge sa kay WBO World Junior Bantamweight Champion Kazuto Ioka dito sa Japan. Ang ini mangin reboot ni actually sa una nila nga pag-atumangay sang 2018 kag sang time nga to nalutos ni Nietes si Ioka via split decision kag nakuha niya ang WBO crown pero narelinquish niya man ni pagkaligad sa pila ka mga binulan, pila ka mga tinuig. So, ang ini ginabantayan na naton Banawa ang 4th division former champion na Nietes ang nag-edad subong sang 40 anyos abaning isa sa ginalantawa sang mga boxing analyst nga mayaraman sang factor sa iya sining hampang karon sa gabi. However, maging balantayan man ni sa Japon because ang boxing career ni Nietes hindi man nato na sa naman po naman igarang nga nangin colorful. Si Donnie Nietes siya na subong sa juncture bala sa punto sang niya sining career nga may mga nag-apekto na gimana sining mga factors kangay naman lang para manabdi kay Senator Manny Pacquiao nga sang time nga medyo may edad na gimana siya hindi na muna siya kapag-sick bala. Kag although ti araman gyapon ang stamina ni Senator Manny Pacquiao pero may man may mga pagbago na giman sayang nga kada sigon ti amo man sa sinuman nga mga atleta. However, tibantayan ni naton na karon akay sa teritoryo ni nga daan ang ining Japanese champion nga si Ioka Kazuto Ioka dito sa Japan ang ila sining hampang sa Ota City Gymnasium. Ota City Gymnasium kagakon na pwede pa man lang malikawan sunod rin sa mga boxing analyst ang hometown na decision mas mayo gid kaya mo lang ni ang paagi parang hindi makakuha bala sa split decision kundi nga unanimous sa decision ang makuha ni Sir Donnie Ahas Nietes from Mauricia diri sa aton sa may Negros Occidental pero pamilya niya subong ara na dira sa may barangay Mansilingan. Alay mamatian naton kag maka-share man sa ilaman nga mga expectation sa the same time mensahe kag panawagan sa aton nga mga Negrense nga bisan ari kita diri sa Pilipinas magatag kita gyapon sang moral support para sa kay Donnie Ahas Nietes. Kitabi nga mga Pilipino magluwas nga fan kita sang basketball tikon may hampang ilabi na sa mga fanatic ginabi na drasang boxing bisan hindi ka pagani at least makaintindi lang kita bala no kati kapos sa intindihan ang boxing nagatuto kagid kita. Direkta sa may barangay Mansilingan, Bombo Gracelyn Lawaton sa report. Kamin.
Arlene, live kita subong sa Barangay Mansilingan diri sa Mansilingan Market, no? Kay may-ari diri sa ang pwesto ang pamilya Nietes. Kag ang nagabantay diri Ma'am Arlene, amo ang mga ginikanan gid, no, ni Sir Donnie Ahas Nietes, ang 4th Division World Champion. Ma'am Arlene nga magahampang karon against kay Kazuto Ayoka. Ma'am Arlene. So, Ma'am Arlene, diri sa tupad naton si Tatay Josue kag si Nanay Renilia, no? Aton nga Josue? Yes, Ma'am Arlene. Ano to gani? Josue? Ano? Jose? Josue, Ma'am. Josue. Josue. Si nanay niya ano? Ano ngalan? Renilia. Remilia. Yes, Ma'am Arlene. Okay. So at aton nga kamustahon gid kay gitudo ka damo gid ba Marlene sang nagabalakal sa ila mo. Good morning Tatay Josue, kamusta man ang aton sa ning pagpanguboy kag tay subong may ara sang hampang inyo nga bata. Tanan may nga sa tagplamati sa Bombo Radio kag dira man sa estasyon. Kung parte sa mga nahatag ni Tony nga plangbayan daw okay lang man, sige lang man siya. So tayo yun naman. So kung parte sa iyang ampang, daw tayo yun man kay wala man siya nagapalya sa pag-training. Ako gasali ko yung iyagid makuha sa gyapon ang kinbakit niya nga titulo. Nanay Ma'am Arlene. Nila sa palitatay, no? Nay, good morning. Morning. Kamusta man? Okay lang. Okay lang. Anong feeling sa mo sa kananay kay karon magampang iya nga bata? Okay wala. Na ano man kulbaan man nakulbaan man. Oo, syempre nanay nga lahat. So, tagta kay Bombo Arlene, no, ang monitor o kung ang ininga pag-istorya nagduga nga mga pamangkot, Bombo Arlene, no? Sige, mauna katabi kay Mama Remelia Nietes. Yes. So, samtang ginano ta Bombo Arlene, ang aton monitor diri kay Dako galit siyang nila dira, no, Bombo Grace? Mauna kita kay nanay. Oo. Sige. Ma'am Arlene, okay na si nanay. Mama Remelia, good morning. Upad ba di ma'am si Bombo Arlene? Taga di sa Mauricia, gid ka mo yung ma'am no originally, no? Naga-star. Oo, saka na kami subong sa sa Canlaonville. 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 So meaning ma'am si Sir Donnie didto gina siya sa Mauricia gin bata. Oo, sa may ng Mobilianos. Barangay na siya? Kansilayan. Kansilayan. Okay. Pila ganin ni sila mamag-utod? Tatlo. Ikapila si Sir? Ikaduha. Ang iya mga utod ni puro babae or lalaki? Nang isa lang babae. Okay. Ang agot ninyo? Oo. Mga pila ni edad ni Sir abi sa nakitaan ninyo sa interest niya gidya sa pagboxing? Asang elementary na siya practice. Sino gid naka-discover sa iya, ma'am? Yung mga tito. Mahilig man sa boxing? Oo, nag-boxing mga tito yan mo. Oo. And then, may naka-scout sa iya para naging ma'am sa professional, no? Oo. Pero nakapauli man siya dire? Isang pandibig na wala naging isang kapuli. Wala na gid? Mga tatlo na katuig? Oo, mga tatlo na katuig. Pero may pamilya na ma'am si Sir Donnie, no? Oo, may ara na. Din sila ga-star, Dreman? Sa Granada. Sa Granada.
So, ang asawa niya nagupod man dito subong sa Japan? Wala. Diri lang niya sila. Pila na ni mga kabataan ni Sir Donnie, ma'am? Duwa. Okay. So karon abo na ning away ni Sir Donnie Nietes. Nakatawag siya sa inyo asang tinalikdan nabi nga mga inadlaw or kagabi antes ng iya hampang sa Japanese boxer. Oo, nakatawag siya sang Monday. Pero dugay naman siya ma'am nagpa-Japan, no? Sang 6 lang. Sang 6 lang. 6 lang naglakat. Pero sa Manila na siya ga-training? Hindi, sa Cebu. Sa Cebu. Okay. Anong mensahe abi ni mo ma'am sa kay Sir Donnie Nietes para sa hampaaway niya karon sa gabi? Mensahe doon ng for God grace still champion Galantaw kag ginay ma'am, no? Iba na nga mga Iloy na galantaw sa lakon tapos na bala ang hampang. Kumusta kaya magbantay sang away sang bata mo? Galantaw kami kung sa Cebu lang, Manila. Oo. Okay. Sige, Ma'am Rimelia, thank you gid ma'am ha sa time nimo diri sa Sige. amon sa Bombo Radio. Basi makakadto kita kay Sir Josue Bombo Grace. Marlene, nakikita tayo hostre. Medyo di ka emotional ako. Upo dato na subong nga banwa magasawang Josue kag Rimelia Nietes sa dira sa Maya Barangay Mansilingan. Sila na mga ginikanda ni Sir Donnie Libuon Nietes nga magahampang karon na sa gabi. Ginatuyo niya ning mabawi ang iya sa nga WBO World bantamweight title nga ginboy-an niya ni. Actually nakuha niya ni sang 2018. Nagdaog siya batok man sa kasumpong niya karon sa gabi nga si Kazuto Iyoka. However, tinarilinquish siya niya ni amoning target niya nga mabawi karon na sa gabi sa ila sining away dito sa may Japan. Sir Josue, sir, si Bombo Early na pod mo diri sa piya ka linya sa liwat mayong aga. Gayong aga man. Oo. Sang gamay ni Sir si Sir Donnie. Do elementary pa lang sir, no? Nakitaan mo nang may ragid siya potential sa batag sang boxing. Oo, kay sa amon sa balay na lantay na daan nga kami nga mga magulutod binoksing man bla. Daw nagtubo ang gana ya mag-intra sa boxing. Pero sa inyo ya sir, wala ya sang silingan nagsabak kinabi nga sulod sa professional boxing, no? Sa inyo magulutod. Si Dan naka-Philippine champion na siya. Kaso nang si Gerson nga sunod sa akon, nakapalaro champion man na siya. Oo. Pero ang nag-train sa iya, sir? Ang training, direla na sa balay gid sa una. So, sang pagpasibo yan dito na siya nagakuan sa kay Gerald De Guer. Okay. Until nasubong dito din siya, sir, sa Cebu nag-training, gali hindi sa Manila. Hindi, sa Cebu gid siya kay atotong iyang home base. Oo. So, sa panilagan nimo sa kay Kazuto Iyoka, abaning kasumpungan niya karon na sa gabi, although medyo mas bata ni sa iya, sir, ang edad, sir, factor man ni sa pag-away abi sang isa ka boksidor? Sa kung pagpanilag, ang edad daw hindi sa faktor sa training gid. Training gid. Kay may mga presidents mata sa away ni Pacquiao Blanc. Nga gulang na siya. Knockout man kontra ya kay tungod nga iya training continuous. Oo. Kag conditioning nga gid, sir, no? Mga ginakaon ni nila, sir, dog ano man abi mo, no? May nutritionist abi sila eh. So amo na yang nagapili ko anong nagakaangay nga diet para sa ila.
May dietitian gina sila. Oo. Ano ang last ninyo sir nga istoryahanay ni Donnie? Ang last na amon nga istorya, ambalan ko siya nga hindi lang siya magkumpiyansa. Hindi alam la paggaro-garohon la. Ang timing lang kay may may ano na si kasuka siya mo nga supposed to be maaway na sila pag tapos nila to ni palikti mo. Oo. Pero ginulat siya ang mandatory kay pamatiyag man siya nga hindi yaman madali-dali yapon si Nitis. So, Nag-atubangay na abis sila sir sang 2018, you know? Oo. Nagdaog dito si Sir Donnie. And then karon na sa gabi, anong imuya basa sir? Basi ko sa gabi daw dumati malo sa Shabi bala. Sa kon daw mo gid man ang iyaya nga preparasyon, ready man niya si Donnie sang iya nga mga geo. Ito na-studyoan niya naman mo. Kung sa bagay. Antes ang hampang yan, dapat ano gida na yung hulag sang imo nga kontra. But are you expecting the sir knockdown abi or knockout karon sa gabi? Ang akon nga pagtanaw dira, maabot lang na siya. Hindi man siya matagaan sang time gate nga mga bal nga 5 rounds, 6 rounds. Kaya niya daw hinambog na yan. Amo gadi ban. Budla ni kay ko gambal ka bla sir do patapos bla sir no. Oo. New Year's Eve gito gali sila sir nag-engkwentrohan na no sang 2018 sa Macau, China. Oo, mga 3 years na. Okay. May mga istorya na kamo sir nga basi last na ni or may another hampang pagin si Sir Donnie? Depende sa manager niya. Kahit kung kaya pa man lang Anong mensahe ni mo sir para kay Sir Donnie Ahas Nietes? Mensahe ko sa iya, nambal ko na nga daan nga hindi sa magkumpiyansa, hindi paguro-garohon. Kag ang timing lang blasang giho batayan ni kid. Parang malambot yang iya nga ginahandom. Manila gidanay sir no? Kahit ko na kaysa ang kontra mo first round pa lang gapakitang gilas na mo. Oo. So far dako na gid sir na bulig sa inyo ni Sir Donnie no, especially sa inyo man nga pala nga buhian. Kadako gid kay labi na gid nga ang akon nga obra sa una daw na dula gid. Mga ano na siya nga tuig sir? 2010. 2010. 2010 nga ahaw. Kay sa una photographer ko mo ang photography na dula. Tungod pagdugeng sang mga cellphone nga high-tech ng kamera. Oo. Din ikaw sir pang litrato. Bali roving photographer lang. Okay. Kundi nga mga okasyon katuan ko na. Oo. Graduation, kasal, bunyag, mga amo na sir or fiesta, no? Sa Murcia lang ni siya sir. Murcia may bago man area. Inang ikaw sir ma-picture dason pagasunod adlaw i-claim nila or gina-print na iya dayon? Na-deliver lang. Gina-deliver. Mostly mga graduation sir, no? Oo. So ginatagan ka ni Sir Donnie sadto sang ipang kapital mo for another business. So amo ni sa Subong.
Okay. Sige. Ano mabilin abi ni mo nga mensahe sa mga kabataan nga do kati ang Negros ganing isa sa mga ano nato na diri mo mapabugal naton ang boxing so bongo may mga nagasululod naman na gani mas kana sa may international nga mga boxing competition kag sa ilang nga mga ginikanan na Sir Josue. Mensahe ko para sa kabataan nga maluyagon sa sports, especially sa boxing. Nga ang pag-training hindi kay nagadepende sa trainer o kon sa mga coaches. Sa ilagid personal nga mayara sila sa ang handom. Malayo pa ang mararating, sir, no? Oo. Sige. Sir Josue, thank you good sir ha sa inyo ni Ma'am Rimelia for your time diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. At saliwat, good morning sa inyo, sir. Good morning. Salamat man sa inyo time. Sige. Sige. Thank you gid sa kaya Sir Josue Nietes and Rimelia Nietes. Amo ni mga ginikanan ni Sir Donnie Ahasan Nietes. Dira na nagapwesto sa may barangay Mansilingan. Meron silang dira sang grocery store. Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin. So, kanami Bombo Erlin sang ila di nga no pagplastar sang ilang business. May kalapad apa ka ano pa ka damo gid bala damo sa mga mabutangan di boksidora bala Bombo Grace basta sa professional boxing kana kag kung kabalo ka bala magtipig gid sang imo kinitaan nga di siling nga pagdaog pagbaton sa nga padya ang kinitaan dugastuhon bala tanan so preparahan na gid ang palaaboton. Kaya man hindi mo na yung mapakta na sa boxing nga na delikado nga klase ka sports mo. Diba si kung may emergency situation, nabindira for example, kung sa una, perte ka sikat, nali ka lang yakwan, uy, peta pahilayo lang na. So dapat sa mga boxer, mabulig sa mga ginikanan nila, yung isa ginatugyan nila, kag natagan para nga buhayan, pero sa ni. Kung yun ako nang inapwesto dira no sa may Mansilingan. Ano ni siya do market sang Mansilingan? Yes, Pamberlin. Market na siya sang Mansilingan. Kag kung ara ka sagwabi mo gamay lang pero magsulod ka gali ano pa do palaba siya bala no iya sini nga ano nga area kag puno gid sa mga baligya. Mo luwas sa maayo nga mindset no sang isa ka boxingero o kung Bombo Erlin kanami man sang ila sini nga pagplaster sa ila ka buhi kay ginadalagi nila no ila nga pamilya wala gid sila bala katalikod. Probable sa mga nakatuan naton mga Rogen Ladon brate damo naman mga napundar Bombo Grace. Dako man gilan kun magdaog ka mo. Sakto na. Makita gid naton ang ila sini nga pag ano man pag ano no paghatag man sa ilang kaugalingon, pag-sakripisyo, kag pagpaninguha, Bombo Erlin, kay hindi man hasta mentras, ara sila sa ring, no? Gaboxing. Correct. Paglapaw mo yung 40, medyo dapat consider mo giman ang retirement na kaya lain na giman ang pwersa mo. Apektado na giman sa edad mo, yung speed, kag stamina. Yes, Bombo Erlin, sakto na. Although nga, ang imo sini nga heart, ready pa, no? Kaya pati muna wala your heart and your mind willing to fight pa batang body din. Di nakasarang. Sarangan pa man pero ti ko nang kundra mo balaya bataon huben pa ya Bombo Grace kuan kagid dihado kagid sa puwersa. Anyway, ti bantayan ni naton na karona sa gabi ang ilang sining hampang dito sa may Japan. Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Erlin, ato na bantayan. Bombo Erlin, like ko diri sa Mansilingan. Ini si Bombo Grace and Lubaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo.
Bombo. Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Nalabaton with Sir Josue Niates and Mama Rimelia Niates, direktada sa may merkado sang barangay Mansilingan, kaya tidira ng ilang suniyang pwesto. Ang mga boxers sa tuod, kung kabalo ka lang yung mag-manage sa imong finances, makapundara kagigita ninyo si Senator Manny Pacquiao. He is now a billionaire. Abisar pang dinaton sa malipod manigar ang kapigaduhon nga naagyan sang fighting former senator naton. Galing sa mundo magbabalik pero exhibition game. Exhibition game bala ko na to sa Korea to Senator Manny Pacquiao. Senator Pacquiao, former Senator Pacquiao, ipahuway ka na bala sir kay may edad ka na mo. Kada ko naman sang ngalan nga nahatag ni Senator Manny Pacquiao para sa aton sa Pilipinas. Aba na nga siling yung basta mag-away ganin si Pacquiao sa una, wala krimen, no? Gapasalamat pati mga kapolisan kay kataway, tanan nagatuto ka sa radyo kag sa telebisyon. Anyway, banta nato na karon ng hampang ni Donnie Ahas Nietes dito sa Japan. Kay so far rematch ininila ni Kazuto Iyoka sa Ota City General Gymnasium dito sa Tokyo. Ang una nila nga pagkatubangay New Year's Eve ato. Tuig 2018 ginlutos ni Nietes ang subong nga 33 anyos nga si Iyoka sa Kotai Arena sa Macau, China via split decision. Amoto nga nakuha niya ang 4th world title kag nagadaog sa featherweight division sa iyang mga paha. Sa 4 division nga gindag-an ni Donnie Ahas Nietes. Tikaron, target asuning makuha ang ining titulo o kung ang ining belt nga nakuha niya sa 2018 WBO World Junior Bantamweight Division. So ikadulong na naton na karon na sa inyo, bantayan ninyo nga dugang sa mga update direkta sa Japan sa bulig ba na sa nga pila man naton na sa ka mga bombo correspondents nga ato subong dito sa nasambit ang pungsod. So amon ni ang isa sa mga ginabantayan kay Mantidugay na gimanitan ni nakaset ang hampang ni Nietes kag ni Iyoka. Subong si Nietes nagauyat sa ring record nga 43 wins with the 23 knockouts. Isa ka pierde kag 6 ka mga draw. Si Iyoka nagaedad sang 33, mayara sang 28 wins with 2 defeats and 15 knockouts. And una ni nga away ni Nietes halin sang Disyembre sang iyang atubang si Norberto Jimenez para sa WBO International Super Flyweight title nga nagatapos nga patas or draw dito sa may Dubai, United Arab Emirates. On sa minuto sa Banwa ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pagabalikan naton report na Bombo Dennis Rubica kag Bombo Ana Sindol Sorilia. Aba nang isa sa mga ginalauman nato niya, no? Especially sa mga ginikanan. Ang scholarship program magkaga syempre mga business opportunities. Kaysa naman lang abi ang way nalipay kumayara sa negosyo. Magluwas na syempre daraya sa kompetensya mo yan. Pero ang mga matagan sang trabaho amo gini ang makabulig man para sa pagbatiyog sa aton ekonomiya kay basta mayara sang negosyo, mayara sang trabaho, may kwarta. Bombo Radio. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic
organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kagwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium. Sa ng alasan Wada Saga. Pabalikan na sa pagpangalaga na diri sa palatuntunan bombohanay big time. Kahapon na ay rin mga opisyalas from the Northern Territories sang Australia. Para nga makigasapol sa kay Governor Bong Lacson, agad ang makaistorya man sa pila ka mga butang, ilabi na sa mga maayogin para sa ato ng probinsya. Including na ang ining pag-expand sa ato ng scholarship program. Kaya, siyempre kung nato ka dito yan nagkatrabaho, adolyar ang imo nga ginabaton, dako man ang mabuligan nimo sa imo sa nga pamilya. Kag ini siya bag-o nga nagapadala kita sang mga eskwela bala sa ato na probinsya. Kaga dito sila nagatrabaho sa Northern Territory sang Australia. Including na siyempre ang inyong mga business opportunities para sa Negros Occidental. Sa Raisin ini mga na-istorya kahapon ni Governor Bong Lacson. Bamo Dennis Rubica sa report. Kamin. Early, dako naman ining oportunidad para sa ato na probinsya, no? Ining pagbisita diri kapon sa pila ka mga opisyalis sa Northern Territory, Australia. Nagtigangot sa kay Governor Lacson. Of course, ining grupo Bomborlin, daw last 2 years panitan ng planos na din mag-ibisita din nabdan sa pandemic, bla? Napo na way magkalabot diri, no? So kapon, ining grupo gipamunahan mismo sa aton sining Philippine Honorary Consul General dito sa Darwin nga si Juan Norio John Rivas. Okay. Ngumano siya aton nga Philippine Honorary Consul General sa Darwin. Of course, ari man diri Bombo Erlin, Sandaisin Mahoney, ang Chief Executive Officer sa
International College of Advanced Education. Subong man si Alana Anderson, Chief Executive Officer sa Alana K College. Brian O'Gallagher, Deputy Mayor of Darwin City. Subong man si Edna Rivas, Consular Secretary of the Philippines, Consular Secretary of the Philippines Consulate General dito sa Darwin, Bombo Island. So kahapon sa ilas ni pag sinapol dito iya sa Office of the Governor, hindi lang Bombo Island gali scholarship ang nangikatiwan kay ibalad naman previous administration may aral tayo sing panabi ng scholarship program dito sa Northern Territory sa Australia. Damo na sa mga negosanon na nakapulo sinadri. Isa pa sa explore na kapon istoryahan ang business opportunity. Hindi ka sa makulod. Ginanunsar kapon ni Governor Lacson nga mismo sa province of Negros Occidental, City of Bacolod, City of Iloilo, and province of Iloilo. Okay. Na-explore karon nila. For business opportunity kagin ibitar sila gani ni sining mga pasalis sa Northern Territory sa Australia nga magpadulong dito sa Australia para to explore kung ano nga mga business. Kaya mo to galing nga registran niya sa kapon or why to siya sa Kapitolya mo, Dennis? Kahapon daw wala kay isang hapon ang balto ni Gov Lacson nga tawagan niya ko si Mayor Peñas kag si Gobernador Solilo para ipabalo ining mensahe sa mga sa mga Australian authorities sa pag-explore nga hindi lang Negros Subong gindala ng Iloilo City kag province of Iloilo sa siling oportunidad Bombo Island. Of course sa bahay sa scholarship program may another 10 naman nga negosanon nga makabil sining scholarship program na dito sa Northern Territory sa Australia. So dako sining kay Gunang Buberlen din sa pila ka mga scholarship naton pati mismo sa probinsya sa Negros Occidental. Correct. Magsiling ka business opportunity balo ko man subong abat-abat katagabangon sa ekonomiya po may mga business opportunity kita sa ibang lugar. So at least makaduglugang sa ganar sa naton sa ekonomiya. Of course hindi lang dira sa business guro so labas ay mag-explore pagin sa ibang taya nga mga aspeto sa pagmanwa nga sinig pabakod pagin sa aton sining relasyon sa aton sa ibang nga mga nasyon nga tiarada oportunidad ang sa may scholarship na mo Dennis didto ma-eskwela or sila man ba eskwela diri and then ipadala nato didto bilang worker? Ang ambato ni Gov Lacson nga ining aton nga mga negosyan nga qualified didto na to Bombo Island ipadala Okay. daw ma-training ini sila eskwela din ko makatapos sila may maobra ka may dito. obra sila dito Okay. Then simple kung obra ka to ginarkimo sa Australian dollar Correct. magkalibantar ng pamilya mo sa Negros so ko dako ini nga oportunidad para sa aton negosyanon na kwalipikado of course sa part man sa aton siling ekonomiya Bombo Island. Okay. Matianta si Governor Eugenio Bong Lacson. That's our program with the Northern Territory of Australia. Before the pandemic, we were about to have a delegation from Australia coming here and to discuss possible cooperations with our business sector here. But in fact, their last visit was March, just a week before we declared the lockdown. And so they're back here to say that we would like to continue. And this time, they've already included Iloilo City, Iloilo Province, Bacolod City, and Negros Occidental. So, they are thinking of inviting the 4 local chief executives of the 4 LGUs that I mentioned to visit Australia, Northern Territory by within the year, and maybe we can schedule a visit October or November. Training muna like in cookery and of course healthcare.
child healthcare and age healthcare. No? So they will train, and then eventually, with the possibility of our Negrenses becoming permanent residents. And we already have one success story. So it's very encouraging. And so we are ready to send the next batch. Ms. Karen said there's already now 10. So that's what we're preparing for. But what's important is that there's a future for them in Northern Territory, especially when they start earning already. No? And of course, they send it back to their respective families here. So timera na to, isa naka-permanent, no? Amambo, Dennis. Yamak Imagine mo na. Oportunidad, makaskwela ka, makatrabaho ko, mangin permanent resident ka pa dito, Bumboylen. Dako-dako, oportunidad, no, para sa mga kwalifikado natin nga maligusanon, mangin part, no, sining scholarship program, no? At isubong may ara tapulo naman, nga ginadiyon, nga ipadala dito sa Northern Territory, no, sa Pungsod, Australia. Timahin na subong kasi kung i-expand na, ginlakip ng City Bacolod sa din business opportunity din ang city and the province of Iloilo na so main region wide na nagle na nga Bombaylen no kon matigay na kiti dako gini opportunity ya para sa aton mga kwalipikado nga mga recipient Bombaylen. Di ba nabi nato na madinaya Bombo Dennis sa mga kotora na kita mo ginagina target nila ya mo. Kaya inigi man ni madinay mas nakumangin ang sweldo dito. So kung kwalipikado ka man lang ya, pwede gid sila dira maka-coordinate with the Negros Occidental Scholarship Program Division. Yes, na kay Ma'am Karen Dinsay. Pwede sila dira na maka-inquire Bombo Arlene kay hindi lang muning pana. Sa iban may mga araman kita gina-offer ang probinsya sa Japan kaya Bumberlin kadamo naman no. Correct. Nga nagka specimente damo gid Bumberlin healthcare ang mostly sa mga connection naton sa iban nga pungsod mo gini mga gina-prepare nga mga kwan nga mga trabaho kaya gina-offer sila gina-training sila dito. Tapos kung matapos sila training na gina-trabaho na sila no. Especially sa Japan language healthcare man, no? Tumutong in demand, Bomboylen, no? Nga mga oportunidad kung trabaho, sining mga nasyon, nga may ara na prior pa nga mga agreement, no? Ang aton nga probinsya sa Negros Occidental. Okay. Balita gikan sa Kapitulo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Batayan na nato na kay basta mayara sang trabaho, mayra gid sang pasalamatan ang aton sa mga kautoran na pagidayhan na kumangin na scholar ka para sa maya Northern Territory sang Australia. May chance ka nga mangin permanent resident kakaisang isa na kanagranse nga amo ni ang isa sa mga palaanggiran or ehemplo sa mga gusto man niya basta kwalipikado ka man lang. So, ina pagapilion sa Negros Occidental Scholarship Program Office sa idalaman ni Miss Karen Dinsay. 36 minutos sa nakaligada sa taknang alas sa Nuevas sa aga ang mga alkalde mayara ni sila sang association. The League of Cities of the Philippines o kon LCP nga sang 2019 to 2022 or antes ang election agin pangunahan ni Bacolod, former Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Tay subong nga tono sa ning alkalde diri sa syudad amo man ang isa sa gina-targetan niya man nga mangin pinuno sang League of Cities of the Philippines. Kay timayra man sila sa nga pag sinapol. Tay syempre kun ikaw LCP president pwede ka maka-issue sa statement or magapanguna na dara sa sinimang alkalde, halin lang man niya sa mga kasyudaran. Kahit ang mga kabanuhanan may tagsaman sila ya ka mga grupo.
League of Municipalities of the Philippines. Diri naman sa mga kasyudaran, we have the League of Cities of the Philippines o ng LCP. Te gusto man nga magpapili ni Mayor Benitez bilang LCP National President. Bombo Ann Sindol Sorilia sa report. Kamin. Bombo Arlene ginkumpirmar ni Bacolod City Mayor Albi Benitez, Bacolod City Mayor Albi Benitez nga isa siya sa mga ginapilian bilang mangin presidente sa League of Cities of the Philippines sa palabuton nga July 21, lapit na lang, Bombo Arlene, ang eleksyon sa League of Cities of the Philippines. Sa confirmation ni Mayor Albi Benitez along with sa alcalde no sa siyudad sang Cebu, amo na mga ginapilian subong Bombo Arlene no, and siya abi kay hambal niya ginatunan niya pa kung magkandidato gid siya kay ang iban kung mga abyan niya man nga mga alkalde ginaduso siya nga magkandidato bilang presidente sang League of Cities of the Philippines. Pero hambal niya ginatanaw niya pang scope of work bala kay kung presidente ka, meaning to say ti ikaw daya ang head sang tanan nga mga mayors sa bug-os nga pungsod Pilipinas no, kay ang ang League of Cities of the Philippines, ang mga miyembro sini ti miyembro mo diri ang tanan iya nga mga alkalde sa bug-os iya nga pungsod Pilipinas. We have ang membership sini Bombo Arlene sang tanan niya nga mga mayors ni 146 tanan. Ti hindi na malipod manigar sa aton nga ang bag-o lang natapos nga na perde man ni Mayor Benitez nga si Mayor Bing Dinardia amo ni ang presidente no sang League of Cities of the Philippines nga nailiher man siya sang 2019 Bombo Arlene di bala si Mayor Bing no. So subong nga 2022 sa sining eleksyon amo ning isa sa mga pangalan nga nagwa kay Mayor Benitez and ginkumpirmar niya nga tuod na pero hambal niya nga tanawon ko anay ang trabaho basi bala syempre kadako sa imong obligasyon nga mapabayaan mo na ang syudad sa Bacolod kay hambal niya ang priority niya subong no ang syudad gidya sa Bacolod no. That is why ikaduha na lang ning pagduso sa iya nga mga mangin presidente sang tanan nga mga mayors no, again bilang presidente sang League of Cities of the Philippines. Te syempre mabinutuhay manada sila Bombo Arlene no kung sino man niya madaog no, hindi man butang balon niya nag-confirm na siya na dayon. Kay ti syempre mga kampanya man siya upod sa mga mayors man mga kampanya siya sa mga mayors man sa bugos nga pungsod Pilipinas sa mga sa cities nga mga mayors. So sa quarterly ginabing ila meeting mo no Bombo Ann. Yes, ti ko mag-resume ng di subong nga daan pwede naman ni mga pagtipon-tipon mo. Correct. So makadtugan ng alkalde naton kon siyang LCP president sa venue. Yes. Si Mayor Bing naging presidente man sang LCP no, at the same time alkalde man sang syudad sa Bacolod. So sa gin research ko pwede si Mayor Treñas way back naka-presidente man sang League of Cities of the Philippines Bombo Arlene no. So basta may opportunity halin man siya sa highly urbanized city mo. Oo, highly although urbanized member man city. nila diri mga component cities. Yes, ang ginambal ganin nila ti palapit-lapit manigyapon sa luwag kati dahil balawaan ta subong ginahambal si Mayor Albi Benitez malapit gid siya kay BBM no. During that time we have to remember sang kampanya sang election siya gining nagdeklarar nga BBM siya debla. Although asawa niya ta nagdeclare to siya sa kay Leni Robredo pero siya ya Bongbong Marcos. Anyway, pamatian ta sa inaugurasyon. Correct. Ara siya sa inauguration. Although upod niya man ito makita ang iban nga mga mayors, day Mayor Jerry Treñas, na iban nga mga mayors, Mayor San Pedros, upod niya man tong bata niya nga mayor man sa syudad sang Victorias, no? So, amo na. Tihambal niya, tunaan niya na Bombo Arlene, kung makaya niya, ti mag-go siya, ti kung hindi, amo lang ba niya, priority niyang Bacolod City. Pamatian ta, ang iya gani nga pangalan, gagwa man Bombo Arlene, nga may cabinet secretary sa housing bala, no? Kay ginahambal nga malapit man siya kay Bongbong Marcos, no? Pero amo palang gining una nga gin-confirm niya nga ginaduso siya nga mangin LCP, League of the Cities LCP president, no? Diba siya mo na itong rason nga doon nagbisita to ang iyang misis sa NGC, Bombo Ann. Gani kung man. kasi na immediate family mo dapat mabulo sa imo eh.
Oo. So ang iya nga asawa, Bomberly, nagkadto sa NGC, ginpapungko niya to sa bangko tuod, no? Ang ayan man po. Pwede, pwede ka, ano nga ni pagtawag man. Lain, no? Lain niya kung masuspend ka, lain kung mag-resign kaya, no? Ang proseso sa magabulos sa imo. Family But member anyway, mo din dapat mabulos. Oo, so amo na. Si Mrs. Ang bata niya nga dan alkalde man to sa Victoria, so hindi man guro pwede nga nga mabiya to siya. Correct. Ang isa niya kabata, ang isa niya kabata, Bomber Erlin, sa New York man to yan naka-base. Nagpauli lang to ya. Kaya ang babae niya balang bata, nagpauli lang to ya. Kay may ano na gani, patawag Bomber Erlin, may ang inauguration, tublas ang utod niya, nga si Javi. No? Tingasawa niya muna So first visit niya actually, kahapon, no? Or the other day sa Bacolod City Government Center si Mayor Albi Dres Tubang hugapungko siya ato ginpapungko sa siya sang sitting mayor, no. So Bomberlin, sa confirmation pamatiyan naton si Mayor Albi Benitez. Gina-discuss na subong. I was with isa sa mga kandidato ko, no? I think the Mayor Cebu is also looking at it. So we're in discussion. When ang election? July 21 or 20? We're discussing it. Before I accept, before I go for it, I would like to understand first ano ang demand sang position nga na. Possible lang tamaan ka dako nga mabudlayan naman ko din mag-focus sa Bacolod. I would like to prioritize Bacolod first before accepting any other position. Pero other mayors are pushing you. Yes. Mga damot amigo nga. So, amo na, no, Bomberlin, Diba, yung confirmation matunaan mo kaya to, matansya mo sa kagalingon mo kung nakaya mo. Ang saging batol mo na ni mo gali masarang kan, tanay ginatag na sa mas makasarang. Oo, correct, no? So, kung matabo, Bomberlin, ang buslan niya, Mayor, tanan sa Bacolod, no? 2019, kag kung magdaog man siya sa 2022, nga kung si Mayor Benitez naman iya ang mangin League of Cities of the Philippines sa president, na? So, Bomberlin, amo ni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagkalagad sa Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Maraming salamat kaya Bombo Ansindol Sorilla. May baruan na nato na sining eleksyon na pati kayo na sa League of Cities of the Philippines kay July 21. Amo na ning pagapili sa mga alkalde kaya Timos Ligid man kung mapili ka naman lang presidente, mas mayo giman kung rin sa highly urbanized city. Although nga member man na din mga component cities nationwide. Kung makuha inisang Bacolod for 2 consecutive terms ang LCP President, ang aton National President sa Asosasyon sang mga alkalde sa mga syudad, ang taga Bacolod. 46 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kulabos ng aton nga tiyempo diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dinigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upna na kita buwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini. Isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon. Pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ay, makaulugot balang ulan nga ini mo. Nalipat manabi ako magdala sang payong. Ano pa? Hindi ako makapauli dayon. Relax lang, Jillian. Mahulaw gini niya. Paano ako makarelax? Kay ginakulbaan na gani ako. Gabi na ho. Kalain sang pamatsyag ko Ay, ho gali. Si Ringo, nakapauli na? Ay, oo. Kaina pa. Kaupod niya si Ara, hindi bala? Ay, sigurado nga ginapangta na ako sa amon. Uy, si Manong janitor. Ba? Nga ari pa kamuhaw. Kamu na lang duwang estudyante nga ari diri sa eskwelahan. Nga wala pa kamu magpauli. Gabi na ho. Kuan Manong. Kabaskog pa abis ang ulan. May bagyo siguro. Ay, pwede ba lang diri lang anay kami. Hasta nga magtawhay na ang panahon. Ate, sige. Pero ginadilihan na magpinal diri sa classroom Sabo sila nga oras sa gabi.
delikado na eh. Sige Manong. Ginahulat pa namon ang isa namon nga kaupod. Oh. Jess, ka-weird sa iya, no? Oo man. Dumanog patay tao. Ay, punta ni. Maghulaw na ang ulan. Ay, sa diin nagaliya si Daisy. Siling niya, mas-CR lang siya. Ay, kadugay man tuya sa iya man. Oh, hala, ang suga. Nagakurap-kurap. Ay, do kalain na gid sang kulba nga ginabatsyag ko, Ay, dali ka. Magwa kita diri sa room. Dito na lang naton hulaton si Daisy. Dali. Uy, my God. Kadulom diri sa pasilyo. Ay, pasigahon ko ang suga. Aring switch, pasigahon ko. Ay, Jessica, katugnaw sang hangin. Katugnaw sang hangin nga hinali lang nga nagdapya. Ay, dali ka. Mapadayon kita sa paglakat. Jessica, mauyatay kita sang kamot, ha? Oo. Sa di na to bala si Daisy, yaman? Nga wala na siya nagbalik sa aton. Oo, no? Sa di inayahan siya man. Tilawan tabi nga magsaka sa 3rd floor. Sige, dali ka. Diyos ko! Hindi! Kakibot ko man ba? Amo man ako! Dali! Madalaga kita pakadto sa CR! Dali! Daisy! Daisy! Daisy Moreno! Ara ka pa bala dira? Kadugay sa imo man! Ara ba lang period mo? Uy! Wala siya nagasabat! Basi ko nagpauli na siya, ya? Uti! Wala gid siya nagpahibalo sa aton? Kay balo ka naman sa babae nga to. Mahuyogon gina siya mang biya. Anta, dali na Mahalin na lang kita diri. Dali. Ala, Jessica, tulo ka sa salog, ho? May agis ang dugo. Kagkalabas pa. Ano ka bala? Siyempre CR ini sa mga babayi. Kag posible nga kahimuan ini sang isa ka burara nga babayi. Pero walang tawa, ho. Nagapakadto sa cubicle sa unha ng agis ang dugo. Ay, dali ka. O si saon naton. Ara, bukas na ang cubicle. Ay, ang puta! Kasapat na taguo ba? Nagkakakibot na lang kita kay... Ay! Hindi! Napatay ang suga! Uy! Hindi! Katalom sa kilat! Oh my God! Jillian! Tulo ka! Oh! Daisy! Oh my God! Nagamudlong iya mata! Nabitay siya! Kagtugoon siya! Cheska! Ay! Daisy! May i-announce ako sa inyo. Ano ina, miss? May bag-o ka mo nga classmate. And I hope nga mangin maayo ka mo sa iya. Bisan pa, nga late na siya nga nagpa-enroll sa buong school year. Mig, sa banta ko, Mig, chicks na mo. Kabasi kung yaming transferi ba? Pwede ba lang nga maghipos ka, Max? Pulos babae lang ang unod sa ulo mo. Okay? Pwede ka na nga makasunod kag magpakilala. Hara na sa Mig, hara na sa Mig. Hindi. Lalaki? Hara siyong? I'm Justin Dave Corpus.
Or JD for short. That's all. Okay. You may now take your seat. Thank you, ma'am. Parts. Dres ka palapit sa ato, no? Dire, Migo. Wala sa may nagapungko, diyo. By the way, I'm Alex Aragon. Ako galing class president. Big, tukatikalon siya, no? Ano, bombang ko? Tarso! Kasabad kay mama. Kita gid yang ginsugo niya nga magdulong sa mga gamit sa stockroom. Pero Meg, kay balo ka bala kung anong rason kung nga nasadyang ko magkadto sa eskwelahan adlaw-adlaw? Ano naman? Araong? Kita mo na kadamo sa mga gwapang nga chicks diri Gani ginaganahan gid ko yung mag-eskwela, Meg. Tungkol na sa ila. Pero Meg, daw na misteryosuhan ko bala sa transferin naton nga ina mo. Oo, Mig, no? Kay makita ko nga daw wala siya nagasugilanon diriya. Daw wala siya nagasugilanon diriya sa campus ang tao nga ina. Masami ko na siya makita nga nagaisanon lang. Kag kung kaisa, makita ko na sa library nagabasa sa libro. May pagkasuplado siya para sa akon, Mig. Hindi lang sa suplado, hambog pa. Kung sa bagay, may 2 ka semana pa lang siya diri sa eskwelahan naton. Wala pa sa sang mga abyan diri. Kag hindi pa naton siya kilala sa lubos. Ay, hindi na lang naton siya pagsapakon na. Malapit lang kita sa stockroom. Uy. Si KJ, kaya ang grupo niya. Ang leader sa mga buyong diri sa campus, Mig. Diri kita magimig. Diri. Ops! Saan ka makadto? KJ na naman? Ginliabo si Alex, how? Buy, ang kwilos ang bayo ko, KJ. Buy, Ginapalaguan mo ba na kami? Madali lang. Daw ginakuga mo na ko, haw? Daw ginakuga mo na ko sa ginabuhat mo ngayon, ha? Ano na, KJ, man? Dasubra na ng ginabuhat mo sa migo ko, haw? Buya na siya, buya! Ano ba lang sala ko sa inyo, ha? Tungod wala ka nagasunod sa ginhabaran naton. KJ, hindi ko ato sala. Ano nga hindi? Ha? Hindi ba nga may kasugtanan kita nga ikaw mo obras ang tanan ko nga mga assignments? Kag hindi lang ina, ha? Ginkasugtan naton nga ikaw manghimo sang akon kodigo para sa akon exam, para sa exam naton tanan? Apang anong ginhimo mo, ha? Ginsugid mo ako sa principal. Tungod hindi ba yung gusto mo nga matabo? Kag hindi ko nasala kung na-fail ka. Inusto nga mahimo ko sang kadayaan para lang nga makapasar ka. Sip-sip ka ginaton sa mga maestro naton. Apa wala ko sa labot tira. Kami ang astig dire. Gani kung anong kinamando namon sa imo, sundon mo. Bumbahon na lang naton sa Meg. Bumbahon naton. Ops. Abi mo, nuumol na gid ako sa imo, ha? Meron kuyat sa kabot ko. Nga kung tayo magsumbag kay Alex. Sulita, bingin siling mo? Kamu ang astig dire? Daw hindi naman siguro gusto nga pulihan ninyong isa ka estudyante nga wala sang ikasara nga magbato sa inyo? Gusto bala ina? Uy! JD? Kag sino ka nga maghambal sila sa amo sila sa akon? Ha? Hindi ko kamo kilala. Kag mas nga wala pa ninyo ako makilala sang lubos. Kuna mo, ikaw ang ginasugid nga transfer diri? Gusto ba ito na ginasiring nila?
nga may pagkatikkalon ka. Hambog. Naghalin na ako sa gamo. Kag hindi na ako gusto nga masulit pa to. Apang ang hindi ko lang matulon kung paano mo tratuhon ang mga estudyante dire. Ginahangkat mo kita ko, no? Ha? Mabti ka matuod mag-ikaw, no? Ari pagitay! Animal! Ang kamot mo! Hindi! Animal ka! Ginbakit mong duha ko ka magapagkon! Kag hindi na ako makahulag! Wow! Wow! Grabe ba? Kiss ko ka! Wow! Mabato ka? Ha? Mabato ka? Ipakita ang kaisog mo! Ipakita! Okay! Sakit! Hindi na ako! Ampo na ako! Hindi na! Uwi ako! Inigid ang tandaan mo. Hindi husto nga patulan mo ang tao nga mas mahuyang sang sa imo. Kag kung hindi ka gusto sang gamo, hindi mo pagid pagsakito ng mga abyan ko, ha? Okay! Okay! Tama na! Tama na! Basta mabahalin doon ako kumagabot kon! Hindi na! Ampo na ako! Ampo na ako! Gitiklod mo ako! Isugid ko gitikaw kay papa ko! Isugid ko gitikaw! Hoy! Tali na ka mo! Sige. Mabilin ko na kamo. May buhaton pa ako. Wow. Grabe ma. Ano gani kinagabot si GD ba? Kung wala, buka kita ng kristal sang imo nga antiparamig. Kag nabatian mo ginambal niya? Gintawag niya kita nga mga abyan. Kagansal sa mga classmates ko. Ano abi kay break time? Matuon na lang ako dito sa pulungkuan ko. Hindi ako makakonsentrate sa pagbasa sa akong libro tungod sa kagahod nila. Pag makatilinga lang hindi man lang sila masaway sa class president. Amugid bala silang nagkakatabo diri pirmi. Di na matakaron, di na matakaron. Makadton lang gani ako sa bintana. Mamintana ako. Aring bintana. Kanami tulokon sa hilambon sa field. Hala? May nakita ko nga isa ka babae nga gwapa sa unahan. Hindi ko siya kilala. Tungod bago lang ako diri. Kag hindi ako mahimo ang magsara. Sa akon siya nagatulok. Seryosong dagway niya. Wala siyang ekspresyon ng yanawong. Apang makita ko gid ang kagwapa niya. Malabang iya buhok. Kag itom ang kolor. Kag kaputi sa iya katama. Daw kasubong bala nga. Wala siya sang dugo sa lawas. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol,
coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love.
you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Gugma sa husto nga panahon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Ikaw, ano naman ang plano mo sa kabuhi mo? Ambot. Pero handom ko nga mangin Major League Baseball player. Hindi gani, mangin coach ako. Amo gali? Ote, ano subong ang buhaton naton? Okay lang sa imo? Kung sugura naton ang pagbuhat sang project naton? Wala sang problema. Okay. Madali lang gid ha. Kay himuson ko ana yung mga assignments ko. Lynn? Kung tani, hatagan mo ako sang tion nga makapathag sa imo. Kung nga nalate ako sang pagkadto ko diri kahapon. Naburaw ako eh. Kaya ginapangayuan ko inasang patawad sa imo. Apang gusto ko nga ipahibalo sa imo nga seryoso ako sa project naton. Kag mapalaran ako, kay nangin partner kong isa ka cute nga babayi. Ara ka naman. Kapalalahogid pala sa imo. Sige na masugod na kita. Mahimo na kita sang wind vein. Ara ka naman. Nga mahimo pa kita kay may aray ka naman gali diri ho. Okay ka lang? Ako na iyan no. Kag kinahanglan nga mahimo kita sang lain para sa contest. Magamit kita sang anemometer. Ano ina? Amo inang ginagamit sa pagkuha sang speed sang hangin. Kag dason, mahimo kita sang barometer. Kag psychometer. Ay, hinay-hinay lang. Amaton lang anay. Wind vein lang anay, pwede? Okay. At last, natapos kid man ang aton obra. Basta ginabuligan, madasig lang ang tanan. Lynn, pwede karon lang anay ako mapauli. Kidawgin kapoy ako eh. Ma-relax lang anay ako sa makadali. Sige ikaw ang bahala. Abi mo, Lynn? Amo pa lang ako nakakita sang lugar nga pareho sini. Kalino, kagabugnaw sang hangin. Kanami diri sa payag. Kami ni Papa ang naghimo sini. Para nga bulutangan sa mga gamit ko. Sa mga instruments ko. Ano pang iban mo nga ginabuhat magluwas sa paghimo sang data? Diri ako nagakadto kung may mga assignments ako. Kag gusto ko nga makaangkon ako sang privacy.
Nagaisahanon ka lang dire? Kun ka isa. Pero may kami diri ni Cathy. Ang best friend ko. Pero subong, hindi na. Kaya nangin masako na sa iya mga activities sa eskwelahan. Nag-intra siya abi sa mga clubs kag mga committee sa eskwelahan. Ikaw? Nga wala ka nag-interest sa mga amusin ha? Wala ako sang huyog dira. Nga gani, kagwapa sa imo ah. Kag maalam pa. Nga hindi ka mag-intra. Wala lang siguro ako sang panahon para dira. Hindi ako gusto nga mag-intra sa mga subong sina. Tungod na hadlok ako. Nga basi kun hikayan ako kag kadlawan. Abi mo? Gusto ko man nga makaangkon sang amo sini nga space. Ining makakinaugalingon ako. Kay nakulitan abi ako sa mga utod ko nga mga babae eh. Kaswerte gali sa imo eh. Kay may mga utod ka. Ako ya? Halin sang una, ginahandom ko nga makaangkon ako sang mga utod. Apang wala ko sang swerte. Baliskad gali kita eh. Nga ah? Ako ya? Hindi ko gusto nga may mga utod. Sobra ka naman. Lynette, anak, dali na. Makaon na kita. Ma? Uy, hala. Dulom na gali, no? Makita ay pagali kami ni Amanda. Hindi ka na magkaon? Hindi na lang. Salamat, Gid. Mapatudlo pa ako sa mga assignments ko. Makitain ng kita buwas, ha? Bye! Bye! Halong! Kabuang sa ako na. Nga ngay nagapangimon kuya kay Amanda yaman. Hindi malikawan nga magbatsyag ako sina. Tagsa nga makahibalo ako nga nagaupod sila ni Kenneth kag Amanda. Kung sa bagay, ano man yung labot ko sa iya yaman? Ang importante, amo ang makita ay kami liwat ni Kenneth. Madugay man kita nga wala magkita ay ba? Ano kay perme ka man busy mo? Pasensya ka na ha. Kadamo abis ang activities nato ni. Ako ang in charge sa pag-decorate sang gym. Sa aton pala abuton nga ballroom dancing. Kag tani, makakadto man ka mga duwa ni Kenneth ha. Kag ikaw gid ang pares dapat niya. Siyempre makadto gid si Kenneth. Kag sigurado nga si Amanda ang partner niya. Magkadto ka lang gihapon bisan hindi mo siya kaupod. Para ba lang nga makita mo man ang decorations namon? Kung sa bagay, masami man kami nga nagaupod ni Kenneth. Sugod sang naghimo kami sang amon project. Natapos na namon ang iba nga mga instruments. Nagaupod pa kami gihapon sa pagmerienda. Pagkatapos namon sa amon trabaho, kag kun kaisa,
upod pa kami sa pagkadto sa eskwelahan. Sakay sa auto niya. Kag malipayon ako kung kaupod kami nga duha. Huy, Lynette! Huy, nano ka man? Nga hinali ka lang dira nga naurungan, haw? Ha? Ay, aba, wala sorry mahinali lang abi nga nagsulod sa kaisipan ko. Kuntani, makakadto ka man dito sa gym kung wala ka na sang klase. Kasadya dito, Lynette. Sigurado nga mag-enjoy ka. Paminsaran ko lang ina. Sige na pala. Ay, oo gali. Kamusta ng project ninyo? Okay man. Sige mauna na ako sulod sa classroom namon. Sige Makitaay lang kita liwat kung magtawhay ng schedule naton. Bye! Bye! Wala pa man gali si Sir? Lynette? Kenneth? Nga man? Kwan. Makita ay gali kami ni Coach karon pagkatapos ang klase. Ha? Abi ko anay kung next month pa ka mo masugod practice. Hindi man kami siguro mag-practice May jutay lang ang hambalan. Paano ang pagpagkikita naton kay Sir Chavez? Maapas lang ako. Hindi man ako gusto nga maakig ka kay balugid ako kung ano ka maakig. Che! Basta siguraduhon mo lang nga makikita kagid kay Sir Chavez Promise. Nga ikaw lang. Sa din si Kenneth. Nakikita pa siya sa ilakot sa volleyball, sir. Pero maapa siya diri. Okay. So, kamusta ang progress sa inyong project? Ipakita ko sa imo subong ang outline ko, sir. Madali lang gid kay kuhaon ko sa bag ko. Anong masiling mo, sir? Well, it looks great. And you're on a right target. Pagkatapos namon sa mga instruments, mahimo kami sang weather predictions. Excellent idea. Apang siguraduhon gid nga hustong imong records, ha? Yes, sir. Thanks. Sorry, Late ako jutay, sir. Oh, good nga ka na. Mamangkot ako sa imo. Ano ina, sir? Aktibo ka man pala sa paghimo sa nga project? Yes, sir. Nagabuligay kami, sir. Good. Well, I guess, okay na ni Lynette, Kenneth? Madamo gid nga salamat, sir. Okay. Good luck sa inyo kaduha. Sige. May klase pa ako, Mauna na ako sa inyo. Salamat sa ginhambal mo kay sir, Ginhambal ko lang yung matuod, no? Pero, kung wala ko ikaw ginaway, sigurado nga hindi mo ini pagseryosohon. Salamat, Ay, mapauli ka na bala? Nga man. Idulong ko na lang ikaw. Ha? Pwede? Hindi pwede. Nga man. Hindi naman kinahanglan, no? Please.
Gusto ko lang ikaw nga idulong. Sige, nalanggani Salamat, Gid. At dali, ato dito sa lakyan ko, ho. Daw maulan, no? Oo man. Basta amo ni nga bulan, tig-ululan gid man. Ginlantaw niya ang oras sa iya relo. Ay, hala. Nga Nalipat gid ako. Pwede ba lang opdan mo na ako? Nga haw. Sa diin kita makadto? Sa Home for the Aged. Ha? Anong buhaton naton didto? Kwan, Lin, ikaw lang ang sugiran ko siniya. Wala ko sang iban gagin sugiran bahin diri. Nga ahaw. Ano pala ina? Mahibalaan mo gid ina karon. Nalipay ako. Tungod may salig siya sa akon. Nagdulog kami sa atubang sang gate sang Home for the Agents. Kare ka. Manawag kita diri sa salakyan. Masulod kita. May pakikitaan ako. Ato siya, ho? Ginatudlo niya sa ako ng isa katigulang nga babae nga nagapungko sa wheelchair. Dali lang, ha? Palapitan ko siya. Hello, Lula? Hello, Nestor. Nakahibalo ako nga maabot ka subong. Kamusta ka na, Lula? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lynette, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gugma sa husto nga panahon. Direksyon, Marnie Mongcal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo
Mangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan,
sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Nagalin siya. Pag nabilin ako dire. Maayo. Makapaminsar ako sang maayo. Siya gali si Usang. Siyang babae nga ginluwas ko sa mga lalaki nga buot maghalit sa iya dito sa may suba. Nga ginapamunitan ko sang amon sudan ni Migotom. Ano bala karon ang buhaton ko? Kag ang babae nga ato nga ginatawag ni Daryl nga si Lynn. Ang laom ko kung ang ama ni Usang amo si Muli. Ang babae nga ginihigugman ni Tom. Kagamong gintunaan sang iya pagkapriso. Kinahanglan niya mapatod ko ini. Kag si Daryl, nasikop na balas ang mga pulis. Sadya gini karon. Nang taksi nga ginsakyan ko pa uli. Nay! Ari na ako! Nang Usang! Ari na ako! Buksi ang pertahan! Ba? Sino ka? Ay, ako si Berta. Ako ang bag-o nga kabulig diri. Bag-o nga kabulig? Din sinang Usang? Ginpahali na siya ni Mamuli. Kag akong nagbulos sa iya. Amo gali? Oo, Ma'am Rosie. Magsulod ka na. Kay kuhaon kong mga dala mo sa gwa. Din si nanay? May ginkadtuan siya, ma'am. Kag nagsiling siya nga hulaton mo siya. Kay mabalik man siya dayon. Kuhaan ang akong mga dala sa idalom. Ati, oo, ma'am. Kuhaon ko na. Kinisla ni nanay sinang Usang? Wala siya magsiling nga. Ng isla niya sinang Usang. Wala ko maluyaging nawong ni Berta nga ato. Kag hindi ko mahibalaan kung nga nakulbaan ako. Ay, kag salamat. Kag nag-ayo na si Girlie. Wala siya maano sa nainom nga hilo dito sa hotel. May natabo lang kuno nga hindi hungod sa hotel nga ato. Apang, hindi ako magpati nga wala ato ginhungod. Hindi ako magpati. Rosie, anak ko. Salamat kay nakaabot ka na. Nahidlaw na gid ako sa imo. Amo man ako, Nay. Amo man ako. Anak, iakusar na to ng hotel nga to. Mayroon ka hindi ikaw nakainom sang juice nga may hilo. Kung tani, wala ko na ikaw makita liwat. Iakusar na to sila. Hindi na lang, Nay. Oo, gali. Ngagin pahalin mo sinang Usang? Nadulaan siya sang husto nga pensar, anak. Ano? Nagbuang siya. Kani, ginpahalin ko na lang siya. Nagbuang siya? Bay, anong rason nga nagbuang siya? Amoy nang gusto ko nga mahibalaan. Nagapamilit siya nga. Hindi ko kuno ikaw anak. Kag may babae siya nga nakilala. Nga amo kunong imo iloy. Ano? May babae siya nga nakilala nga among akon iloy?
Sino nga babaye? Hindi man siya magsugid. Nagasagad lang siya sang kadlaw. Ginpahalin ko siya eh. Kag naghalin man siya, nagpauli siya sa ila. Amo gali, Nay? Oo, Rosie, anak. Oo, delikado nga magta-nurse diri sa balay eh. Nay, luyog ko siya nga makita. Sige. Kunin ang gusto mo. Dalon ko ikaw sa iya. Oo, Nay. Gusto ko siya nga makita. Dira kita masurod sa balay nga ina. Inang nalibutan sa mataas nga kudal. Ara siya dira. Oo, Nay. Baldo, kamusta siya? Amo manggihapon, ma'am. Dali na anak. Masulod kita sa balay. Oo, Nay. Na, ato siya oh. Siya inang nagapungko sa bangko. Siya ina. Sinang usang nagapungko sa bangko nga nagapos? Oo. Kinahanglan gapuson siya. Man kun buyan mo siya, nagadalagan siya nga wala sang bayo. Amo gali, Nay. Amo inagin gapos siya dira. Man makahuluya eh. Amo gali. Makaluluoy man siya. Hoy, usang. Nay, ginbutang mong iya buhok? Sa lawayon mo. Hoy, usang, bugtaw. Diin ako. Ara. Nagabugtaw na siya, anak. Nagabugtaw ng buang. Hoy, usang ako ni. Ako ang ama mo. Kag-aring ako anak, si Rosie. Si Rosie. Si Rosie. Oo. Ako si Rosie. Ako nang... Anong natabo sa imo? Salamat. Ang dumdum ko. Hindi ko na ikaw makita. Nabuhi pa ako. Nay? Hindi man siya buang sa akong panulok? Buang, ina. Nagapakuno-kuno lang siya nga maayo. Man artista man nga pagkabuang mo. Muli. Buhi ako. Buhi ako dire. Ang isa ka buang, wala ginabuyan. Ginapriso siya hasta nga mapatay. Wala ka sa tupong sa kalain. Nay, siling mo. Dalon mo ako sa babae nga siling mo nga akon iloy. Oo. Gindala ko na ikaw sa iya. Amo na siya, oh. Amo na siya. Siyang imo iloy. Si Osang. Ay, ginatudlo mo. Sinang Usang? Kabulig naton siya, Nay. Oo. Kabulig naton siya. Apang husto siya. Siya ang imo matuod nga iloy. Nay? Nagalahog ka bala? Wala ako nagalahog. Kagtapos ng akon pagpakuno-kuno. Kag sa tiyon nga ini, isugid ko sa imo ang bugos nga kamatuoran. Wala ako nagalahog. Hindi akong imo tunay nga iloy, kuning Osang nga ina. Nagpakuno-kuno siya nga maid, agad maglapit sa imo. Agad makatilaw siya sang grasya
nga ginbilin sa imo sang imo amay nga si Peter. Grasya nga kon tani, mangin akon. Bangod ako ang asawa niya nga legal. Apang anong natabo, ha? Ginhatagan lang niya ako sang 5 ka hektarya nga duta. Maayo pala ina? 5 ka hektarya nga duta? Agod kilalahon ko lang nga anak si Rosie. Kag hindi siya mangin bastarda. Hindi matuod, ina. Hipas! Hindi ka maghambal dira kung wala pa ako makatapos. Ha! Kaayos sa imo, no? Gininto ninyo ako! Amo inang gusto mo muli. 5 ka hektarya nga duta. Bilang kabalo. Sang imo pagpasugot nga mangin iloy sang akon anak. Hulat anay! Hulat ng usang! Ikaw gid ba lang akon iloy? Ikaw gid bala? Oo, Rosie. Ako ang imo matuod nga iloy. Wala ako sang handom nga ipaangkon ka kay Peter. Apang hindi ako makasarang magsagod sa imo. Bangod wala ako sang kwarta nga gastuhon sang tion nga ato. Kani, ginkuha ka sa ako ni Peter. Kagindala ka kay Molly. Apang sa baylo nga kapigon ka niyang anak. Ikaw ang iya ginhimo nga palaokpan sang tanan nga kaaki nga ginbatsyag niya. Nakita ko kung saano ka niya kabigon. Ginasakit ka niya. Ginatanaw ko halin sa malayo sang eskwelahan. Sa adlaw-adlaw nga tanan. Ara ako sa eskwelahan, Rosie. Nagatanaw ako sa imo. Nagabantay ako sa imo sang likom. Sa malayo lang. Hindi ko masugid sa imo kung ano na ang akon kahidlaw sa imo. Hindi ko masugid sa imo kung ano ko ikaw kapalangka. Sugod nga magbulag ka sa akon. Amo ina ang matuod, anak. Amo ina ang matuod. Patawara ako. Apang luyag ko nga mabuhi ka pa sa tion nga ato. Tungod na nga masakit ka. Kaghara sa katalagman ang imo kabuhi. Kag wala ako sang iban nga mapalapitan, kundi ang imo lang amay. Kaginkuha ka niya sa akon. Kag nagpasugot ako. Bisan pa nga hindi na ako ang kilalahon mo nga iloy. Kani amo na lang ina ang ginhimo ko. Ang magtanaw sa imo halin sa malayo. Patawara lang ako, anak. Patawara ako nga naglikom ako sa imo. Apang nagpakuno-kuno ako. Nga isa ka kabulig. Agud nga mapalapit ako sa imo. Nga wala mo inapag-isugid nga daan sa akon. Nga wala ninyo inapag-isugid sa akon. Nahangpan ko na karon. Ang hindi ko mahangpan nga nagakatabo sa kabuhi ko. Nahangpan ko na. Kung nga ginakaugtan mo ako na muli. Nahangpan ko na inakaron. Nahangpan ko na karon. Kung nga ginakaugtan mo si tatay. Nahangpan ko na. Kung nga ginpatay mo siya. Haa! Wala ko inaginanigar, subong. Mapasugot na ako nga magbalik ka sa imo, Iloy Rosie. Hindi ako mamatok. Baldo? Ari ako mamuli. Itulod rin ang jutay nga lamesa sa atubang ni Osang. Oo, ma'am. Ari na, ma'am. Ari na ang jutay nga lamesa sa iya tubang. Madali lang. May kuhaw na ako sa akon bag. Na, Ari. Amoy ningin kuha ko sa bag ko.
dokumento, kag ballpen. Kag ikaw ang magperma diri, Rosie. Ano? Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang atang sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Naval. Pamatiiman ang matahom nga drama si Marigold kag si Crystal. Mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!